titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikil. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta. Buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit. At mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Just
justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Isa ka maayong adlaw, mga hinigugma ko nga mautod kagabihan kay Kristo kag sa tanan nga maabutan sining aton programa sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Magpasalamat kita sa aton Ginoo sa paghatag sa aton sang bagong adlaw kag subong man sa aton santo nga ginapadunggan sa iya kapiyastahan, si San Jeronimo Emiliani, isa ka laiko. Si San Jeronimo Emiliano natawo sa Venecia, Italy, kag napatay siya tungod sang peste sa sining adlaw sang tuig 1537. Siya isa ka opisyal militar nga pagkatapos nga siya mabilanggo, nagsugod sang bagong kabuhi sa pag-alagad sa mga nagamasakit kag mga imol. Ginadumdum siya tungod sang iya pag-atipan kag pagpatuon sa mga ilo kag mga kabataan nga wala sing puloy-an. Kini nga hilikoton ginpadayon sa mga sumaskans, isa ka kongregasyon sang mga kaparian nga iya gintukod. Ang bisan sino nga magtuman sini kag magtudlo sa iban sa pagtuman man, manginhalang don sa ginharian sang langit siling sang Ginoo. Mga muyo kita. O Dios ngamon amay, imo ginpili sa imo simbahan si San Jeronimo, agud magtudlo siya sa iya mga utod sang dalan nga nagapadulong sa imo. Kabay nga buligan niya kami sa pagsunod kay Kristo nga amon manunudlo, agud sa pila ka adlaw madangat namon upod sa amon mga utod ang imo ginharian. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Marcos kapitulo 7, bersikulo 14 tubtob 23. Sadto nga panahon, ginpanawag liwat ni Jesus ang mga tao, kaginsingganan niya sila. Pamati kamo tanan sa akon, kaghangpan ninyo. Wala sing butang nga nagasulod sa tao nga makadagta sa iya, kundi ang nagagwa sa iya. Gani kung sino ang luyag magpamati, magpamati siya. Sang mabayaan ni Jesus ang mga tao, nagsulod siya sa isa ka balay. Dayon, ang iya mga gintutunan nagpamangkot sa iya, sang kahulugan sining palanggiran. Si Jesus nagsiling sa ila, wala gid kamo sing kinali sa iban, nga hindi makahangop. Wala sing bisan ano, nga nagasulod sa tao nga makadagta sa iya, tungod kay wala ini nagakagto sa iya tagipusoon, kundi sa iya tiyan, kagdayon nagagwa sa lawas. Ini nagakahulugan nga si Jesus nagakabig nga ang tanan nga pagkaon bagay kaunon. Kag nagpadayon siya sa pagsiling,
Ang nagagwa sa tawo amo ang nagadagta sa iya. Kay halin sa tagipusoon sang tawo nagagikan ang malain nga painuino nga amo ang nagatulod sa iya sa paghimo sa mga imoralidad, pagpangawat, pagpatay, pagpanginbabayi o kung pagpanginlalaki, pagkaibog, pagbuhat sang tanan nga sahi sang malain nga mga butang, pagdaya, pagbinastos, paghimo sa mga butang nga mga malaway, paghisa, pagpasipala, pagpabugal, kag pagbinuang, initanan nga kalainan, naghalin sa sulod sang tawo, kag amo ang nagadagta sa iya. May sugilanon kita nga nagasiling, you are what you eat. Kung ano kuno nga aton ginakaon, amo man kita sina. Wala lang ko kabalo kung matuod gid man ini. Kay buot ay hansin ni sayuron, kung nagakaon kita sang baboy, mangin baboy man kita. Kung magkaon kita sang isda, mangin isda man kita. Hindi ko ini malimtan nga sugilanon, bangot may mahamot ako nga eksperyensya sa isa ka beggar, nga regular nga nagapangayo sa amon gate sang pagkaon, kag nangin abyan ko man ini siya. Sang kintagaan ko siya sang iya pagkaon, ang kanon kag hotdog, iya ini ginuli sa akon. Natingala ako nga agin uli niya ini. Kag iya ako ginhambalan sang sining nga tinaga sa English. You are what you eat, sister. So hindi ako magkaon sina. Nahamot ako sa iya kag ginbalik na lang ang pagkaon sa sulod. Akon man ginpambalandungan ang iya rason nga hindi siya magkaon sang hotdog. Una, hindi gin man healthy ang ini nga pagkaon pangod madamo ini sing preservatives. Ikaduha, bisan amo lang na nga palaboy-laboy ang beggar, kabalo siya kung ano ang likawan nga pagkaon nga makahalit sa iya maayong panglawason. Ayhan, madamo man sa aton ang may mga sakit-sakit sa lawas, bangod man wala kita nagahalong sa mga ginapasulod naton sa aton lawas. Nagaantos kita sa balatian, bangod wala naton gintipigan ang aton mga kaugalingon, kag nagpinagusto lang kita kaon sang luyag naton sa rason nga bata pa man kita. Siguro may kamaturan gid man ini nga sugilanon apang sa aton ebanghelyo sa sining adlaw, ginatudloan kita ni Jesus sang lain naman nga pagtulunan. Aton nabatian, naghambal siya. Wala sing butang nga nagasulod sa tawo nga makadagta sa iya, kundi ang nagagwa sa iya. Klaro ini nga matinaga ni Jesus sa aton. Kag ano bala ining nagadagta sa tawo? Nagpadayon si Jesus sa pagtudlo. Ang nagagwa sa tawo, amo ang nagadagta sa iya. Kay halin sa tagipusoon sang tawo, nagagikan ang malain nga mga paino-ino, nga amo ang nagatulod sa iya sa paghimo sang mga imoralidad. Pagpangawat, pagpatay, pagpanginbabayi o kon pagpanginlalaki, pag-ibog, pagbuhat sang tanan nga sahi sang malain nga mga butang, pagdaya, pagbinastos, paghimo sang butang nga malaway, paghisa, pagpasipala, pagpabugal, kag pagbinuang. Initanan nga kalainan nagahalin sa sulod sang tawo, kag amo ang nagadagta sa iya. Mga utod ang aton ebanghelyo nagapaathag nga wala nagadagta ang nagagikan sa gwa. Ang aton mga sala kag kahinaan, nagikan sa balaan nga hulot sang aton tagipusoon. Kag si Jesus padayon sa pagpahayag nga ang kalainan nagagikan man sa ikadadalman sa aton tagipusoon kag initanan nagadala sa tawo sa kalautan. Gani iyara sa aton balatyagon kag panimuot kundiin bala ang aton pilion. Apang ang maluluyon nga tagipusoon sang aton Ginoo permi inihanda sa paghatag sang kapatawaran. Aton lamang batunon ang aton kaluya kag mga sala, kag mangayo kita sang kapatawaran, kag magpakig-uli sa Dios. Kabay nga ang aton mga tagipusoon, mangin sincero, maluluyon, mapinatawaron, mapinasalamaton, puno sang kaayo kag kalipay. Kag subong adlaw, aton ipaambit ang kapupunan sa aton tagipusoon, nga may kalipay, dala ang aton pagyuhom, sa kung sino ang aton masugata. Kag ipaambit, upod ang pangamuyo sang pagpasalamat, pagdayaw kag paghimaya sa aton mahal nga Dios. Amen. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets,
6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alcohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alcohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive, kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin, mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat, ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatuga sang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat.
Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog? Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o CDC, ang HIV o Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iya lawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Iniman ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kung DSB o kung Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. May nga Pilipinas, may nga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga paratuntunan drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niya nga mga kabombo sa mga kauturan naton, no? Sa ato niya nga mga tagpanamati, Miyerkules karon nga daw banwa pet sa 8 na kita sa bulan sa Febrero 2023. Kag sa gihapon, ako ang inyo, alagad Bombo Ansindol Sorilla. Update naman ninyo kami, no, tob-tob, sa isang takna, subong yang aga, sa pagdulong sa inyo sa pinakamarigang panguna, mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports, kag mga balita rigikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod natin sa pagdulong sa mga balita sa inyo, subong aga ang ating mga Bombo Patrol, reporters sa field, subong man ating mga Bombo volunteers, kag Bombo correspondents, ano ba pinakamarigang panguna ng mga balita. Ato iyang tutukan sa subong iyang aga, diri sa ato iyang paratuntunan, una kita sa mga nagapangunang mga balita lokal. Hiba doon naton sa aton nga mga kabombo, dugang reaksyon sa mga utod naton nga mga drivers
nahanungod ini sa pag-extend sang provisional authority nga ti aprobado kay supposedly ti traditional jeepney drivers until lang ni sa bulan sang Marso, which is next month. So ti aprobado ang ila siniya nga extension sang provisional authority. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo, dugang pa nga mga balita lokal ba tinakahatag man ni atraksyon ning Avance Negrense Beer. So ining dako-dako nga beer nga yara sa sa provincial capital. Di mga bakulo ni sa aton sining nagahilapit iya mga kabiran nga Valentine's Day. Subong man sa ato niya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita nga ato niya nga diskusyonan ang dugang pa nga mga balita nga ato niya nga tutukan ang pag-encourage man sa ato niya nga presidente sa pagbayad sang taxes. I assure the BIR that this Kag speaking sa ato niya nga presidente, tiyara siya sa may pungsod sa Japan para sa iya nga pinakaunang adlaw sang state visit. Mangina kaupod naton karon ang ato niya nga Bombo International Correspondent Sir Josel Palma. Kag ma-update man kita sa aftermath sang ining linog sa Turkey, Syria, sa aton nga mga kabombo, kamusta ka mudra sa mga kauturan naton? Pwede kang makapariser sa aton. Dira sa Lebanon, kamusta man, Sir Nori Salutes, mga utod naton yung mga OFW. So, kamusta sa inyo dira nga lugar, sa di makamuya nga bahin sang kalibutan. Sige, ni tanan ang aton iya nga tutukan samtang kita nagapangalakad drigid lamang sa aton nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Sa aton niya ang mga kabombo, kamustahon nato ang aton niya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Subong iya nga aga. Kamusta sa mga kauturan naton? Ang sitwasyon naton kay edo ka namin man sa aton iya nga tiyempo. Why sang problema sa karon? Pero okay, sa din ito ang pakta tulo-tulo gid iya mga kabiran ng kalibutan. So, sa mga kabombo naton, kamustahon naton ang sitwasyon sa palibot iya sa syudad sa Bacolod. Una nga hugnat sa balita sa patrol madulong sa aton sa subong nga aga. Okay? Sige. So, sa mga kauturan naton dapat aga pa ni magmalatagap magbruto. Ang mga estudyante, mga public school students, gyapon, semestral break sa gyapon, makapulo pa huway, no? Pero sa mga iban, sa mga pribado nga eskwelahan, sige pang klase. So, kung dapat aga pa rin magmalatagap, magbulugtaw, ito yung mga obligasyon kita, aga pa, temprano pa, no? So, mata na kita. Okay? Sige. So, kamusta ang aton iyang sitwasyon subong mga utod taho, mga remedyo general. Iba niya, nagapanindahan na ni aga pa para makaremedyo naman. May mga kolokarinderya dira. So, sa aton iya nga mga kabombo, kamustahon nato ang aton iya nga sitwasyon iya mga kabinan sa palibot sa syudad sa Bacolod sa subong iya nga aga. Kamusta? Alright, sige. Chikero naton unang hugnat sa balita madulong sa aton subong iya nga aga. Si Bombo Cherry Grace Santelian sa pihak nga linya. Bombo Cheng, good morning! Bombo Ann, good morning! Live kita diri subong sa northbound terminal kung sa diin ti mingaw pagid subong ang mga nagabiyahe sa Dalanon bangod nga isaman ka-factor is ang iban nga mga estudyante o kanang iban nga mga bulutuan diri sa syudad sang Bacolod nag-observe na sa ilang mga semestral break bomboan ti mga andiri naton nga kalabanan nga nagasakay sa mga public utility jeepney as ang mga mayara singa trabaho kag nagapadulong sa mga dalagko nga merkado diri sa syudad sang Bacolod.
pareho na lamang sang Libertad Public Market kag sang Burgos Public Market. Ti amo man ang mga nagapanglibod sang isda ti nagaamat-amat naman sila padulong sa Sumag kag sa may Banago o kana sa barangay Banago kung sa diin ini ginabaklan gid sang halos tanan nga manuga baligya sang isda bangod kaya bulubarato gid didto ya kag makagulo ginansya gid sila sa may komisyonan sa may sitio Sibukaw barangay Banago Bomboante. Makit-an man diri naton nga mayara naman sang iban nga mga pumuluyo naton nga nagapadulong sa terminal kung sa diin nagasakay ini sila ya sang Ceres bus Bomboan, pero makit-an diri naton nga ang nagasakay lamang sa mga series is mga 5 to 10 a person lamang ti bangod nga Miyerkules pa lang yang adlaw kag ang iba niya ti nagapulupahaway sila nga mga tagsa-tagsa ka mga panimalay ilabi na gid ang mga estudyante kay ginagrab gid nila ang mga opportunity nga makapahulupahuway sila sang mga activities kag mga assignments nila sa tagsa-tagsa nila ka mga eskwelahan Bomboante. Samtang nagapadulong kita diri sa maya barangay Bata ti makit-an diri naton Bomboan nga kalimpyo na gid sa nga palibot ti aga pa lang ya nagapanglimpyo na gid ang mga street cleaners ti ang iban diri gina-maintain gid nga limpyo ang palibot nila kag ilabi na gid sa mga baligyaan nila bangod kay syempre ila man na iya obligasyon ti kagabi pa lang ya gani mayara na sang mga street cleaners nga nagapanglimpyo gid sa palibot para nga pagkaaga ti dutay naman lang ang mga basura nga pagalimpyuhan sa nga magasunod naman nga maglimpyo sa nga palibot Bomboante. Makit-an diri naton o nakit-an naton kaina nga mayara naman sang mga naga-walking kag naga-jogging ti pulo pabalhas bangod nga kanami na gid sang panahon o ko na tiyempo ti subong nga kaagahon na matugnaw lamang ang huyop sang hangin pang kanami na gid sang tiyempo bangod nga makit-an na gid naton nga mayara sang bituon kag bulan sa kalangitan ti pila naman ka adlaw nga nagapasunod nga nagatagi ti ang init Bomboante nagkambyo o kon mambal man naton nga nagkambyo na ang klima ti after sa nga mainulanon nga panahon ti nagtagi ti naman ang init o subong Bomboante. So far diri ti matawhay gid subong dalanon sang syudad sang Bacolod kag mamingaw pagid ang mga dalanon bangod kay katama pagid kaaga kag wala man sing mga klase ti pahuway makapahuway gid ang mga luto sa tagsa-tagsa ka mga karenderya ilabi na gid nga malapit sa mga tagsa-tagsa ka eskwelahan kaya ang mga maestra subong kon mga manunudlo wala naman mayo nagatinir subong sa mga tagsa-tagsa ka mga eskwelahan bangod nga mayara man sila sang mga seminar nga pag-attendon ako na gina-attendan nila Bomboan bangod kaya para man nga ma-improve kag makagather naman sila sa nga bag-o nga educational skills para sa mga tagsa-tagsa ka mga eskwelahan. Ti subong diri naman niya sa northbound terminal sang mga public utility jeepney Bomboan kag mga taxi ti so far mingaw pagid wala pagid sa mga pasahero nga nagapadulong diri para nga magsakay padulong sa south nga bahin sa syudad sang Bacolod ti diri subong nagapulo pangapi ang mga drivers nga mapataksi o kuna mga public utility jeepney ti good news man ini sa ila bangod kaya maga-extend sila sa nga biyahe diri sa syudad sang Bacolod kaya ang iba nakamayara sa nga special permit nga nabatunan mga provisional authority kag mga interim service permit Bomboante gaan gid sila sang kahigayunan kag oportunidad nga makabiyahe lang sa gihapon diri sa syudad sang Bacolod miski nga ginaduso na ang programa o kanang modernized vehicle o kana public utility modernized program Bomboan sa bilog nga pungsod Pilipinas ti ang ini nga extension nga ginhatag sa ila ti ganagaan man sila sa nga oportunidad nga makabiyahe kag maka-income sa gihapon para nga sagot nila ang tagsa-tagsa nila ka mga pamilya kag kabataan Bomboan pero ang ini nga extension
ginagaalang ini sila sa nga preparasyon nga maka-embrace na sila sa ginatawag nga modernization program kay syempre samtang nagalakat ang panahon ti gaamat-amat man improve kag modernize ang mga tagsa-tagsa ka mga gamit o kung gawi diri sa kalibutan abang buanti amo lang ginaaton nga mahimo is embrace na lang naton ang pagbag-o kag i-accept naton nga as time goes by ti nagalain kag naga-improve ang pangabuhi sa mga tagsa-tagsa katawo ti dapat resilient lang gid kita sa pagbag-o kag willing gid kita mag-accept sa nga pagbag-o kay amo na iya ang kamatuoran sa kabuhi halas ako na tanan nga bagay is nagabag-o gid abomboan. Amo gani man ti makayom-yuhom na ning mga utod naton yang mga drivers no kay ti isang telelikdan ti syempre gapyait ni sila kay mauntat sila biyahe mo kay ti until lang March. We thought all the while nga ti ready na ining mga modernized jeepney. Pero syempre, ang mga modernized jeepney, hindi pa ba naamo kadamo driya sa aton sa may syudad sa Bacolod, although visible. Yes. So in short, Yes, sakto gid bomboan ti more or less 300 pa lang gid siya ang mga nagabiyahe nga modernized jeepney diri sa syudad sang Bacolod ti imbes nga goal tani bomboan nga maka more or less 1,000 na kita sa bulan sang Marso bomboan ti kabay pa nga nga ti muni nga kahigayonan aman bomboan mahatag sa nga chance nga makapreparar kag makapangita man na palangitan-an sa gihapon ang mga driver operator sa nga traditional jeepney bomboan. Ti doka nami man ti tuloy ang ligaya ni Bombo Cheng. Yes, gani bomboan at tuloy ang ligaya ti mamangkot kita diri sa ilan ni sir. Sir, good morning. Live kali kita sa Bombo Radio Bacolod, sir. Kaupo na si Bomboan, sir. Kamusta subong, sir? Ano pangalan taga ni sir? Christopher. Si Sir Christopher. Kamusta subong ang biyahe, sir? Bangod nga may iba nga mga estudyante is nag-observe sa nga sem break, sir. Bigado, gusto mo kong biyay. Duway gid. Kaya tungkol sa may mga modern man. Pero kamusta, sir? Kaya syempre gingaan ka mo extension nga magabiyahe sa gihapon diri sa syudad sang Bacolod. Kung din gimas dati, dira lang kami. May mga mimo yapon. Kaya mo sa gobyerno nga panakat mo. Pero naka-apply na kami, sir, isang provisional authority o na service ako ng special permit. Ara na naka-apply na kami. Inulat na lang naman ng release. Para balaan mo ko na, no, gid. Ano mambal mo, sir, kay gaan man kamo sang extension, ti makabulig-bulig man kahit papaano sa inyo subong, sir. Salamat lang kami. Iti siyempre, gintagaan kami extension. Mas mayo pag kita kung tagaan pag kami lawig ng extension. Kaya kung matabo na, damo magutom kung dulaon kami. May kabataan ka na, sir? Aray. Pila ka bilog, sir? Dutay lang. Bito. Dito, ti nag-eskwela patanan. Oo, tanan may college na gani. 2 na, 3 na gani. Tulungan, gid, sir? Oo, gani. Ti, kapila ka na gani katuig, sir, nagabiyahe, sir? 3 naman. Ti before ka mag-driver, sir, ano imo obra, sir? Private. Nang private driver ka, sir? Delivery sa Ionesia Champion, mga habon. So, pag before pandemic o kung pag pandemic ka ginagsugod biyahe, sir? Umamagid. Kamusta subong sa 3 mo katuig, sir? Ano ang nagbago sa pagbiyahe, sir? Survival man. Okay na makikita ka, makapuli ka, 500, okay na. Dahil isang nagliga, diyan nga doon ako gid mapuli namon. Subong gamay gid. Huwag kami memo, kay may mga aircon mo. Pasayro ka, pili gid sa mga aircon. Makapila ka libot sa isa ka adlaw, sir? 5, 4 Okay na. Pila inyo nga boundary, subong, sir? 600. Makapuli ka 500 or 400, okay na. Makabakalang bugas sa sudan, okay na. may braman misis mo, sir? Huwag sa balay lang. So, ikaw lang gid ang pangalangitan-an sa inyo? Oo. Di ang aside, kung adlaw-adlaw ka ginagabiyahe, sir? Adlaw-adlaw. Pila ka oras? Sugod yung alas 4 eh. Diyan yung pasayro, di alas 6, alas 7, kagwa. Di man bulyong gid. Ti mag 500, sir, ti pituin mo kabataan, ti paano mo na ginabudget, sir? Ano lang makabakala kami bugas sudan
Kaya mo mula ng balo sa mga bata ko, ito mo. Kaya di siyempre, lain sa una, yan makapuli. Kaya sa kalibo, 1.5 mo. Sang wifi aircon, subong may aircon na mo. Di ba ito mo. Di willing ka man, sir, mag-upod sa modernization na program? Sa mo, hindi kami willing eh. Kaya di siyempre, amo niya namutaan sa mga tao sa Bacolod mo. Ang tradisyonal. Kaya ang mga aircon niya, bagula na yan nagsululugo dyan. Tapos isa pa, ang ibang sinagani, pag mga permit o mga franchise, kablayahe lang. Kami gani ang process, hindi kami kabiyahe kung hindi kumpleto. Sila yung makabiyahe lang tayo. Wait a minute, ko na muna yun ang desisyon. So, mag-amo na gali. Sir, ti unfair gid katama para sa inyo? Kayo way kami kaya may mo sila. Ay bisan sa Pradaan, gani naman sa Aranita daw. Dapat, dira kami sa Aranita. Kaya subong baylo naman. Sila naman nauna, kami naman, sila naman sa ulay, kami naman nauna. Di, subong nga ti. Pero nga subong kapili man mo. Kapin ba kung tigilin, tigirulan, tigilagid. Siya lagid mo sa kaytanan. Di mga ano oras, yes sir, ang makapuno man gid bisang inyo nga salakyan? Kung aga, damo man pa sa iro. Dasig mo ng guhay kung aga. Pero pag patak na mga alas 10, alas 9, na, hina na. Pero ang nagadugang man nabugat ang traffic ko bangod kay damo na ginagabiyahe. Damo traffic iti. Mga rush hour, traffic na. Di ano mahambal mo sir sa syudad bangod kaya gingaan naman kamuliwat asang extension? Pasalamat namin sa presidente kaysa kay Mayor Albi. Tani, was namin pagkitali kung lawigon pag nila kami. Hindi na kami napagdulaon gid. Kaya iti amo ni pangabuyan namon mo. Kaluluoy man pigado. Mula na. Kaya lapit naman lang guro mag-graduate mo kabataan nga yara sa college. Why pa? First year mo lang. Adungan sila tatlo? Oo. Di baka-baka? Gani. May lang may mga nasang mga free tuition fee. Why man nag-apply kami doon, mga minabatot. Di may mga naman sir, mga wala naman na sa tuition fee like KAMSO, like BCC sir. Ara man apply man mga bata ko iban. O subong bot ma-apply sila. Wala lang ko idea. Di manug college pa lang gali sir. Marambal ko kaya sila, mangita lang tani brake para makabulig sa amon. Di may school lagi ko na. Di mo ito mo eh. Baka-bakaan, ano ginaya sir, matingwaan. Ang wala na eh. Yeah, Sir Christopher, thank you so much kag mayong aga sa liwanag. Sige may aga man. Thank you sir. So bombo tiya pasalamatan gid nila subong bangod kaya nag-extend naman kung gingaan naman sila sang extension nga makabiyahe diri sa syudad asang Bacolod ti dako man ini nga bulig bangod nga parehas to kaya Sir Christopher abomboan mayara saya sa mga estudyante kag willing gid siya sa gihapon ang iya mga kabataan miski ano kapigado nga maka-eskwela sa gihapon abomboan. While it's true nga sino man abi gusto hindi sang modernization no, Bombo Cheng. Pero in fairness man, do kaalang-alang pa para sa mga drivers ni nga sa traditional at the same time, ang mga modernized jeepney, di pa mo sila gidya ka saturated sa Bacolod. So kung hindi na magbiyahe ang traditional, di commuters naman ang maapektuhan. No? Yes, so sakto gid bomboan ti pareho to bala nga naguntat a biyahe ang traditional jeepney kag ang mga modernized jeepney lagi ang nagapalibot a biyahe ti naguntat gani ako cancel ang klase sa mga tagsa-tagsa ka mga estudyante bangod nga kakulang ako na sa kakulangan sa nga nagabiyahe diri sa syudad sang Bacolod ti suno pa gani kaya Albert Villanueva ang chairman sang Stone nga ti ginapasugtan sila nga mag-extend ang bangod kaya dutay palang ginukan sa kakulangan sang modernized jeepney nga nagabiyahe diri sa syudad sang Bacolod ti kung sa ila pabomboan daw panagkipmutas na lang gid subong ang traditional jeepney bangod kaya sila ang ginapabiyahe kung kakulang o kanang sa kakulangan sang modernized jeepney nga nagabiyahe diri sa syudad sang Bacolod ti ang iba niya bomboan willing man nga mag intra sa modernization na program apang gusto nila yes mag sole proprietorship sila o kung sila lang gid ang nagauna sang ini nga salakyan nila kag hindi sila magupod sa kooperatiba o kung korporasyon na bangod nga tuman gid kadako sa nga balor o kung kamahal gid para sa ila bomboan ang ilang pagwaon nga kwarta man para nga maka-intra sila sa kooperatiba o kung korporasyon na sa modernization na program bomboan. Until when Bombo Cheng ang ano ni gani ang kunhatagan naman sila another extension until when ni gani?
So bambuan na suno kay chairman sang Stone nga si Albert Villanueva may isa ka tuig pero suno kaya sa LTFRB wala pa hindi pa fix kung pilagid kabulan nga ihatag sa ila nga extension bambuan ti amo man na ang ginapangabay sang mga traditional jeepney nga mapalawig-lawig pa ang ihatag sa ilang extension para nga makaganar sila sa gihapon sang income bambuan. Yes, no? So, tihatagan ni sila subong pero ang hindi man tanan, no? Dapat ma-apply gid ni sila kay syempre kung wala sila sang provisional authority, bombocheng tidakpon sila gyapon, di ba? After March. Yes, at saka gid bambuan kay ang application nila sa provisional authority is until March 31 na lang gid amo na nga nagahingagaw man pasa sang mga requirements o kuno documents ang mga jeepney nga wala pa nakapasa o kung nakabaton sang ilang provisional authority kag survey ako na special permit ang makabayahi sila sa gihapon bambuan ti amo pa na sa gihapon ang gina-workout sang iban nga mga driver operators para nga makabiyahe lang sila sa gihapon bambuan. So, pareho ni sa karon, no? Ate, kundi okay gid para sa mga drivers. Like ambal ta na gani kung amo ning sitwasyon tapos ti parayon nga manabuong presyo ya sang gatong ti kundi maka yumyuhom man ni sila subong. Yes, sakto gid bambuan makayuhom-yuhom sila sa gihapon bangod nga na makabiyahe kag maka-income sila kahit papaano miski nga nagnubo-nubo na o kung naglesen na gid ang ilang income bangod nga nagatunga na ang biyahiyaan ay kag ang iba niya makita naton nga miski standing sa modernization program o kung sa modernized jeepney ti willing gid sa gihapon magsakay ang mga pasahero miski nagatindog sila sa sulod asang modernized jeepney ti bangod nga subong biya pareho sini bambuan ang iban kung magtama ka o kung na mabaskog ang pag-ulan ti ang iban na ginaproteksyonan nila ang ilang mga uniforms nga hindi mabasa o kung na hindi sila bimalutakan o kung mahigkuan, tiga sakay sila sa modernized jeepney. Kung tama naman kainit, ginapili man sa gihapon ang magsakay sa modernized jeepney kay bangod ang modernized jeepney is aircon. Ti amo na nga bintaha gid sa modernized jeepney magulan init bambuan pero mayara gid sa gihapon yang mga pumuluyo nga nagasakay sa traditional jeepney especially kung nagadali sila sa ilang palakadtuan nga kaladtuan diri nila sa syudad sang Bacolod kag kung nagatipid sila sang ilang pamplete bambuan ginapili gid sa gihapon ang traditional jeepney bambuan. Yes, amo man gani, no. Anyway, ang isa nga daan niya ang modernized subong niya. Kabay pa nga wala na sang overloading bombocheng nga nagakatabo kay isa pa na nagmodernize man lang kita kung hindi ta patuma nang insakto nga magdinaguso man lang kita kung peak hours, no? So, mayon na lang iba pili na lang sa traditional mag-amo sina. So, sa mga traditional jeepney nga mga operators, burubantayan nyo man ang mga drivers nyo kay mga konduktor kay especially kung hapon, magpinauli na, bombotsay nga motobla sang talikdan to, nagadinaguso lang. Yes, sakto gid bambuan pero may makita na kita subong nga biyahe sa modernized jeepney nga wala na o kon limited na lang gid ang ilang pag-standing sa mga tagsa-tagsa ka mga pasahero nga nagasakay sa ila apang mayara gid sa gihapon bambuan nga modernized jeepney nga masalawayon nga mayara sa gihapon nga more than 5 nga naga-standing bambuan especially nga kung mga limited bala nga mga modernized jeepney nga nagabiyahe sa ila ti amo na nga hindi gid nila nga malikawan nga magapastanding sa mga pasahero ilabi na gid kung ang pasahero mismo ang nagapili nga magatindog especially kung nagadali sila pauli o kung napakadto sa ila nga mga tagsa-tagsa ka mga kaladtuan na ama na bambuan. Bombo Cheng, salamat gid. Bambuan, live diri subong sa northbound terminal. Ini si Bombo at Cherry Grace Santillana para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan sa unang hugnad sa balitang indulong sa aton subong yang aga, driman sa aton iya nga palatuntunan. Sige. No? So, amo lang na iaton sa mga modernized jeepney. That's why gani nga modernized kita subong kay ti. Syempre, tumano naton debla gusto ta ang ano bala hindi siya daan nga nagabiyahe hindi daan kay parang bag-o siya ang maimit ya bala nga aso dira no so
para sa environment, tanan, no? Ang mga piyesada, so do hindi na siya daan ka tama inablang mag-abot sa putong karag-karag na gid siya, so hindi siya safe. Pero ang isa lang dira ang gakatabo kung gabi ga-overloading ka mo, no? So i-observe ta lang na. Hindi taman pag-abusaran, hindi ba na pwede nga kay gusto ya sang pasahero, pasakaon ta lang nga pasakaon. So hindi na 5 lang na dapat na naga-standing, na nagatindog. So kinanglan sundon ta na. Ay that's why gani nga masakit-sakit man para sa mga traditional nga mga drivers, gina-accommodate ka mo tapos number 1 man ka mo nag-violate, that would be unfair. So karon ti ginatagan provisional authority, after March ni supposedly hasta na lang gid March ang mga traditional nga mga jeepneys, pero ginatagan niya tsansa, no? Kay ti hindi pa man gid tuod maka-akomodar ang modernized mo. So that is why nga somehow malawig-lawig pa ni nga pagbiyahe sa aton iya nga mga traditional nga mga jeepneys diya sa aton sa may palibot, no, sa pungsod Pilipinas. Okay? Sige. Mapos kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik sa aton nga panatuntunan ang aton nga presidente yara sa may pungsod Japan para sa iya sini nga state visit. Mangin kaupod nato ang aton nga Bombo International Correspondent direkta sa Japan, si Sir Josel Palma. Sa aton lang nga pagpanambalik. Stand by. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga chemical sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sa trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B. Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kabombo. 2 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Sa ato niya nga mga kabombo. Hamal talaga ni ang aton iyang presidente, no? Yara subong sa may pungsod Japan para sa iya nga state visit, no? In fact upod ang sa delegation ang alkalde sang siyudad sa Bacolod, no? Si Mayor Albi Benitez. So third time naman ni, no? Pag upod iya sang alkalde sang sini iya mga kabinan nga state visit iti una to sa Amerika and then to China, subong sa Japan. Kay tihibaloon naton kay subong na ni nga adlaw. It's February 8, no? Until 12 sa aton nga mga kabombo. So maging kaupod naton iya mga kabinan, no? Ang aton iya nga Bombo International Correspondent direkta sa Japan, Sir Josel Palma. Sir, maayong aga sa liwat, upod mo diri si Bombo Ann sa Bombo Radyo Bacolod. Maayong aga Bomboan kag sa tanan niya tagpalamat isang bombo dira sa siyudad sang Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental. 2 minutos makalipas ang oras sa alas 6 sa aga and 7 degrees Celsius ang atong temperatura Bomboan. Wow. Tugnaw, sir. Medyo. Nasanay naman ka mo dira, sir, no? Sanay naman sa tugnaw, So, kamusta? Matulog-tugnaw ang pagbisita, matugnaw ang tiyempo pagbisita sa aton iya nga presidente dira sa pungsod Pilipinas sa Japan para sa iya nga state visit. This is the first day, Sir Josel. Subong Bomboan, gina-expectar nga mag-aabot subong adlaw ang aton nga presidente, si President Ferdinand R. Marcos Jr. diri sa Japan. Ini makipagkita sa kay Prime Minister Fumio Kishida diri sa Japan Bomboan. Kag ini natalana sila diri Bomboan sa ilang pagkita, gina-expectar nga mayayara malabot mga 7 ka mga agreements ang gina-expectar nga pagapirmahan sang duha ka leaders sang Japan kag sang Pilipinas, nga ini ang naga-cover sa infrastructure, defense, agriculture kag
Information and Communications Bumbuan. Plano man nila nga i-expand ang economic cooperation kag kabahin diri Bumbuan amo ang loan agreements halin sa Japan nga nagabalor sa 400 billion yen o kon $300 billion para suporta sa Philippine Railroad System Bumbuan. So si President Marcos istorya man siya o makipagpulong man siya sa mga Japanese company executives, kaupod ang iyang entourage, no? Kay ini siya may mga kaupdanan nga malabot mga 150 ka mga businessman nga halin man dira sa aton nga upod sa iya trip ang makipagpulong ini sa aton nga mga Japanese company executives agud man nga ganyaton sila nga mag-invest sa Philippines kag maluwas dira Bumbuan. Ang iya entourage ni President Marcos maging kaupod man niya diri ang iban sang mga key ministers niya Bumbuan, no? So especially ang mga economic ministers ni BBM, no? Amo nang iya mangin kaupod. Kag of course, nakatalana man siya sa buwas nga adlaw, mayara sila nga working dinner upod kay Prime Minister Fumio Kishida. Magluwas dira Bumbuan na ang aton nga Imperial Household Agency nagpagwa man sa pahayag nga ini si President Marcos ang magapakigkita sa kay Emperor Naruhito kag kay Empress Masako, kaupod man si First Lady Lisa Aranita Marcos sa Bumbuan, no? So pero ini wala pa pahayag kung saan o ang schedule nila sini nga pagkita, pero ang napahasuno pa sa pahayag sang household agency nga ang emperor mismo ang magasugat sa kay President Marcos pag-abot nga diri sa Imperial Palace kag amo man ang magadulong sa iya paghalin Bumbuan. Amoy na ang aton nga mga updates diri kag of course sa February 12 ang aton nga presidente ang nakaschedule nga mag meet and greet sa aton nga Filipino community diri Bumbuan nga kun sa diin sa subong ang aton nga mga Filipino community Bumbuan is very excited na nga makipagkita sa aton nga presidente, although in as much as possible sana nga gusto man sang aton nga embahada nga damo ang maka-accommodate agud maka-attend sa pagbisita sang aton nga presidente, pero wala kita sang makita nga dako gid nga venue Bumbuan, magluwas lang sa ining 1,350 nga capacity lang. So diri Bumbuan bali ang sa subong ang aton nga sistema diri is nagpagwa sang online registration ang aton embahada sang nagliligad nga mga inadlaw kag ini ang 1,350 lang ang ma-accommodate diri kung sa diin ang link sa ilang ticket ang ginapadala sa via SMS sa ilang mga cellphones kag dira sa link dira naka-attach ang imong ticket nga may corresponding nga ngalan mo kag QR code Bumbuan. So kung wala ka imo makahingagaw pa online registration, so of course hindi ka maka-attend Bumbuan kay kag dira man sa imong ticket nabutang kung sa diin ang venue Bumbuan. Kay ang venue ang wala announce publicly, agud man Bumbuan nga makontrol ang crowd, ang pagkadto sang mga tawo bala nga wala ma-register, malikawan ina kag of course kay since nga damo pa subong ang resulta sa aton nga mga infections diri with COVID-19, agud man nga malikawan man ang pag-spread sang
sang COVID-19 bumbuan, amoy na ang mga protocols diri kag tama gid ya ka ano subong, tama gid ya ka stricto ang meet and greet subong with President Marcos bumbuan kay ang unlike before nga damo ang mga marshals, damo ang mga asirets no sa subong bumbuan 25 lang gid ka tawo ang involved sa marshals no kag wala na sang mga asirets kay ang event bumbuan is ginahandle iya sang Office of the President. So even gani ang aton nga embahada, bumbuan wala kabalo kung ano ang program sa during the meet and greet kay bangod man even ang program ang Office of the President ang naghandle. So madamo ang mga don'ts dire bumbuan no. So say for example bawal magdala sang mga pet bottles, mga tubig na bala nga ilimnon, mga botelya, then mga pagkaon kay ba mo diri rampant diri bumbuan ang mga nanggadala bala mga likido kag ginapangbasya. So amo na para malikawan ina so wala ina gin pahanugutan and then ang mga sharp and pointed objects bawal man. Ang selfie sticks bawal man and then all cameras bawal man bumbuan. Mobile phones lang ang allowed and then ang aton nga mga bag, ang aton nga mga kargamentos bali ang allowed nga bag lang bumbuan nga makasulod is A4 size no. Amo lang na ang kadakuon niya pwede nga pasudlon but maagi pa bumbuan sa metal scanner kag then ipa-check pa kung anong mga sulod sang ilang mga dala and then ang ID validation no ang ticket validation kinanglan niya ang imong nga ticket nagaano sa imong identification card bumbuan because ang tickets are non-transferable no. So amo na ang kag diri kalabanan niya aton niya sa security is PSG upod sang mga Japanese police bumbuan no nga magakalat sa venue kay bangod man ko para sa matandaan sang aton nga mga kabumbo sang nagligad nga tuig gin-asasinar si Prime Minister Shinzo Abe umpisa sad bumbuan naghigpit ka seguridad ang aton nag-istrikto ang seguridad sang aton nga mga pulis. That is why nga ara sila sa mga dalagko nga event nga may ara sa so kabilang diri ang kabahin diri ang pag-abot ni BBM nga may ara kita nga mga Japanese police nga maga-secure sa area aside sa aton nga PSG kag marshals bumbuan. Yes sir no. So sir matagalog kita dere no. So on February 12 so ito na rin yung last day ni PBBM, diba? Sa kanyang state visit dyan sa inyo sa Japan. So, is this exclusive, yung meet and greet niya? Is this exclusive only for for the Filipino community, sir? Ang meet and greet ng ating presidente ay nakaschedule ngayong February 12. At ito ay magmula ng alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali dahil pagkatapos ng meet and greet sa mga Filipino community ay aalis ng ating presidente pabalik sa Pilipinas dahil kinaumagahan ay mayroon siyang trabaho na bumbuan. At sa ating meet and greet yung mga nakarehistro lang sa ating online registration na ipinalabas ng ating embahada, yun lang yung pwedeng maka-attend sa ating ating meet and greet. Regardless bumbuan kahit Japanese ka kapag nakarehistro ka ay pwede kang umattend bumbuan no. Alright. So at maliban dito napakahigpit ng ating seguridad bumbuan dahil ito ay mayroong mga Japanese police na kumakalat dahil na rin para maiwasan ang mga ibang sakuna na mangyari sa ating event bumbuan. So if given syempre the opportunity kasi merong meet and greet, ano yung mga
sa inyo diyan Sir Josel, no, ng mga Filipinos diyan sa Japan, anong gusto niyong ipaabot sa kay BBM? Siyempre yung dahil napakarami yung ating mga Filipino overseas workers dito bumbuan at ito ay ano no napakaraming mga Pilipino dito na kung saan na gusto nilang marinig kung ano ay yung magandang maibibigay na welfare ng ating Pangulo para sa ating mga OFW dito bumbuan. Full na po ba sir ang ang anong tawag nito? Ang yung capacity, I mean, yung mga nakaparehistro para sa meet and greet? Yes, bumbuan marami pa nga sana yung gustong umattend kaso dahil punong-puno na yung ating 1,350 capacity ay kaya yung protocol ayon sa PSG ay wag na lang i-divulge kung nasaan yung venue para na hindi mag-umpukan ang mga tao doon bumbuan na walang mga tickets, no? Kaya ito ang address ng venue ay isinama na lang sa ating ticket na sa ibaba nandoon at hindi na ito dapat i-post publicly bumbuan. All right, sige. But you were one of those 1,300, sir? Ako ay isa ako sa security leader bumbuan. Isa ako sa sa 25 na mga marshals bumbuan. Oo. Sige, no? So, amo na kaaktibo dito yan si Sir Josel, no? Sir, salamat gid sa imo, no? Kabalo kami may trabaho ka pa today. And salamat gid as always sa tiyempo ang ginahatag mo diri sa amon sa Bombo Radyo Bacolod, sir. Padayon lang kamo sa pagpamati sa aton nga madala pa nga mga updates especially during sa pag-abot sang aton nga presidente sa meet and greet with the Filipino community here in Japan. Direkta gikan diri sa Japan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, International Samurai Correspondent Josel Palma, Basta Radyo, Bombo. Salamat gid sa aton nga Bombo International Correspondent, direkta iya sa sa Japan, Sir Josel Palma. No, so part na sa security si Sir Josel. Although syempre hindi pag i-divulge kay although sa 12 pa man to that Sunday ang meet and greet sa ato diya nga presidente, pero makol mo puno na as early as now, no? Kada mo man sang gusto nga magpakikita sa kay PBBM. So more on para sa ekonomiya, para sa investor, para nga maganyat sila diri nga mag-invest aton sa pungsod Pilipinas. Kita kita na nagakontra sa state visit sa aton niya nga presidente. Di mas maayo man gani nga mas damo ang mag-invest, no? Magkanto diri sa aton nga mga investors diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. That is why ang alkalde man gani sa syudad sa Bacolod nag-upod man dito. Di kabay pa nga ang iban nga mga investors from Japan maganyat pero nagkanto diri sa Bacolod kahit sino ba lang hindi gusto blas ang development. Amo nang pinaka-importante sa tanan, di ba? Sino man nabi hindi gusto iya nga mag-uswag kita, no? Nga mas mag-uswag pa kita kay the more nga investors mag-invest sa aton, di maka-generate ka job opportunity sa mga kauturan ta, no? Maayos ang aton iya nga ekonomiya, no? So, we'll see ang mga dugang nga development sina kay first day pa man ini sang pagbisita or sang state visit sang aton nga presidente dito iya mga kabinan sa may Japan. Okay, sige. So sa aton iya nga mga kabombo, balikan naton ang patrol si Bombo Cherry Grace Santillan sa dugang pang report madulong sa aton subong yang aga. Kamusta ang dugang nga sitwasyon naton diriya sa may palibot sa syudad sang Bacolod, no? Sa mga kauturan naton kiti hambal tanagani it's February 8. Wow, pila lang ka daw nabilin kag Valentine's Day na. Ka-countdown man tayo sa Valentine's Day mo, no? Iban gani sa aton iya nga mga kauturan kag sa mga kabombo naton tikon wala ka kuno sang kulukupan sa Valentine's Day makadto ka to sa Capitol Laguno pwede ayan makupan ang
pwede mahag bombocheng ang bear sa may Capitol Lagoon, no? Sa mga kabombo naton. Kay do kada ko dako gid sini, no? Mga pakulo lang na sa subong nga Valentine's Day. Kay tinahambal ka na gani 6 days na lang. Nagahidapit ng Valentine's Day. Kung may date ka, well and good. Kung wala, ate okay lang na gyapon no? Don't you worry kay maabot gid na ang tinuga nga para sa imo, no? Bombocheng sa dugang pang report bedrong sa aton sa subong iyang aga, please go ahead. Bomboan, isa ka 40 anyos nga lalaki nga isa ka mangunguma arestado matapos ini siya manglabo sa maya sitio Manlama, Barangay Montilla, Moises Padilla, Negros Occidental. Ang biktima ginkilala nga siya Ronilo Bintuga, 43 anyos kag isa ka mamumugon. Samtang ang sospetsado ginkilala naman nga siya Jobert Pineda kag residente man sa nasambit nga lugar. Base sa investigasyon sa nga Moises Padilla, samtang ang biktima kag ang sospetsado inom-inom o kon mayara na sang impluwensya sang makahalubog nga ilimnon, mayara ini sila sang wala pag-itsindihanay o kon mayara sang argumento. Kung sa diin gulpyada lang nagkuha ini ang sospetsado sang bolo, kung sa diin ginlabo ini niya sa gilayon ang biktima bomboan, kung sa diin nakaagom sa serious injury ang biktima kag kung sa diin ginadala ini sa gilayon sa Moises Padilla Health Infirmary para man sa proper treatment o kuna medication bomboan kag pagka dasunti syempre refer na sa dayon sa may Isabela District Hospital. So sa karon ang sospetsado nga si Pineda yara sa karon sa kustodiya sa Moises Padilla Municipal Police Station para man sa proper disposition bomboante. Amo gina once nga gani nga may impluwensyan sang makahalubog nga ilimnon, hindi na makontrol sang iban ang ilang kaugalingon. Kung sa diin nagaresulta sa paglabanay, sa pag-abunanay, kag kung ano pa dira nga mga insidente bomboante. Amo na gani bala nga ginasulit-sulit gid nga remind nga kung mag-inom sang makahalubog nga ilimnon, ibutang sa tiyan kag hindi pagbutang sa ulo bomboan. Samtang bomboan sa piyak naman nga bahin ati mayara sa nga sunog nga nagluntad kagabi sa may Purok Matinumanon Barangay Felisa. Kung sa diin ginrespondihan ini sa gilayon sa nga mga firefighters kag ang sa nga mga kapulisan sa nga Police Station 10 kag sa nga Felisa Emergency Response Team. Ti ang isa ka balay ang nasunog o kung isa ka residential fire ang nagluntad sa may Felisa kag totally damage gid ini ang isa ka balay bangod nga ini siya is himo sa light materials sa bomboan. Ti maayo lang gid nga safe ang pamilya nga nagatiner o kung nagapuyo sa isa ka balay bomboan apang ti masubo gid ini kay wala gid na may nasalbar nga mga gamit. Ang ginalantaw nga rason kung nga nagluntad ini nga sunog bomboan is ang fault wiring. Ang ini nga taga-panag-iasang balay is isa ka church minister o kun isa ka pastor bomboan nga ginakilala nga siya Jordan Abuga bomboan. Ang upod niya sa ilang puluyan is isa ka senior citizen kag duwa niya kabataan bomboan. Amo na balang hindi mo gid siya mapaktan ang pagsunog sang isa ka puluyan bomboan. Amo na balang ginahambal nga mas maayo na lang bahaan kaysa sa nga sunugan kay kung mabahaan kaya mayara ka pa nga masalbar nga gamit apang kung sunog na gani bomboan buti ka la sige na yang maglapta kapin pa nga light materials ang imong ang himo sang imong balay. Amo na kadasig maglapta sang isa ka sunog man bomboan. So padayon man ni ako na ipagabalikan man to karon sa Bureau of Fire Protection para nga mahibaluan gid kung ano
ang rason sa pagluntad asang sunog apang amo ni ang initial nga investigation is ang fault wiring bomboan. Ba mo gani kanang ginahambal bla Bombo Cheng, no? Pahilayo man yung mga bulubagyo nga ni kasi no manabing gusto sa mga pareho na bla mga kalamidad kag tanan. Pero kung masunugan ka abi, di maabog gid tanan do. Hindi why ka na bala puslon pa? Di, kung magbagyuhan ka, ibandera, di magkalarumpa ka muna pero may makita ka pa no. Sunog do ka pinaka worst gid nga matabo, no? Yes, at sakto ginabomboan amo ginaiyang worst nga insidente nga pwede nga matabo bangod nga kay abugi siya bomboan once nga matapos o kun mapalong na ini nga sunog ti magad kadto mo sa imo nga puloy-an sunog o kun abo na lang gid siya imo nga madatnan o kun maabutan sa imo nga balay kag ti may ara tuod sa nga wall pero hindi naman na siya pwede mausar liwat para nga himuon nga pundasyon bangod nga magabok na inaya bomboan ti another tukod ka naman sang imo nga balay nga para nga may istaran kamo sa gihapon bomboan ti amo na bala nga checkeron gid ang mga linya sa kuryente sa mga tagsa-tagsa naton ka mga panimalay kag iban pa nga pwede tunaan sang sunog bomboan. Okay, no. Bombo Cheng, ti pwede na makos ang bear na sa sa Capitolagun. Yes, sa bomboan na pwede gina diri hakuson kag pwede ka man diri ka pa picture nga sa asenso bear diri sa may Capitol Laguna sa Abanse, Abanse Negrense Bear. Abanse Negrense Bear gali bomboan at tihi amo na pwede ka gid diri makahakos di color green gid ini nga bear kag kadako gid siya bomboan ti subong aside sa bear diri may ari man diri nga pwede ka picturean ti aside sang Christmas diri mga deer diri tigin kuha na to ang mga deer kay ginapabusla akon may ari man diri sa gihapon sang deer gindugangan lang nila sang heart nga red bomboan ti madamo naman diri yung magabisita nga mga pamilya mga couple bomboan nga para magkuha sang litrato sa bear kag sa mga iban pa diri nga pwede kuhaan sang mga litrato kung nga mga litrato man bomboan. Oo, at sa likod ni Bombo Cheng ang bear ho pero dako-dako gid ni siya no? Yes, bomboan ti taas-taas gini siya mga 6 to 8 feet ni siya guro kadakuon sang bear bomboan ti green gini siya. Ti mas nami gid nga kung magpa-picture ka sa bear is naka-red ka dira abi para nga maglutaw ka man sa litrato bomboan. Inabalang kung wala kahalakson, Bombo Cheng, sa, ni gani, sa Valentine's Day, that's February 14, makanto ka lang sa Lagun, kag magakusakos, guro sa Bear okay man na? Yes, sakto gid boboan. Ti kung may time ka man lang nga maglagaw diri sa Capitol Lagun, ti ari diri ang bear nga para man hakuson kaga pwede gid nga pag upod galing ba si picture bomboan. Hindi man matumba basi ginapasugtan gid nila nga duway man nila ginabaralan no do ka puno sang heart pa do ka nami man sang no to ka nami sang Lagun no. Yes, gani bomboan ka nami gid ma-feel na mo gid diri nga galapit na nga Valentine's Day bangod nga ginapreparahan gid nila nga o kung nag-upod man ini sa pagselebrar sa nga Valentine's Day bangod nga mayara sila ginpreparar nga mga dugang nga mga dekorasyon diri sa maya Capitol Lagun nga nag-upod sa pagselebrar sa nga araw ng mga puso o kung Valentine's Day bomboan. Tapos ang Christmas tree dira sa unahan imbes nga dibla do mga Christmas decorations heart naman yang naga-decorate tapos ang sa babaw may dako-dako nga heart to amo na. Yes, sakto gid babaan ati ginaanhala man nila gin-elevate o kung gin-improve naman ang design ati kay para nga design ng liga ni aga pakita ni ang Christmas tree o kung ang palibot nga ang presents sa nga Pasko ati subong naman niya bomboan gin pang isla naman siya sa nga mga heart para nga mabatsagan imbes nga balls na dakon tani bomboan sang Christmas ginisla naman siya sa nga shape nga heart bomboan ti syempre para nga once daan nga Valentine's Day kadamo si mo mamakit-an nga color red
nga mga heart, mga bear, mga flowers, ti amo ginayabambuan ang naga-ulan sa palibot o kung Valentine's Day na bambuan ti ulan gid sa palibot mo o kung kadamo gid sang makitaan mo nga color red bambuan. Amo gani man, no? So, kanami gid at least amo daw ma-feel man ang ano gid bala ang Valentine's Day, no? So, for sure, halin nga ti may ara na dira ang bear hasta sa February 14 damo gid na magpina-picture dira sa Capitolagon. Yes, tsakto ginabambuan ti damo naman diri gani nagapadulong especially diri Subong nga may naga-jogging. Ti mapapicture gina sila ya bambuan at least nga una sila ya pa-picture diri kaya sa bear diri sa may Capitol Lagun bambuan ti expectar gina ako na gina-expectar gina naton nga pag-abot sa nga Valentine's Day ti madamo gid ang ako na magapa-picture diri bambuan sa mga gina-preparar sa nga probinsya nga mga disenyo sa Capitol Lagun bambuan. Okay, sige. Bombo Cheng, before ka mag-extra, subong, ang today magalumon or gapulo paneliti, kamusta ang sitwasyon ta subong sa dira sa agwa? So far, bambuan, so far so good gid ang panahon. O ko na tiyempo diri subong sa syudad sang Bacolod kag wala gid kita ya nakabatsyag sang pagpulo pa na lithi bambuan kag subong makit-an naton diri nga visible gid ang bulan kung sa DNT wala siya ginatabunan bala sa nga galom bambuan ti kabay pa nga wala sa nga pag-ulan o kung pagbubo sa nga panipis nga pag-ulan diri sa syudad sang Bacolod kay so far daw wala man gulugal subong bambuan ti kabay pa no kaya syempre pila naman kaadlaw nga nagapasunod nga kanami sang tiyempo ko nagatagi-tigid ang init bambuan. Okay, sige. Bombo Cheng, salamat gid. Bambuan, report gikan sa patrol, hindi si Bombo Cherry Grace Antilian para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Cherry Grace Antilian sa dugang nga report ni dalawang sa aton subong yang aga. Diri sa aton iya nga pala tuntunan. Bao tito ka nami man sang Capitolagun, no? Tamo na gusto magbisita subong kay matanaw kay bear, no? Ining green nga bear nga may heart nga red. Tapos do perte pa kadako sang heart nga may mga roses sa sulod. Po do puno sang heart sang Capitolagun ta no. Do ka damo sang nanamian siri no sa aton nga mga kauturan kag sa aton man nga mga kabombo. Okay, sige. 33 minutos na ang nagkaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Dugay-dugay. Yari naman aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas para sa aton iya nga pagpatigayon sa region-wide tie-up subong iyang aga. Ang aton nga flagship station ang Bombo Radio Iloilo subong man aton nga mga sister stations sa Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calipo. Okay, sige, no? So, ibaloon nato ng pilaiyak ang mga nagapangunang mga balita. So far, so good. Duay pa sang way man sa problema aton tiyempo. Sili nga mga inadlaw ya do ka init na gid man sa aton iya nga panahon, no? So, again, sa mga kauturan naton nga dapat temprano pareho. Yari naton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Good morning sa liwat Bomboan. So Bombo Lindsay, maayong aga gid Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, dugang nga reaction sa mga drivers diri namon bala sa may syudad sa Bacolod kay hatagan sang dugang nga provisional authority bala pahanugutan ng mga traditional jeepneys nga makabiyahe sa gihapon after sang March, meaning after next month, kay sa tungod sa modernization, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ining mga traditional nga mga jeepneys naton pangdulaon na ni. Pero kay gin-announce man no sang LTFRB nga okay pa makabiyahe pa ni sila, pwede pa ang matagan provisional authority ang matagan permit nga makabiyahe biyahe pa sa gihapon. Kay man hindi pa man saturated kid mo ang mga modernized jeepney namon diri sa may syudad sa Bacolod, hindi pa gid muna sa kadamo
ang nag-inabot. So kung like for example, hindi mo na ni pagpapayahion ang mga traditional nga mga jeepneys at apektado gid ang mga commuters. Samtang sa dugang panamon diri nga balita about ido puno man sang heart ang amon diri nga Capitolagon. Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas sa nagahilapit nga Valentine's Day, anom na lang ya kaadlaw, nakakuha man ni attraction no ang amon nga Capitolagon kay man may dako-dako nga bear to, tapos damo-damo hearts ang Christmas tree sang una ginhimo nga puno man sang heart no. Kay kung way ka huluhakson Bombolinsi, pwede ka man rin kakagto sa Bear Dress Tubang sa Capitolagon kag magakos-hakos. Kundi do ka nami man sa pamatsyag mo sa Valentine's Day. Kag subong man sa dugang panamon nga balita, bago lang kita nakapag-iangot man sa kay aton nga Bombo International Correspondent, direkta iya sa Japan sa kay Sir Josel Palma, kay first day subong sang state visit sa aton niyang presidente dito sa Pungsod, Japan. Natala na nga mag-meeting sa mga kay ti upod nyo man ang mga sa delegado sa aton presidente, ang mga businessmen mo halin diri sa aton sa Pungsod, Pilipinas. So ma-meeting to para sa mga possible nga mga investors ang mag-invest sa aton. Ang amon nga alkalde sa siyudad sa Bacolod, si Mayor Albi Benitez, nag-upod dito sa ikatatlo naman nga upod sang amon iyang alkalde sa mga state visit ni President Bongbong Marcos. And ang hambal gani dito ni Sir Josel Palma, especially sa February 12, amuning natala na nga meet and greet ang 1,300 bala nga ticket. So far, puno na ni, kay why gani gin-divulge mo kundi ng venue, kay damo pa gusto nga maka-meet and greet ang presidente. So amo man ang gina-look forward dito sa mga Filipinos nga ara dito iya sa Japan. Amo ni so far mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Ayong aga Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita naton diri sa Radyong Rojas, probinsya sang Capiz. Na una na kita sa monitoring namon diri sa presohanay sang sibuyas sa merkado publiko naton partikular diri sa General Sanas Trade Center nga Department of Agriculture to mapapanaog ato sang mando nga 125 pesos suggested retail price no sa mga imported nga sibuyas. Ang amon diri nga imported nga sibuyas nagmahal pagani no liga to 280 pesos to 300 pesos subong 320 to 350 pesos. Gapo pareho man sila sa ngamon nga lokal nga sibuyas nga yara sa 280 to 350 pesos ang kilo sining mga pulang nga sibuyas. Ito bulubod lagi ni para sa amon nga mga vendors nga iset sa 125 pesos kada kilo ang presyo sang imported nga sibuyas kay in the first place kabakal na sila sang supply kag mahal nila nga ginbakal no, mahal ang ilang nga puhunan ti alkanse gid sila kung tumano nila tong Department of Agriculture nga 125 pesos kada kilo. Ang puti namon nga sibuyas bulo barato kay ara sa 300 pesos kada kilo. Ang bawang namon diri siya sa nagtaas man 10 pesos or 20 gid gani ligad to 80 pesos lang subong 100 pesos na kada kilo. Samtang sa dugang paginamon nga mga balita atong 25 anyos balato nga si Rodolfo Posadas no nga isa ka pasyente sa Baylan District Hospital, matandaan to nga nagpang-hostage to sa 16 anyos nga dalagita nga nagabantay malang man to gani sang pasyente to sa nasambitan nga ospital ang gin-release na sa kustodiya sa Pontevedra Municipal Police Station matapos nga wala na nag-file sang kaso ang pamilya sining biktima sa 16 anyos nga dalagita bangod sa ginapayag kay nagapati man sila nga may ginasuprer ning balatian sa paminsaron ining nasambitan nga sospetsado. Hindi mo magpati nga wala sa may ginasuprer nga sa paminsaron kay ang iyang tinuad to nahimo nya malanto ang pagpang-hostage to ang iyang type sang pagpang-hostage nagkadto to sa CR. May bubog tong lababo gid pusa niya ginkuha niya tong bubog to sa napusa nga lababo kag gintutok to daw ginhimo niya kutsilyo to sa liog to sang dalagita o kag gina-threat tong mga staff to sa Baylan District Hospital nga hindi sila magpalapit kay idusak nga gitong bubog to sa liog to sa dalagita ay nakalakat gid sila nakaguwa sila sa
among ospital 40 meters away sa among ospital hasta nga na nakuansa no na pacify kag na nagsurrender man sa aton mga kapulisan nga team ayo to kay kilala sa sang pulis kag kilala niya man ang ginsurrenderan niya nga member sang Pontevedra Municipal Police Station. So hindi na mag-file ang pihak nga kampo bangod sa pagpati nga sinto-sintoon ining nasambitan nga persona. Makin mo to ang iyang nga rason to nga manahimo niya to sa dalagita kay ginasunod sa kuno sang tatlo ka mga persona no nga ini sang pagapatson kag himuon nga chorizo. Ay abaw mo ni gidyang ginawinakal niya to sa amon nga investigator sa amon nga mga kapulisan kag sa pamilya sang 16 anyos nga dalagita nga nahimo niya malang to kay gusto niya magbuwa na sa Baylan District Hospital kay do patson gid siya kuno sang tatlo ka mga persona kay himuon siya nga chorizo. Ay gin-release na lang ni sa custody kag wala naman to nag-file sang kaso. Ang pamilya naman sinis nagapangita sang bulig pinansal para iparehab na lang niyang ilang nga bata. Kasi interview naman naton to sa pamilya prior sa pag-confine to sa Baylan District Hospital kay man naglagnat ini siya, nagminasakit tapos naglinubo, pneumonia 2 weeks before ngini sang gindala sa among ospital. Amo gid man yang iya na winakal to may tatlo kuno ka mga persona nga nagalagas-lagas iya kay pagapatson ini tapos ginlagnat ini sa mo dason to gin pa-admit to sa Baylan District Hospital tapos amo to dason ang resulta to wala gid sila nagapati kay pagabot sa bisyo wala man isang bisyo so diri o hindi man involved sa illegal nga droga. Sa dugang paginaton nga balita nga amon nga bantay dagat to sa isa lang ka operation na ba nakadakop ya sang DC8 ka mga mangingisda no nga nagapatigayon sang illegal nga pagpangisda ini sabat man to sa pila ka mga concern to bala ligado ang amon nga council sa Barangay Cugo nag-request gid no sa masangkad nga monitoring sa provincial bantay dagat bangod gani ang amon diri nga Diwal industry na is nahahalita na diri no na nagakalasamad na bangod sa mga troll illegal fishing which is nagadamage gid sa production sa amon nga Diwal diri sa seafood capital of the Philippines. Ay so buong ginapasangkad naman ni ang monitoring sang amon nga bantay dagat. Sige-sige ang ilang pangdakop no sa mga illegal nga nagapangisda. Muna mga balita ta dire sa Roas Capiz. Balik sa imo Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo Reynante Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri nagpadala sang litrato sa Bombo Radio Kalibo ang mga grupo bala sang rider, particular si Sir James Alvin Dasoy Vargas, agud nga ipalabot bala ini nga concern nila sa kabahol na bala nga mga buho-buho kag lubak-lubak sa mga dalanon nga sakop sang Barangay Lalab diri sa amon nga banwasang Batan sa probinsya sang Aklan. Kay ti agud gani nga mapayuhom sigon ang amon nga taga Department of Public Works and Highways o kon DPWH Aklan gintamnan to nila sang ini balang tanom nga gabi ang sa may katunganan sang nasambitan nga National Highway. Agud sa sigon nga purpose nila agud kuno nga hindi maging bungol ag bulag na lang ang amon nga taga DPWH Aklan kay ti dugay na nga daan ang ilang nga mga concern sa ini nga malagko nga mga buho-buho kag mga lubak-lubak sa nasambitan nga area. Kay ti kung bisitahan man namon ang amon nga taga DPWH, ipromesa lang manabi sa amon ni Engineer Joey Oreta ang head sang ilang maintenance division nga ti after 1 week, after 1 month, tubtub after 1 year na lang kag kung matapos Manila aspalto or kayo ang mga dalanon ti binulan lang man nagakasamad man dayon. Samtang duga nga balita diri sa amon limao ang natigayon nga makaangkon sang lastro sa ilang nga kalawasan matapos nga magbungguan ang ini nga duha ka motorsiklo sa may bahin sang barangay poblasyon sa banwasang Balete. Kay ti ginapayag nga ang rason diri ang isa ka motorsiklo gulpi lang gid lamang nagliko nga way man lang sang paggamit sang hand signal or even ang pagpaiwag to sang iya nga signal light. Ang ini nga mga biktima ginkilala kanday Benji Villanueva 55 anyos
kag residente sang sitio Anaw Aranas Balete. Kag ang driver sang nakabunggo nga motorsiklo amo si JP Nepomuceno, 21 anyos, kag residente man sang nasambitan nga lugar ti angkas nya diri si Antoinette, kag ang 5 ka tuig nga bata nga babayi, kag ang iban pa nga miyembro sang ilang pamilya. Kay ti subong presente nga gin-impound anay ang duha ka mga motorsiklo sa may bahin sang Balete Municipal Police Station. Samtang dugang man nga balita diri sa amon padayon diri nga ginaimbestigahan sang amon nga Kalibo Municipal Police Station ang insidente bala sang pamato sang mga botilya sang alak sa isa ka panimalay sa may bahin sang Barangay Briones sa Banwa sang Kalibo. Kay ti mga pasado alas 4 sigon sang aga-aga ti diri nagapangsalakay ini nga way pa makilala nga mga suspect nga nagapanghaboy sang botilya sa bubong sang mga panimalay. Kay ti isa diri ka balay nagahatag subong sang pabuya nga 20,000 pesos kung sinuman ang makatudlo sa ini nga suspect nga nagpanghaboy sang botilya sa bubong sang ilang nga panimalay. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri, balik sa imo Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita ging kasugtan diri no sang Iloilo City Government ka mga pumuluyo nga ti apektado diri sa nagluntad nga sunog nga tubtob sa Biyernes na lamang gid sila magatinir sa mga evacuation centers diri sa amon. Ini bala matapos nga ti nagluntad to ang daang dako nga sunog diri sa may duha ka mga barangay sa Barangay West Habog-Habog Molo kag sa may Barangay San Juan sa distrito Yasang Molo. Sa iban pa namon diri nga mga balita, actually nakapakigangot kita no sa aton man nga Bombo International Correspondent isa man ka Ilongga dito sa bahin sa Turkey, kung sa diin may ara subong nga gina-verify no ang Philippine Embassy sa sining impormasyon nga may ara sang mga or isa ka Pinoy nga napatay kasunod sa sining pagtayog sang 7.8 magnitude nga linog upod ang iya nga amo. Di gina-verify pa inasubong ang ining impormasyon kag wala pa sang confirmation halinya sa Philippine Embassy. Pero magluwas sina may aras ang duha ka mga pilason nga mga overseas Filipino worker dito sa bahin sang Turkey. Samtang sa iban pa naton nga mga balita nakapangayo na dari sang pasaylo ang duha ka mga police majors diri sa may Iloilo City Police Office matapos nga tiahay ang amon diri nga alkalde si Iloilo City Mayor Jerry Triañas, Bombo Radio Western Visayas ay nag-walk out sa command conference sa ginpatigayon bangod nga tinasiplatan sang aton nga alkalde nga ti samtang ginahiwat ining command conference ahay ang duha ni ka mga police majors busy sang kapyot kag lantaw-lantaw sa ilaga cellphone. Di ang balsang alkalde naton aga storyahan kita di aga command conference kita di kag maistoryahan ang mga concerns sa syudad ang ining mga duha ka mga pulis hala ka sagi ka tulok sa ilang cellphone. Sa iban pa namon dari nga mga balita Bombo Radio Western Visayas ginakangawan diri subong sang mga residente no sa Barangay San Pedro Molo or San Pedro Haro ang ining liwat na laman nga pagkasapos ang kasudlan sang baboy sa ilaya nga suba. Ti sadto anay may nakitaan man dara nga mga baboy man nga ginpang haliid lang dara sa ilang nga suba subong ara na naman. Ti ang una tong impormasyon way matugani na balan kung sino tong nagapang haboy sang baboy subong ara na naman. Samtang sa iban pa Bombo Radio Western Visayas istoryahan tabala ni anay kaya diri sa amon sa may syudad sang Iloilo, may ari diri sa mga isa ka foreign national nga kung sa diin nakapukaw man isang balatsagon sang iban, ang iban wala man nagapati, depende na inasa ilaya kaya may nakapalabot diri sa aton sang ining impormasyon kag tinakitaan taman dira sa may bahin sang sagwa sang Haro Metropolitan Cathedral ang isa no ka foreign national nga tidu makaluluoy balang itsura niya ginahatagan dara gani sa mga pagkaon sa kung sino dara mga nagalabay ang ginaulo istorya ginatagan sang tubig pero ti hindi lang man gali diri sa may
Iloilo may ara dira sa Bacolod Bumbuan. Do may ara man dira kuno sang foreign national nga do makaluluoy man kay do wala sang pamilya dira Bumbuan kag ang isa to gani do ginatagan pa to ka pagkaon ginbaklan pa ka pagkaon parang may inog kaon Bumbuan. Po man, Bombo Lindsay, no may ari na diri sa Guayas sang Cathedral kadamo naman ni ganin sa nagahatag sang bulig sa iya. Pila na siya katuig to ka 2016 na rin na siya diri sa aton sa amon sa may syudad sa Bacolod, Bulubaligya, amo na tapos only nga sa information namon sa Bombo Radio to hindi siya gali makabalik sa luwas sang pungsod o kung makabalik sa iya sini nga ginhalinan ti amo na kung sinong maghatag sang bulig sa iya ti amo na ginabaton niya man Bombo Lindsay. Amo man na diri sa amon ti ang siling to sang hambal to niya kuno do wala kuno sila ginasapo kag wala sila ginasapak sa Australian Embassy kay do taga Australia kuno ni ang ining foreign national pero ti ang iba nagasiling man base man sa aton nga pagpakigangot sa pipila man ka mga pumuluyo diri sa syudad nga tido ka alang-alang man hindi pag-isapo sang Australian Embassy nga ti kilalaman ang mga taga-Australia nga kabalo gid magsapo sa ilang nga mga sa ilang nga mga citizens bomboraynante. Pahukag na ni saman na biktima naman isang senaton ka Pinay diri sa Pilipinas so kon nagkuhan lang gid sa Yabong Bulense nawaldas niya lang gid ang iyang mga propriedad o kon mga kwarta diri sa Pilipinas nanging kampante sa mo na nga hindi sa to makabalik kag wala na gid sa nagkigo ang kwarta Bulense. Amo gani ti amo na ang dako nga palamang kutanon kay ti basi bala way taman gina kumpirma pero ti basi bala nga ang iban sini sa ila nakapangasawa sang or nakanobya abi sang Pinay tapos basigin dalagan ang manggad balahaw Bombo April. Daw kung amo gid manina ang sitwasyon Bombo Lensi daw na witness naman gid man naton nga amo na ang masami nga nagakatabo kung ang mga foreign national pabayan ginakwartahan lang sa aton nga mga kababayan pero ako hindi man gid man amo na ang natabo Bombo Lensi gabay pa nga ako way gid man ini sang nahimo nga kasalanan kag ti gabay pa nga mapabalik sa iya nga pungsod kay ti syempre makaluluoy man ang iya nga sitwasyon kag maayo lang Bombo Lensi kung adlaw-adlaw may mahatag sa iya ti paano kung way na sang mahatag sa iya nga sang pagkaon ti makaluluoy siya nga magtiis siya diri sa aton nga pungsod Bombo Lensi. Amo gid insakto gid hindi man tanan nga mga Pinoy Pinay manggad lang lagasa sining mga foreign nationals kay ti may ara ibante may ara ya sang mas madamo pagidya nga tiga palangga gid sang tuod sa mga foreign nationals ang aton nang dari subong ginatugyan tani sa mga concerned agencies na kun mahimo mapabalik mas maayo gid nga mapabalik ang ining mga foreign nationals nga ti nagapabayan na lang maglaboy-laboy makaluluoy nga ara lang ya sagwa sa mga simbahan nga nagapungko dira syempre ang iban sa aton kita daan mga humok ilong daan mga mga Ilonggos, siyempre mabulig gid inaya. Sige, alang-alang na gid ang Okay, sige. Wala naman kita yung mga kabinamabidin nga tiyempo sa subong yang aga. No? Standby naman sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Zalde for the second kag Bombo Jaire de los Reyes. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang or para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo, Bombo! Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon, amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o CDC, ang HIV o Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iya lawas samtang buhi.
mabuhi. Apang kung mayara sang nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kontyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
indi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Radyo Bacolod 3 Minutes Standard Time, 1 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos ng Pilipinas sa bugos ng kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 8 sa bulan na sang Pebrero sa 2023 kay karon kadto kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal. 2 sa 3 ka miyembro sa New People's Army nga napatay sa engkwentro sa syudad sang Kabangkalan. Na-claim na sang ilang nga pamilya, isa na lang ang wala pa na-identify. Siyam katuig nga bata nga babayi una nga napatay bangod sa dengue sa Bacolod subong nga tuig. Acting Treasurer sang Isabela Negros Occidental, ginpapanaugan sang show cause order ang nga may kantanan sa pagkadula sang kwarta sa balita nasyonal. Masobra 200 ka mga Pinoy sa Turkey naapektuhan sang magnitude 7.8 nga linog sang Lunes. Mga Pinoy sa Turkey nagapangamuyo nga luwa sa katalagman ang Pinay nga na-report nga natampukan sang debris kasunod sang linog. Pilipinas magapadala sang rescue team kaga ayuda sa balita international. Patay bangod sa magnitude 7.8 nga linog sa Turkey ug Syria, naglapaw na sa 5,000. Pila ka mga survivors na rescue. Mga dalagko nga kapungsuran gilayon nga nagpadala sang bulig sa Turkey kag Syria. Sa balita espesyal, kadungan sa nagahilapit nga Valentine's Day, hotel sa Cebu nagatanyag sang break-up leave para sa mga empleyado nga broken-hearted. Sa balita sa negosyo sa Adjusted Retail Price Bulletin para sa basic necessities kag prime commodities gina-finalize pa sang Department of Trade and Industry. Sa balita sa hinampang, Cavite Governor John Vic Rimulya ginpili bilang bago nga Chief de Mission sang Team Pilipinas para sa Paris Olympics. Sa balita sa entertainment, aktres nga si Carla Abellana nag-ako nga ginahinusulan sini ang pagpakasal kay Tom Rodriguez. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamayat mga kabombo at yung mga headlines sa karon sa hilinakta sa detalye na sa aton nagapanguna ang mga balita upod sa inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kag karon sa hilinakta sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal. Isa na lang ka miyembro sa New People's Army o NPA nga napatay sa engkwentro sa syudad sang Kabangkalan sang Domingo. Ang wala sang identity tubtub sa karon kahapon ginkumpirmar sa Negros Occidental Police Provincial Office o CONOCPO nga nakilala kag na-claim na sang ilang tagsa ka mga himata ang duha sa 3 ka mga New People's Army nga napatay sa nagluntad nga engkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion sang Philippine Army kag NPA sa Barangay Uringao, Kabangkalan City sang Domingo sang aga. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Jodices Catalogo, nagpamabas ang Negros Occidental Police Provincial Office sang Pebrero 6.
alas 9:30 sang aga. Una nga gin-identify ni Lolita Calumba. Ang iya nga bana nga si Jo Marie Calumba, 47 anyos, residente sang sitio Umugni, Barangay Uringao, Kabangkalan City. Suno kay katalogo sa kaangay nga adlaw. Pagka alas 6:30 sang gabi, nagpadulong sa punerarya kay gina-identify man ni Bebeta Calyete. Ang iya nga bata nga si Junjun Calyete, 42 anyos. Single kay residente sang sitio Suhi, Barangay Tanlad, Tayanas, Negros Oriental. Sunod diri, ginakalipay sini nga nangin maayo ang kooperasyon sang kapulisan sa Philippine Army kay ilangan na comply ang requirement. Sang Lunes, nakapauli ng tanan nga mga residente sa Barangay Uringao, syudad sang Kabangkalan nga nag-evacuate. Kasunod sa enkwentro sa tunga sa mga miyembro sa 94th IB kag sang mga rebelde, ginapahanugutan ang mga residente nga makapauli bangod naghatag naman sang clearance ang Philippine Army. Iya Iloy, nga gid-identified niya ang iyang bata nga mo si Junjun Calyete ipacheck ko upod sa barangay kapitan. And then accordingly there are there were statement there nga ginhambal nila but yet to be panaton. Even though there are some sorts of very sensitive information nga ginhatag ni Kapitan subong man sa iyang Iloy nga mo si Bibita Calyete nga according to the application sa iyang bata. But check natin later on. Ang kabayan sa pagpayag ni NOCPO spokesperson Police Captain Judices Catalogo. Isa ka siyam katuig nga bata nga babayi ang una nga na-record nga napatay bangod sa dengue sa syudad sa Bacolod. Santo sa data as of January 31, ang syudad sa Bacolod na naka-record na sang 39 ka mga dengue cases. Sunod sa City Health Office, ang siyam katuig nga bata ang napatay sang Enero bangod sa immunocompromised with congenital anomalies ukon mahina na ang depensa sang lawas sinibatok sa balatian. Gininganyo man sa Bacolod City Health Office ang pag-obserbar sang 5S strategy, kag ini ang ginalakipan sang search and destroy mosquito breeding sites, uphold self-protection kaangay sang paggamit sang insect repellents, seek early consultation sa pinakamalapit nga healthcare facility, support fogging, spraying, kag misting sa hotspot areas, kag sustain hydration agud malikawan ang pagtiner sang lamok nga nagadala sang dengue. Samtang ang leptospirosis naman ang naka-record man sa isa ka napatay kag ini ang ginalakipan sa isa ka 69 anyos nga lalaki nga residente sang Barangay Takuling syudad sa Bacolod. Ang pasyente ang naglusong sa tubig baha nga ginhalinan sang sintomas sang balatian kung sa din mahimo nga mahina na ang depensa sang lawas kag wala nakabato sa balatian nga gintunaan sang kamatayon sini. Samtang nagpatigayon sang unang coordination meeting ang Bacolod City Anti-Drug Abuse Council para sa pagpasanyog sang kampanya batok sa illegal nga droga, gintambungan ang meeting para sa Barangay Drug Clearing Program sa mga hepe, gikan sa Bacolod Police Station 1 tubtob sa Bacolod Police Station 10, kag mga barangay officials kasubong man mga punong barangay sa tagsa ka barangay sa syudad sang Bacolod. Kaga kaupod man diri ang katapos ang Philippine Drug Enforcement Agency o CONPEDEA ang tagsa ka police station sang mayara sang barangay nga gin-present bilang kandidato kon unahon bangod maayo ang performance ni sa kampanya batok sa illegal nga droga. Sa Police Station 1 nga ginapapunuan ni Police Major Ramel Sarona. Ang Barangay 21 sa Police Station 2 ginapamunuan ni Police Captain Junito Pastrana, Barangay 7. Samtang sa Bacolod Police Station 3 nga ginapamunuan ni Bacolod Police Captain Armelen Vargas amo ang Barangay Mandalagan. Sa Police Station 4, ginapamunuan ni Police Major Richie Gohe, amo ang Barangay 19. Sa Bacolod Police Station 5, nga ginapamunuan ni Police Captain Francis Di Pasukat, amo ang Barangay Alangilan. Sa Bacolod Police Station 6, nga ginapamunuan ni Police Captain Dax Santillan, amo ang Barangay 31. Sa Bacolod Police Station 7, nga ginapamunuan ni Police Major Elmer Bonilla, amo ang Barangay Alihis. Sa Bacolod Police Station 8, nga ginapamunuan ni Police Major Jory Puerto, amo ang Barangay Pahanukoy. Sa Bacolod Police Station 9, nga ginapamunuan ni Police Captain Rondel Tapang, amo ang Barangay Kabog. Kag sa Bacolod Police Station 10, nga ginapamunuan ni Police Major Richard Fajareto, amo ang Barangay Felisa. Ang napulo ka mga barangay ang ginarekomendar sa mga kapulisan kag PDEA bangod sa maayong performance batok sa illegal nga droga kag may mga personalidad nga wala mapama-rehabilitate sa idalom sang City Health Office ang syudad. Suno kay kada coordinator retired Brigadier General Primitivo Tabuhara bangod madamo sang luyag nga ma-rehabilitate. Unahon na anay sa mga inipa idalom sa rehabilitation ang mga PWD nga mayara sang request sa korte o kon ang mga may plea bargainers. Polo ka priority barangay sa siyudad San Bacolod kay
Madamo na kita sa mga kasi manuan rin nga gusto nila magpasakop sa ginatawag rehabilitation program nga gina-offer sa siyudad through sa aton City Health Office. Ang kabayan sa pagpayag ni retired Brigadier General Primitivo Tabuharang, coordinator sa Bacolod City Anti-Drug Abuse Council. Gindagdagan sang show cause order ang acting treasurer sa Isabela Negros Occidental nga si Nineth Escada matapos nga ginpaidalom ini sa investigasyon matapos ang reklamo may kaangtanan sa pagkadula sang 6.4 million pesos nga koleksyon sa Municipal Treasurer's Office. Suno kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, si Escarda ang ginbalik sa original nga duty sa Provincial Treasurer's Office. Suno pa kay Diaz, gindumilian man si Escarda nga makatransaksyon nga may kaangtanan sa collection, cash, remittances, kag payout o kung ano man nga transaksyon nga may kaangtanan sa kwarta. Suno pa dirituyo sa show cause order nga makapatag si Escarda sang iya nga bahin. Sa karon nagapadayon ang investigasyon sa nga Provincial Legal Office kay Escarda. Ibutang ibalik siya di kaway naman to siya role sa Isabela. She has to reply back to her former position and perform the task nga ginahatag sa iya ni Attorney Abby Bolivar. Mula na, pangayo man siya pasaylo, ay makulog yung hilabta ng kwarta, but all those things have to be proven kahit na may muna na yung findings Nabatian si Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Kaya sa ato ng katapusan nga balita lokal, mayara nasang person of interest ang kapulisan sa mga suspitsado nga nagpatay sa 3 ka mga individual sa sitio Buyong, Barangay Kabyaan, Banwas ang Kanduni sang Pebrero 4. Ang mga biktima ang kilala nga Sanday Anali Imaray, 44 anyos, residente sa nasambit nga lugar, Edmond Castro, 45 anyos, kagang minor de edad nga bata sini nga lalaki, mga residente sa Barangay Haba sa nasambit nga Banwa, madumduman nga nadula ang karbaw ni Castro gani iya ini nga ginpangita sang Sabado kuupod ang bata sini nga lalaki sa piyak nga barangay. Samtang si Emaray naman nga yara dito sa area ang nga nagalawig sang iya nga karbaw apang nasapwan na lamang nga wala sang kabuy ang 3 ka biktima kun sa diin si Castro ang mayara sang igo sang bala sa dughan. Samtang ang bata naman sini ang mayara sang pila sang pagpanglabo sa ulo, liog kag nawong sini. Ang natabo nga pagpatay sa magamay ang na-witness ni Amaray gani iniman ang ginpatay kun sa diin nag-agom ini sang igo sang bala sa mata. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Judices Catalogo, nagpamaba sa Negros Occidental Police Provincial Office, mayara sang witness nga nakakita mismo sang insidente apang bangod sa brutal nga hitabo ini ang natroma. Nagalaom si Catalogo nga mangin maayon ng kaimtangan sini kag makapangita sang kaisog. Agod niya makabulig sa pagsulbar sang krimen, mayara naman sang persons of interest ang Kanduni Municipal Police Station apang hindi pa nila ini mapangalanan, isa sa mga ginalantaw nga motibo sang krimen. Amo ang pagpangawat apang magluwas diri. May pila pa ka mga anggulo nga ginakonsiderar ang mga otoridad ginalantaw man sa mga ini nga duha o kun masobra pa ang mga suspitsado sa karon. Nagapadayon pa ang investigasyon sa kapulisan. And initial information naton early this morning, gitawagan ko nga itong pinalangga Chief Police dito sa circular ng gambal niya, they have already the person of interest. And one thing pinakadako ang development is that may witness kita nga natabuan dito. Na witness kita dito nga nagkadto sa pulis nga siya ang nakakita sa insidente. Ang problema lang kay medyo of the trauma nga cause the brutality of the incident. Ang kabayan sa pagpayag ni NOCPO spokesperson Police Captain Judices Catalogo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligid stock ng alas 6 sa aga. Kagamuyad tumang kamubuatan ng mga balita lokal, karon man tinaman ng mga balita national, international kagban pa sa ato niya pagpanumbalik. Makaligid din lamang sa pila importante nga pahanumdom. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga
katuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalikat sa tak ng alas 6. Aga, balik na kita sa aton nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Aton antes naton nga katuan ang aton mga balita national, international kagiban pa. Aton dani hibaluon ang dalagan sa panahon sa aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center. Upod naman naton si Bombo Macy of Amen respect linya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, subong nga Miyerkules ang northeast monsoon ang nagapekto sa Luzon. Maeksperiensyahan ang magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Bicol Region, Aurora, kag Quezon, tuga sang northeast monsoon. Ang nabili niya bahin sang Luzon, kalakip na ang Metro Manila ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may mahinay nga pag-ulan dala sang northeast monsoon. Samtang ang nabili niya bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pag-ulan kag pagpanag-uob dala sang localized thunderstorms. Mabatyagan ang kasarangan tubtob sa makusog nga huyop sang hangin sa nasidlangan nga bahin sang pungsod padulong sa naminhan na sidlangan nga direksyon ang baybayon na mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Ang nabili niya bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan tubtob na minhan. Ang baybayon may makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 23 to 31 degrees Celsius, 85% nga tsansa sang pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 3.4 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 24 to 31 degrees Celsius, 2% nga tsansa sang pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 3 km per hour nga clear with periodic clouds. La Union, 24 to 30 degrees Celsius, 89% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 1.9 km per hour nga may overcast clouds. Cebu, 24 to 30 degrees Celsius, 84% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 3.7 km per hour nga may overcast clouds. General Santos, 23 to 33 degrees Celsius, 82% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 2.2 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw na butlak alas 6:11 subong aga, kag magatunod alas 5:54 karon sapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Amen para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakalikat sa tak ng alas 6. Sa aga, kagamuyan mga kabombo aton nga weather update. Gikan diri sa aton nga Bombo Weather Center, pud naton si Bombo Macy of Amen kay karon sa nakita sa detalye na sa aton nga nagapanguna nga balita national. Wala sang Pilipino nga na-report nga napatay sa 7.8 magnitude nga linog nga nagtayog sa Turkey kaga katupad nga pungsod Syria apang santo sa Philippine Embassy. Ginabanta nga 248 ka mga Pilipino ang naapektuhan sa nasambit nga kalamidad sa rehiyon suno kay Ambassador Maria Elena Algabre. Wala sila sang nabaton nga impormasyon na hanungod sa Pinoy casualty matapos ang mabaskog nga linog. Payag sang opisyal nga 248 ka mga Pilipino sa rehiyon ang apektado bangod madamo sa mga building nga nahalitan, wala sang kuryente, matugnaw ang panahon tiag may nagaluntad nga mga pag-ulan dugang pasini nga may mga Pilipino nga yara sa karon sa shelter matapos nagbiya sa ilang mga ginapuy-an nga building bangod sa risgo nga ang mga ini ang marumpag.
Samtang may iba naman nga ginpili nga magsaylo sa puluyan sa mga abyan nga yara sa mas hilway nga lugar suno kay Algabre. Nagadangat na sa 78 ang aftershocks nga kaangay ang kabaskugon sa una nga pagtayog. Yara naman sa 9,000 ang mga search and rescue personnel nga nagabulig agud nga masalbar ang mga biktima suno kay Algabre. Nagpanagtag ang gobyerno sa Turkey sa 300,000 nga mga habol kag naglunsyar sang mobile kitchens para sa mga biktima. Samtang sa karon naglapaw na sa 5,000 ang mga napatay sa Turkey kag Syria bangod sa linog. Suno kay Algabre, yara sa 11 ka mga probinsya ang naapektuhan sa linog kun sa diin apektado man ang supply sang tubig sa pila ka mga lugar. Nagpalabot naman sang pagpakig-unong ang gobyerno sang Pilipinas ay nagpasalig nga handa nga magbulig ang sa gobyerno sang Turkey kag sang Syria. Samtang nagapangamuyo ang mga Pinoy sa Turkey nga luwas sa katalagman ng isa ka Pinay nga nakapamana sang Turkey's national nga gireport nga natabukan sang debris sa nagusmod nga building sa Hatay province kasunod sang linog sang Lunes. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Bombo International News Correspondent Melchor sa Palaran, direkta sa Istanbul, Turkey, ina-verify pa nila sa karon na report angot sa isa ka Pinay. Nagpasalamat si sa Palaran nga ginakount sila sa representante sang Filipino community sa Turkey kag wala sang may napilasan o na missing magluwas sa report nga angot sa isa ka Pinay apang gina-verify pa sa karon ang impormasyon. Sa karon masobra 5,000 kag still counting ang mga napatay, kasubong man 2,000 kag still counting ang nasamaran bangod sa linog. Suno kay sa Palaran sa personal sini nga paglantaw, ang mga tawo ang wala napatay sa linog kundi sa narumpag nga tuman nakadaan nga building. Kasubo man panumdumon, suno sa iya nga mayara sa mga bata nga nakasurvive up ang ilang mga ginikanan ang patay na. Padayon naman ang search and retrieval operations sa Turkey. Wala man sang report nga ginakulang na ini sang pagkaon kag iban pa. Nagapasalamat man ini nga hindi man tuman ang epekto sa ila sang linog. Until now, they are making retrieval, search and rescue operations until maubos sila or ma-retrieve nila lahat ng mga dead bodies or baka mayroon pang buhay sa ilalim na natabunan that we do not know yet. It's God's will. Pero on my own opinion, it's not the earthquake who killed them, but it's the old buildings and the old houses nga gawa lang sa bricks and kunting kabilya. Nabatian si Bombo International News Correspondent Melchor sa Palaran, direkta sa Istanbul, Turkey. Samtang ginpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga sila ang maga-deploy sang 85-man team padulong sa Turkey agad nga magbulig sa mga biktima sang magnitude 7.8 nga linog nga nagtayog sa nasambit nga pungsod kag sa kaiping sini nga Syria sang Lunes. Suno kay Presidente Marcos, siyang nagakoordinar na sa Department of National Defense kag Metropolitan Manila Development Authority o kon MMDA para sa deployment sa mga assets. Dugang pa sang presidente nga sila ang naghumana sang grupo sang kapin 85 ka mga personnel nga magapadulong sa pungsod dala ang pila ka mga goods. Sunod diri kinahanglan sa karon sang mga biktima ang habol kag mga panapton para sa winter bangod madamon na sa ila ang nadulaan sang ilang nga panimalay. Dani ila ini nga ginplastar kag nakabato naman sila sang pasalig gikan sa Turkish Airlines nga sila ang magadulong sa team, equipment kag sa mga goods nga pagadalon sa Ankara. Agod nga sila na ang magpanagtag. Suno kay Presidente Marcos, ang team ang ginalauman nga magabiya sa pungsod karon sa gabi. I already have the assurance also of the Turkish Airways that they will be the ones to bring our people and our equipment and our goods to, I suppose, to Ankara first and then to be distributed properly in Turkey. We are looking to have our group leave by tomorrow night. Ang kabahan sa pagpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ginpanawagan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga Filipino ang pagbayad sang taxes on time, agod makabulig, agod malabot ang target nga economic recovery para sa pungsod. Sa paglunsyar sang 2023 National Tax Campaign Kick-Off sa Bureau of Internal Revenue, ginpanugya ni Presidente Marcos sa publiko ang pagbayad sang nagakaigo nga balor sang taxes on time bilang pagsuporta sa economic recovery kag expansion nga tuman kakinahanglan sa karon sang pungsod. Nagapati ang presidente nga magapadayon sa pagkooperar, kolaborar kag koordinar ang mga pumuluyo sa gobyerno na tuhoy sa kung paano maimprobar ang experience ng tax collection system sa Pilipinas. Suno kay President Marcos, determinado ang BIR sa tuyo nga pag-modernize sa serbisyo kag pagpasanyog sa eksperyensya sa mga pumuluyo paagi sa paggamit sang reliable, scalable, robust kag sustainable nga mga teknolohiya kag infrastruktura sa tax collection sa pungsod.
Patag sa presidente nga sa paghulag sa pungsod padulong sa palabuton, tuman ka importante ang paggamit sa modern kag updated technology agud masiguro ang mas dako nga tax efficient collection ang mapatuman sang maayo. I encourage the public to pay the correct amount of taxes on time to support the country's economic recovery and expansion so critical in this time. It is my confidence that you will continue to cooperate, collaborate, and coordinate with the government on how to improve the experience of our tax collection system. I trust that the synergy will give rise to even more opportunities for growth, especially now that we are recovering from the adverse impacts of the global health crisis over the years. Nabatian liwat si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa aga kag karon. Sa ilon mga sa detalye na sa aton nga panguna nga balita sa luwas ang pungsod una kita sa Turkey. Padayon ang pagkutkot sa mga rescuers sa Turkey kag Syria gikan sa mga nagkalarumpag nga building. Sagod nga magpangita sa mga survivors kasunod sang mabasog nga linog nga nakapatay na sang masobra 5,000 ka mga persona apisar pa nga malain ang tiempo. Payag sang disaster agencies nga linibo nga mga building sa nag-usmod sa mga syudad sa palibot sang malapad nga border region. Kaya naghatag pa sang dugang nga pag-anto sa lugar nga madugay na nga nagaagunto sa mga gera, insurhensya, kaso sa mga refugees kay pagluntad sang cholera outbreak sang damlag lamang. Pila ka mga survivors ang amat-amat nga nagakuha sa mga nagkalarumpag nga bahin sang multi-story apartment blocks sa bilog nga gabi sa pagtinguha nga masalbar ang ilang mga himata, abyan kay iban pa nga mga pumuluyo nga nagakatulog sa magluntad ang pagtayog sang 7.8 magnitude nga linog sang Lunes. Isa sa mga na-rescue ang 7 ka tuig nga bata nga lalaki nga nakasuksok pa sang pajama sa nakuha gikan sa narumpag nga building sa Hatay sa border sang Turkey. Kabahin sa mga tuman ka nahalitan sang disaster amo ang mga malapit sa epicenter sang linog nga napatung-an sang karaman maras kag Gaziantep ang mga syudad nga ginapuyan sang kapinduha ka milyon. Kung sa din isa ka bugos nga black ang narumpag kag nadugmok kaupod sa madamol nga snow. Gintay og man sang pila ka mga aftershocks ang lugar nga nagdala sang dugang nga kahadlok sa kapoy na nga mga survivors nga kalabanan nagpaligad na lang sang gabi sa gwa bangod sa kahadlok nga magtiner sa ila nga mga panimalay. Kag sa katapusan nga balita international sa Turkey, gilayon nga naghulag ang madamo ang mga pungsod sa bilog nga kalibutan sa pagpadala sang bulig kag rescue workers matapos ang pagtayog sa mabasko nga linog nga nagpatay sa masobra 5,000 ka individual sa Turkey kag Syria. Kalkip sa mga nag-offer sang pledges sa pagbulig amo ang mga pinuno sang European Union, Estados Unidos, China, United Kingdom, Russia, United Nations, India, Germany, Ukraine, Greece, Israel, Gulf States, Iran, Algeria, Tunisia, Japan kag Pilipinas. Ginkumpirmar ni European Union Crisis Management Commissioner Janice Linarsic nga ang EU ang nagmobilize ang 27 ka search and rescue kasubungan medical teams nagikan sa 19 ka mga pungsod agud magbulig sa Turkey kaupod sa masobra 1,150 rescuers kag 70 ka mga rescue dogs. Ginpahayag man ni US President Joe Biden nga sila ang gilayon nga nag-deploy sang US teams agud magsuporta sa Turkish search and rescue efforts. Suno kay National Security Spokesman John Kirby nga ang Estados Unidos ang nagpadala sang duha ka search and rescue teams sa ginabugusan sang 79 ka mga persona kada team. Samtang ang Pentagon kag USAID ang nagakoordinar naman sa ilang Turkish counterparts. Ang una nga Chinese rescue teams ang nagumpisa naman sa pagtrabaho sa Turkey humalin kahapon kag sila ang nagpadala man sang $5.9 million nga emergency aid padulong sa pungsod kalakip ng rescue kag medical teams. Suno kay Ding Boking, Vice Director sang China International Development Cooperation Agency, nga ang Beijing ang magakoordinar man sa Syria agud may baluan ang tuman kag ginakinahanglan nga disaster relief materials apang hindi pa masiling kung pila ang ila nga mapadala. Ginpahayag naman ni UK Foreign Minister James Cleverly nga ang United Kingdom ang magapadala man sang team sang 76 ka mga search and rescue specialist, equipments kag rescue dogs. Ang Britanya ang magapadala man sang emergency medical team agud i-assess ang sitwasyon sa pungsod. Nagpromesa naman si Russian President Vladimir Putin nga magapadala man sang Russian teams. Samtang sa balitang espesyal, trending sa karon sa mga netizen ang isa ka hotel sa Cebu nga nagatanyag sang breakup leave
para sa mga empleyado sini nga broken-hearted. Sa isa ka post, ginpabugal sang Cebu Century Plaza Hotel ang nasambit nga leave kung sa diin pwede nga hindi magtrabaho sa sulod sang 5 ka adlaw ang mga empleyado nga ginbayaan sang ilang nobyo o konobya kag wala sang kalta sa ilang nga sweldo. Sunod sa post ang hotel, ini makabulig sa pag-move on sa mga empleyado nagikan sa heartbreak, bangod hindi basta-basta ang mabiyaan sang karelasyon. Sunod sa CEO sang hotel nga si Ricardo Doblado, iya kaugalingon nga ideya ang breakup leave, santo naman sa iya kaugalingon nga eksperyensya sang ini ang na-heartbroken. Sunod diri, sadto na batyagan sini nga siya ang unproductive, gani iya ini ginhimo agod makapahuway ang mga empleyado with pay, agod pagbalik sa mga ini sa trabaho, kumpleto ang ilang sweldo. Sunod sa iya, siya mismo kagang Human Resource Department sang hotel ang magalantaw sang application sa mga breakup leave, agod may baluan kung matutuod gid man nga broken-hearted ang ilang mga empleyado. Pwede man ang mga ini nga magpaidalom sa guidance kag counseling para sa ilang mga ginaagyan. Magluwas sa leave, mayara pa sang makeover package nga gina-offer ang hotel para sa ilang mga trabahante. Suno ka Doblado, importante para sa ilang mental health kag state of mind sang isa ka tawo. Ini ang labing una kay gayunan nga may kompanya sa Cebu nga nagtanyag sang breakup leave. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, gina-finalize pa sa Department of Trade and Industry o DTI ang latest suggested retail price o SRP bulletin para sa basic necessities kag prime commodities matapos nga naghingo sang price increase ang pila ka mga manufacturers. Yari ang dugang nga detalye sa report ni Bombo Glory Faith El Shario. Wala pa na finalize sa Department of Trade and Industry ang latest suggested retail price bulletin para sa basic necessities kag prime commodities. Suno kay DTI Undersecretary Ruth Castelo, nagapadayon pa ang ilang negosasyon sa adjustment ng presyo matapos pila ka mga manufacturers ang nagpetisyon sa pagpasaka sang presyo sa Enero bangod sa higher production cost. Suno kay Castelo, nakitaan sang ahensya ang justifications nagikan sa mga manufacturers nga kinahanglan sang price increase apang may pila ka mga tuman kataas gani ilagin negosyar ang mga manufacturers kung pwede ini mabuhinan o kung ma-divide sa tranches. Ulihin nga gina-update sa DTI ang SRP Bulletin sa Agosto 2, 2022. Suno kay Castelo, magahimo sang anunsyo si DTI Secretary Alfredo Pascual kung na-finalize na ang updated bulletin. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 55 pesos and 8 centavos. Sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 40 pesos and 88 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 6 pesos and 91 centavos. Ang euro ang may baylo nga 58 pesos and 26 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 14 pesos and 46 centavos. Samtang, ang average na presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, kag Petron stations, 65 pesos and 5 centavos. Tubtob 65 pesos and 95 centavos ang presyo sa unleaded. 65 pesos and 75 centavos, tubtob 69 pesos and 5 centavos ang presyo sa premium. 62 pesos and 10 centavos, tubtob 62 pesos and 20 centavos naman ang presyo sa diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Glory Faith El Shario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginhingadlan sang Philippine Olympic Committee si Cavite Governor John Vic Remulla bilang bago nga Chief de Mission sang Team Pilipinas para sa Paris Olympics sa masunod nga tuig. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Ginhingadlan sa Philippine Olympic Committee o POC si Cavite Governor John Vic Remulla bilang bag-o nga Chief de Mission sang Team Pilipinas para sa Paris Olympics sa masunod nga tuig. Si Remulla ang honorary chairman sa Philippine Rowing Association kag team manager sa University of the Philippines men's basketball team. Apisar nga si Remulla ang hindi isa ka head sang isa ka National Sports Association ginpaeg ni POC President Abraham Bambol Tolentino nga mayara sang president para sa appointment bagod si former First Gentleman Jose Miguel Arroyo ang nagserbe man nga Chief de Mission sa 2005 Southeast Asian Games nga ginpadayon sa Manila. Pag-abusla ni Remulla si samang basketball ng Pilipinas o kon SVP President Al Panlilio nga nagpabalibad nga magkuha sang responsibilidad para sa Paris bagod sa masako sa nga schedule. Ang Paris Olympics ang patiginon sa Hulyo 26 tubtob Agosto 11 tuig 2024.
Kagamato ato sa rin mabalita sa patag sa hinampang, ini si Bombo Ponce Espino para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kag sa balita sa entertainment, ginako sang aktres nga si Carla Abellana nga ginahinulsulan sini ang pagpakasal kay Tom Rodriguez apang nagapati gihapon ini sa paghigugma. Yari ang chika ni Bombo Carla May Defensor. Ginako ni Carla Abellana nga ginhinulsulan sini ang pagpagkasal kay Tom Rodriguez. Sa vlog ni Bea Alonzo, nakigbahin si Carla sa lie detector challenge kung sa diin siya ang gipamangkot kung naghinulsul ini nga nagpakasal sa aktor. Suno sa aktres, luyag sini magsabat sang no, bangod bilang isa ka Katoliko, kabahin sini ang plano sang Ginoo apang kundulaon sini ang tanan nga factors, yes ang iya sabat, kag nagahinulsol ini. Ginpahayag man ni Carla nga hindi ini magbalik pa kay Tom. Nagapati ini sa second chance apang wala sa 5th, 6, 7, 8, kag madamo pa. Sunod diri kung maghatag sang tsansa dapat mayara sang pagbago kag wala ginasulit-sulit ang sala. Ginako naman ni Abellana nga ang mga pagpanghangkat sa iya na eksperyensyahan amat-amat nga nagamold sa iya nga mangin makusog nga persona. Ang anay magkarelasyon ang ginkasal sa Oktubre 23 sa San Juan Nepomuceno Parish Church sa Batangas. Sang Hunyo 2022 nagpagawa sang statement si Rodriguez nga na-finalize na ang divorce ni kag ni Abellana. Para sa palita sa entertainment, ini si Bombo Carla May Defensor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6. Sa aga, kagamuyad tumang kabombo, kabugusan namon niya pagpangalagad. Diri sa Bombo News and Views Morning Edition, adlaw kita sang Miyerkules, petsa 8 sa bulan na sang Pebrero sa nituig 2023. Kag karon standby na kita sa masunod ng programa ang Bombo Report 2nd Edition. Upod naman kay Bombo Erlin Bayunita Arroyo. Sa katapusan, kami na inyo ng intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Kagkaroon para man sa aton niya Bombo News Analysis in padala sang aton maukod niya tagpalamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Leccionas may tigulo, Mother Tongue. Mga kabataan nagdalang-dalang. Sang ginpilit sila patunan ang mga tinaga nga madugay na naton gintalikdan. Kag nangin kamahin na lamang sa kasaysayan. Mother tongue ang akong ginatumod. Sa lang nga implementasyon na limpas sa pagsugod. Imbis nga gamiton sa manunudlo bilang medium of instruction, nangin subject ini kag gintudlo sa mga lamharon. Mga kabataan sadto nagahilibion, hindi mahangpan ang sa ila ginapatuon. Bisan mga ginikanan ulo naglingin man, kay nagbalik kita sa dinumaan. Bangod sini gin-review sa mga maalam, kongreso ini ang ginaktuhan, kag ila ginpamatmatan, mother tongue as medium of instruction dulao na lamang. Kaluoy man sang nag-conceptualize sining idea. Tungtong subong, ang buot silingon wala gid makuha. Nga dapat mother tongue hindi nga itudlo, kundi gamiton ini nga lingwahe sang mga manunudlo. Karon ang lower house nagpamatod. Untaton ang mother tongue nga masyado kasibod. Untaton kuno bilang medium of instruction. Ahay bisan sila gali, wala makaintindi sang buot sini ipangop sa aton. Ay gini nga panguna-una kay pananawan ang ipadala ni Carlito Villarmino sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang hair fall o kung pagkaunat sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadominian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement. Time 40 minutos sa nakaligad sa takrang alas 6 saga. Welcome madari sa pagpapangalagad sang Bombo Report 2nd edition adlaw sang Miyerkules petsa 8 sa bulan sang Pebrero sa mga tig 2023. Ikadua na ning adlaw sang Miyerkules sa ikaduhang bulan sa mga year 2023. Sa mga aga manginakaupo na walagad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Upta na kita tawdwala sa siyatang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sang dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa aton nga mga police station sa diri sa Maya Siyudad sa Bacolod, kalakipan na sa probinsya sang Negros Occidental. Aga mga nabalhaga nga mga information na sa aton sa ning mga police stations diri sa Maya province of Negros Occidental, Banwa. Sa data sa Negros Occidental Police Provincial Office halin Enero 29 hasta Pebrero 4 nagadangat banwa sa malapit 800,000 pesos nga balor sa illegal nga druga ang nakonfiskar sa mga naglain-lain nga mga municipal and component city police stations. Sa ginapatigayon ng mga drug bypass operation diri sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental kun sa din mayroon sang 24 ka mga naarasto. Ang ini mga alleged drug personalities nga naarasto sa ginapatigayon nga drug bypass operation ang nagapangatubang sang kaso nga violation sang Republic Act 9165. O kon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sang damlag lang ginapahayag sang Department of Justice sang pagatutukan na ginadre ining mga dalaggo bala mga drug lord o kon mga financier sa illegal nga druga. Pero ti okay lang na yan nga mayara sang tagamaya sang sa wala na gid. I-check nato ng dugang nga detalye nagikan sa Bombo Patrol with Bombo Cherry Grace Antillian. Bombo Cherry, come in. Bombo Erlin, sa sulod sang isa ka semana humalin na Enero 29 tubtob Pebrero 4 sini nga tuig 2023 mayara singa 19 ka mga operation ang ginapatigayon sa Negros Occidental Provincial Police Office nga kontra illegal nga droga kung sa diin patigayon nila nga maaresto ang 24 ka mga sospetsado kag na-recover ang kabilugan nga 112.42 kagramo sa suspected shabu ka mayara sa standard drug price nga nagabalor nga 766,245 pesos. So bali malapit gid sang 800,000 pesos Bombo Erlin
Samtang sa ila naman nga kampanya batok sa loose of firearms o kuna Republic Act 10591 na conduct sila sa nga duwa ka mga operasyon kung sa diin na kumpiskar o kung na-aresto naman ang duwa ka mga sospetsado kag nakumpiskaran sa nga duwa ka mga armas luthang bombo early na. So amo ni nga programa may ara man sa nga armas baylo bugas kung sa diin na buhinan ang mga nagapanag-iya sa nga illegal nga firearms bombo early. So mayara sa nga pulo ka mga armas luthang ang surrender sa nga mga nagapanag-iya sini bombo early. So manami gid ini nga programa bangod nga ang iban willing gid siya mag-surrender sa ilang armas bangod kaya mayara sing baylo nga bugas bombo early. Samtang sa natungala na yan sa sako, no? yes, sakto gid bombo early kadako na ginaya nga bagay once nga kinilo o kun natunga gid sa sako ti kadako na nga bagay sa ilang ti once nga mag-surrender sila sang armas luthang ti may paulion pa sila o kun may igadalon pa sila pauli nga bugas bombo early na para sa ilang mga tagsa-tagsa ka pamilya. Samtang bombo early sa may anti-illegal gambling operation na Manila mayara sila sa 15 ka mga operasyon nga ginapatigayon kung sa diin na aresto ang 42 ka mga persona kung sa diin na nakakumpeskar ini sila sa bet money nga nagabalor nga 6,172 pesos. Samtang sa anti-illegal fishing naman nakapatigayon sila sa 3 ka operasyon kag na aresto ini nga 8 ka mga sospetsado. Samtang sa may wanted a person o kung most wanted a person naman mayara sila sang 11 ka operasyon kag 11 man ka mga sospetsado ang napatigayon nga maaresto. Samtang sa mga wanted a person naman mayara sila sang 53 ka mga operasyon nga ginpatigayon kung sa diin 54 ka mga individual o kuna persona ang naaresto bombo early. So isa pa lang ni kasimana nga accomplishment sang NOCPO o kung sang Negros Occidental Provincial Police Office. So madako gini nga bagay bombo early bangod nga nagapadayon ang pag-aresto kag pagserbisyo sang mga kapulisan diri sa probinsya sang Negros Occidental nga ma-maintain ako na mapadayon ang peace and order diri sa kabugasan nga probinsya sa Negros Occidental bombo early. Aha, sige. So bombo early yari bala pamatian naton ang pahayagikan kaya Police Captain Judesis Catalogo ang spokesperson sang Negros Occidental Provincial Police Office. So atong covering period is 29 to February 4. Aton nga covering period nato sa aton accomplishments so Negros Occidental on its campaigns of anti-illegal drugs conducted 19 operations, an operation of 24 persons and of suspect, recovery of 112.417 grams of shabu with standard value amounting to 776,425 pesos. So implementation of Republic Act 10591 against loose firearms conducted 2 operations and arrested 2 suspects and 2 confiscation of firearms. As a result of extensive information sa armas value bugas, that initiative to reduce preparation of firearms and 10 surrendered firearms and deposited. So the anti-illegal drug operation conducted 15 operations and 42 suspects and confiscation of bit money amounting to 6,172 pesos. The enforcement of the local ordinances on the anti-fishing conducted 3 operations and apprehended 8 suspects. On the arrested wanted person and most wanted person, we have conducted 11 operations and arrested 11 suspects, while another wanted person conducted 53 operations and able to nab 54 individuals with a standing warrant of arrest. And the vaccination of UNOCPO personnel, February 6, 2023, out of 2,416 personnel, 2,388 already availed sa aton nga ginatawag ng booster shots. Others 28 are not availed because of the disease or comorbidities and other reasons, especially mothers who are lactating.
The Negros Occidental Police Provincial Office, led by our Provincial Director, Police Colonel Leo B. Pamitan, attended the flag raising ceremony last Monday, February 6 at Camp Alfredo Montelbano sa Montelbano Senior, Barangay Stepanian, Bacolod City. And our guest of honor speaker is the retired police superintendent Alexander E. Munoz, and the DRM officer of Division Head sa Silay City, our guest of honor speaker. So also plaque of recognition were given to our top performing police station of Province Negros Occidental on the the performance evaluation rating on November and December 2022. So sa the police station natin, twice na ni, amuan sila City Company Police Station, ang November kag December 2022 level 2 kabulan siya nagtap na. So award received by no other than the Chief of Police of Silay City Company Police Station, Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daraca. Sa municipal level naman, November kag December, EB Magalona kag Pontevedra. Ang receive sa Magalona na award by no other than the Chief of Police, Police Major Kenneth Gratones, and the Deputy Chief of Police of Pontevedra, Lieutenant Colonel Darico Hutan. So according sa message ni Police Superintendent Munoz ang guest of honor speaker, ang bal niya nga the police officials especially challenge the personnel to love the work as the peace. Okay, Bomoche. So, abang Arlie, no, nagapadayon, kag magapadayon sa gihapon ang serbisyo sa nga mga kapulisan, abang Arlie, na parang batok o kana kampanya sa illegal, abang Arlie. Mayroon sa may Nopo, and actually sa bahay naman ng isang PNP, gina-recognize wala no ang ilang accomplishments. So somehow dumira sang competition sa tanan ng mga police stations. It's either sa municipal kaya or component city. Momuche? Yes, sakto gid Bombo Arlene, healthy competition kung sa diin mas nagaganahan pagid sila nga maka-aresto kag makadakop sa mga nasari-sari nga mga individual o kuna persona nga naga-engage sa mga illegal nga droga o kun tag-iya sa mga illegal firearms o kun armas luthang kag mga illegal gambling man Bombo Arlene. Okay. By the way, kamusta na dang bear may nakahakos na? Yes, Bombo Arlene, kadamo diri subong sa nga mga pumuluyo nga naga-walking kag naga-jogging sa may Capitol Lagoon, Bombo Arlene, especially nga subong nga adlaw is ako na subong adlaw ti kanami gid asang panahon o na siya ko Bombo Arlene ti makit-an diri naton subong nga sa may bear nga area ti gina zumbahan dito ayon Bombo Arlene kay dito area nga mayara sa nga stage o kana platform man Bombo Arlene ti subong makit-an diri naton nga mayara sa mga katigulangan na nga naga-walking, naga-jogging, kag naga-exercise amo man ang pagsaot o kunang pag-zumba ti amo man diri makit-an man diri naton ang mga grupo o kun mga grupo nga mga pamatanon bangod kaya ang iba niya sem break o kan semestral break nila Bombo Arlene ti amo na nga naga pulo pa balhas man diri sila subong sa may Capitol Lagoon Bombo Arlene. Ay man nga aton yang Kapitolyo kada may pagkamillennial man yan no. Yes, sakto gid Bombo Arlene. Pero in fairness, kung ano ang mga okasyon na ginahiwa, nagapreparar man sila sang mga decoration o kuna design na diri Bombo Arlene para man nga pwede diri makakuha sang litrato nga ti syempre halos libre lang kalabanan mapabata o mapatigulang Bombo Arlene, naga-enjoy na gid subong magkuha sang mga litrato man Bombo Arlene. Damo galidara no. So sa tupad na sang abanse na grense bear na siya. Ang green nga bear Bombo che. So sa tupad niya gali may dako nga heart no. Pwede ka kasulod hindi. So Bombo Arlene, hindi ka pwede kasulod bangod kaya mayara siya sa mga roses nga nakabutang pero pwede ka gid makapicture sa tunga o kuna sa tupad gid mismo sa nga abanse negrense bear Bombo Arlene. Pero pwede ka man ka pa-picture sa mga kilid nga hearts sa kilid abala sang stage ti mera dira sang heart nga may space siya sa tunga ti pwede ka dira makapa
tunga kag dira mismo magpa-picture man sa tunga mismo sa heart of Bombo Orlin. Sila nga nila, pwede man ako naranda si Gov, pati si Gov kuno hakson mo, pwede man na. So Bombo Orlin, ate, Wala mo game na game, mala naton, gobernador. Yes, gani, Bombo Orlin, te, mag-allow man si Gov nga magapahag, te, mapahag man na si Governor Lacson na Bombo Orlin, te, basi ako nga ari diri si Gov, mas pilion pa si Gov nga ihag para sa Avance Negrense nga Bear Bombo Orlin. May nagkakamate si Gov Subugo. Gani, Bombo Orlin, te, Pero in fairness, kanami ni siya. Mandiri bala si Gov para nga may pa-free hug man siya mag-Valentine's Day, Bombo Orlin. In fairness, namin ni siya, at least daw nagasabay mo lang ato sa ni Kapitolyo. Kay man kasayang man lang mo kung makalagaw kadra. Ada suno ka limited, man lang subong nga sang pwede mo mapapicturan Bombo Che. At least iniya, tahom, pero libre, wala lang niya bayad. Yes, tsak to gid Bombo Orlin, libre gijaya ang magpakuha o kan magkwadri sang mga litrato sa Capitol Lagun. Ti after mo diri jogging o kan pabalhas, ti pwede ka gid diri makakuha sa nga litrato man Bombo Orlin. Dako ni siya no, duduhan ni guro kung 3 katawon ang bear. Yes, Bombo Orlin, no, ti ang bear diri do nagataas ini siya 7 to 8 feet man Bombo Orlin. Oo. So, mayroon sa mga options ang ato na sa mga kauturan nila binang kundo manog tunod ang adlaw bala. Taho maginadira mo che. Yes, so sakto gid Bombo Orlin bangod kay mayari man diri sang mga lights nga kung sa diin ti ama nami gid siya lantawon na aman Bombo Orlin kag isa naman ini ka attraction na subong sa paghiwat sang araw ng mga puso o kana Valentine's Day Bombo Orlin. Kada isa nga dati mayroon sa mga tagsa ka mga gimmick mo. Iban niya nga mga opisina masugsok ka kuno bayo depende sa status. Sang imo nga tagipusoon sa Pebrero 14. Yes, so sakto gid Bombo Orlin. Sila sang iba in love ka kuno ti ma-red ka gid. Oo. Iko kadamo na subong nga Bombo Orlin mga programa no kung mayara kung different colors. May yellow, may depende kung ano ang bayuon mo sa Valentine's Day. Amo na ang sitwasyon sang imo nga tagipusoon Bombo Orlin. Iya sang iba sa nila maitom lang ko yan, importante buhi. Te may ara gid Bombo Orlin nga syempre ipakita nila nga bitter sila pero sa totoo lang Bombo Orlin in love man na sila gina sikreto lang nila. Oh, hindi lang na yang adlaw sang kuana sang ni Saint Valentine. Bombo Che, pero ti dapat adlaw-adlaw kita nagahigugma. Yes, sakto gid Bombo Orlin, adlaw-adlaw kita nagahigugma, kag adlaw-adlaw man naton ipabutyag nga ipalangga naton ang aton nga mga loved ones o kana pamilya dira naton, aton mga ginikanan kag aton man nga mga friends sa Bombo Orlin. Sa front gani sang Capitol no, si Bear nga ni. Yes, Bombo Orlin, ara na siya na yun sa may flag pole, dira siya na hamtang ang Bear Bombo Orlin. Sa sulod gid siya sang park. Yes, Bombo Orlin, ari gini siya sa sulod sang park, kag sa kung sa diin na hamtang ang flag pole, dira gid siya na butang man Bombo Orlin. Sige, Bombo Che, salamat gid. Bombo Orlin, report gikan sa patrol, ini si Bombo Che Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Che Grace Santillan na butangan na set up na banwang ining Avance Negrense Bear dira sa may sulod sang Negros Occidental Provincial Capital Lagun and Park. So pwede na gid kamo nga makabisita dira. Makapapicture ini siya matahom pero libre lang. Iba nang joke kanila sa linya kunara si Gob kay Gob la kami mahaga. The game na yung ato niya sa Gobernador Banwa. Abo ning bentaha ko na kaysa ko na may mga pagkamilenyal man yung aton nga mga officials, no? Balad mo sa subong nga mga mayroon sang okasyon o kung kahiwatan na katag sa ka mga opisina, mayroon sang kaugalingon man nga mga gimmick mo. Ano ba niya maperde lang kita sa mga police stations yung may kasarang na yung ato na Kapitolyo. So pwede kita kamo nga makalagaw adra sa Provincial Capital Lagun and Park, libre lang away na yasang bayaran.
So, ang Celaya City Police Station na may tagkagalingan man na sila dara ang ginatanyag bala sa mga gusto, sa mga couple, kung sa mga magkahagugma. Bisan na group pa lang na kamo na mga barkada, pwede gina makakadto. I-check na natin isa-isa mga pila ka mga nagatanyag sining may mga photo booth dara sila. E di banda pa nga pwede ninyo malagaw-lagawan. 2 minutos sa nabilin, antes ang alas 7 sa aga. Standby kamo, magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein Magandang umaga, Pilipinas! Sa mga oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Pebrero 8, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. all set na po sa pagbisita sa Japan at lilipad ngayong araw para sa working visit. Mahigpit na seguridad naman ipatutupad sa meet and greet ng Pangulong Marcos sa mga Filipino community sa naturang bansa. Ang mga naapektuhan naman ng magnitude 7.8 na lindol sa Turkey at Syria, posibleng pumalo sa 23 million ayon yan sa World Health Organization. Ito naman pagpapareport kay Luffy na umano'y leader ng criminal syndicate sa Japan tuloy na ngayong araw ayon sa Department of Justice. At ikatlong 2-digit COVID-19 daily case mula noong Abril taong 2020 na itala ng Department of Health. Halos 17,000 agrarian reform beneficiaries natanggap na raw itong individual electronic land titles ayon sa Department of Agrarian Reform. Mga minor de edad na magulang naman nahuli at sinampahan ng kasong infanticide matapos itapon ang anak sa damuhan sa isang subdivision sa bayan ng Pulukmolok sa South Cotabato. Sa atin na police report, babae na umaray nagbebenta ng kanyang hubad na larawan maging ng kanyang dalawang kapatid. Arestado po yan sa entrapment operation doon sa Cebu. At sa ating international news, State of Union Address ni United States President Joe Biden all set na ngayong araw. Samantala mga rescuers mula sa ibang bansa patuloy ang pagdating sa Turkey matapos ang magnitude 7.8 na lindol. Ang bilang ng mga nasawi pumalo na sa mahigit 7,700. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. All set na po itong delegasyon
para sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Japan ngayong araw. Dakong alauna po mamayang hapon, nakatakdang bumiyahe si Pangulong Marcos po tutulak doon sa Japan. Inasahan ding magbubunga ng 150 billion pesos na investment pledges ang pagbisita ng Pangulong Marcos sa naturang bansa. Ayon nga kay Philippine Ambassador to Japan, Mylene Garcia Albano, nakatakdang makipagkita si Pangulong Marcos sa maraming Japanese businessman sa isang business opportunities seminar doon. Nakatakda niyang makipagpulong si Marcos sa mga chairman at nangungunang executive ng electronics, semiconductors, printers at wiring harness manufacturing companies sa isang round table meeting. Sa kanyang 5 araw na biyahe, inaasahang makikipagkita rin si Marcos at mga kanyang asawa po, kina Emperor Naruhito at Empress Masako. Noong unang bahagi ng Enero, nagpahayag nga si Pangulong Marcos ng pagnanais na bumisita sa Tokyo na nagsabing ang Pilipino ay nakikita bilang isang mahalagang bahagi ng pagpapanatili ng seguridad sa rehiyon sa pagkikipagtulungan sa kaibigan tulad ng Japan at iba pang mga bansa sa rehiyon ng Indo-Pacific. Kaugnay sa nasabing balita, mahigpit na seguridad ipapatupad naman sa meet and greet ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Filipino community doon sa Japan. May detalye ang Bombo Radio, Iloilo. Mahigpit na seguridad ang ipapatupad kasabay ng gaganaping meet and greet ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Filipino community sa Japan sa Pebrero 12. Ang presidente at ang buong Philippine delegation ay titulak na ngayong araw papuntang Tokyo para sa official working visit. Ayon kay Bombo Josel Palma, direkta sa Japan, 1,350 lamang ng mga Filipino na naka-pre-register na ang makakapunta sa venue na hindi rin isinapubliko. Ito'y upang maiwasan ang pagpunta ng maraming mga Pilipino. Aniya, iniiwasan sa nasabing bansa ang malaking pagtitipon dahil pa rin sa Coronavirus Disease 2019 at mahigpit ang seguridad ng Japanese authorities upang hindi na maulit muli ang nangyari kay former Prime Minister Shinzo Abe kung saan pinaslang ito sa isang rally. Limitado rin ang numero ng mga magsisilbing marshals sa nasabing event, hindi kagaya sa meet and greet ng nagdaang mga pangulo. Dagdag pa ni Bombo Josel Palma, ang gusto nilang marinig mula kay Marcos ay mga programa ng kanyang administrasyon para sa kanilang mga Pinoy at ang pagpapatay sana ng shelter para sa mga distressed workers. Mahigpit na rin ngayon ang seguridad ng ating mga kapulisan na ibinibigay sa lahat ng mga pinagdarausan ng mga events. At ang isa pa dito ay hindi ipinaalam in public ang venue ng pagdarausan ng meet and greet upang maiwasan ang pagpunta ng maraming mga tao na hindi nakarehistro sa ating embahada. Ito ay upang maiwasan din ang pag-spread ng coronavirus sa venue. Kaya napakahigpit talaga yung natin ngayon, yung ating seguridad sa pagpunta ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Si Bombo Josel Palma, direkta sa Japan. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Razi Bordon para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, sinangayunan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa panukalang pagtataas sa buwis para sa mga luxury items. Ayon sa Pangulo, ang mga luxury items na ito at luxury goods ay hindi lamang nagbabago ang demand, kaya't nararapat na dagdagan ng ipinapataw na buwis. Sa nasabing hakbang mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay malaking tulong para sa pagbubuwis, para sa pagbangon na rin ng ating ekonomiya dito sa Pilipinas. Una nang ipinanukala nga ni Congressman Joey Salceda ng lalawigan ng Albay ang posibilidad ng pagtataas ng buwis sa mga lahas, luxury items mula sa 25% at gawin itong 30%. Narito pa mga dagdag na pahayag ni Pangulong
Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Luxury goods, as those who have put in some study on this know, hindi nagbabago ang demand niyan kahit anong sitwasyon. For the rest of us who do not, who are not necessarily consumers of luxury goods, ay ramdam natin luxury items, yung mga magagarang, yung mga designer, nagbabagong presyo niya dahil may kaya ang mga bumibili. Mga kabombo, mga Kastar Nation, sigurista na ho ang mga nanay, kaya naman for their anak ay game sila sa mga tulong sa health plus proper diet and exercise. Ang Cherryfer Tangkad Sagad ay may CGF, may Turin at may Lysine. Ang CGF, ito yung tulong para sa height. Ang Turin naman, tulong yan para sa eyesight. At ang Lysine, tulong yan syempre para sa katawan. May Cherryfer Drops for Babies, Syrup for Kids, and PGM for Teens. Cherryfer Tangkad Sagad, available in leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Cherryfer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala sa iba pang mga balita, pinabibilis na raw ng World Health Organization sa ngayon ang pamimigay nila ng tulong sa mga residenteng apektado ng 7.8 magnitude na lindol na tumama sa Turkey at Syria. Ayon po kay World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus, ang United Nations Health Agency ay nagmamadali na rin magpadala ng tulong sa area. Anya, posible kasing pumalo sa 23 milyong katao itong apektado ng malakas na lindol na kumitil na sa buhay ng libo-libong mga residente doon. At base sa latest na report na sa 7,700 mahigit na po itong mga namatay. Una nang sinabi ni World Health Organization Senior Emergencies Officer Adelheid Marks Chang na base raw sa event overviews maps, posible ring apektado rito ang 5 milyong vulnerable populations. Ang mga civilian infrastructure maging itong potentially health infrastructure ay napinsala rin sa rehiyon dahil sa lakas ng naturang lindol, partikular sa Turkey at Northwest Syria. Sa ngayon, patuloy ang isinasagawang search and rescue operations sa Turkey at Syria sa gitna na rin ng sobrang lamig ng lagay ng panahon. Kabilang pa rito ang patuloy na gumuguhong mga gusali dahil na rin sa mga naitatalang aftershocks. Sinabi rin ng disaster agencies na ilang libo raw na gusali ang gumuhos sa mga lungsod sa malawak na Turkey-Syrian border region. Tiniyak naman ng World Health Organization's chief na makikipag-ugnayan ang mga ito sa lahat ng kanilang mga partners para suportahan ang mga otoridad sa dalawang bansa na magiging kaagapay sa mga critical hours. Nakahanda rin umano silang tumulong sa mga susunod na araw, buwan at taon para makapag-recover at muling makabangon ang dalawang bansa. Samantala naman ang Pinay sa Turkey, iniulat na natabunan ng debris ng gumuhong gusali kasunod yan ng lindol. May nakuhang impormasyon ang Bombo Radio Bacolod. Hinihintay sa ngayon ng Filipino community sa Turkey ang update matapos ang mapabalitang isang ipinahayag na Pinay na nakapag-asawa ng Turkish national na nakatira sa ngayon sa Hatay, isang probinsya sa nasabing bansa, ang pinagahanap matapos na matabunan ng mga debris ng mga gumuhong gusali kasunod ng pagyanig. Sa panyam ng Bombo Radio kay Bombo International News Correspondent Melchor Sapalaran, direkta sa Istanbul, bine-verify pa nila ang nasabing report. Nagpapasalamat si Sapalaran na binibilang sila ng presidente ng Filipino community sa Turkey at wala nang nasaktan na missing maliban na lang sa report. Ayon kay Sapalaran, sa ngayon patuloy ang rescue operations na tinitingnan na magtatagal ng 1 linggo hanggang 1 buwan. Ayon dito, may mga tao na galing sa ibang probinsya sa nasabing bansa ang dumayo pa sa Istanbul upang tumulong sa rescue operations. Sa ngayon, mahigit 5,000 at still counting pa ang mga naitalang namatay, samantala mahigit sa 2,000 naman ang mga injured at still counting din dahil sa malakas na lindol. Mahigit din sa 2,000 mga old buildings at mga kabahayan ng gumuho dahil sa pagyanig. Ayon kay Sapalaran, sa personal nitong pananaw, ang mga taong namatay ay hindi namatay dahil sa paglindol, kundi sa dilapidated buildings at mga bahay na tinitirhan ng mga ito. It's not the earthquake that killed them, it's the old houses and the buildings that killed them. Yes, sir. It was almost all dilapidated at dapat gigibain and very old and kulang sa kabilya. Alam mo, they are only making it bricks, tapos patong-patong lang, and simento, patong-patong simento.
That's why totally devastated and total wreckage. Ayon dito, nakakadurog ng puso ang makikitang nakasurvive ang mga bata. Ngunit namatay naman ang mga magulang nito kasunod ng paglindol. Patuloy sa ngayon ang panawagan ng gobyerno ng Turkey sa ibang bansa na tulungan sila sa rescue and retrieval operations. Patuloy din ang pagdating ng mga tulong mula sa ibang bansa at wala namang ulat na kinukulang ang mga ito ng kanilang pangangailangan kagaya ng pagkain, gamot at iba pa. Pinagdadarasal ng mga Filipino sa Turkey na walang masamang mangyayari sinasabing Pinay na natabunan ng debris ng gusaning gumuho sa Hatay, Turkey. Nagpapasalamat naman si sa palaran na ito at ang kanilang pamilya ay hindi naapektuhan ng malakas na lindol. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Bacolod. Ito si Bombo Glory Faith Alchario para sa Bombo Network News. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Isang malaking hamon ngayon para kay US President Joe Biden ang kanyang State of the Union Address. Ito ay dahil sa hindi nagkakaisa ang Kongreso at haharap ito ng may mataas na inflation sa Amerika. Nitong Nobyembre kasi ay nakuha ng Republicans ang control sa House sa pamamagitan ni House Speaker Kevin McCarthy. Gaganapin ang taunang State of Union Address ng US President dakong alas 10 ng umaga ngayong araw, oras yan sa Pilipinas. Ito kasi unang pagkakataon na papayagan ng Pangulo at mga lider ng Kongreso na magdala ng mga bisita bukod pa sa pagdalo ng mga miyembro ng House at Senate. Lahat ng siyam na mga Supreme Court Justices, mga gabinete at mga diplomatic corps. Personal na dadalo naman sa State of Union Address ni Biden si U2 frontman Bono, Ukrainian ambassador to the US na si Oksana Markarova at maraming iba pang mga opisyal. Maraming mga political analyst sa Amerika ang nagsabi na ang State of Union Address ni Biden ay tila blueprint na rin to sa plano nito sa susunod na taon. Samantala po, tuloy na itong deportation ng dalawa pang naiwang puganteng Japanese na nakapiit sa Bureau of Immigration Warden Facility sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City ngayong araw po yan. Sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, ito ay matapos tuluyan ng ibasura ng Korte sa Pasay City ang naiwang mga kaso laban kina Tomonobu Saito at Yuki Watanabe. Ani Remulla, gagawin ang deportation na ngayong araw, Miyerkules ng gabi, Pebrero 8, 2023 at inasang 7 Japanese police ang mag-e-escort sa dalawa pang Japanese patungo sa kanilang bansa. Hindi naman tinukoy ni Remulla kung sino sa dalawa ang naiwan tinukoy po ni Remulla kung sino sa dalawang naiwan si alias Luffy at ang Japanese police anya ang mas nakakaalam nito. Kumbinsido raw si Remulla na wala na rin inaasahan pang motion for reconsideration mula sa kampo ng mga puganteng Japanese. Kaya tiyak anyang matutuloy itong deportation nina Saito at Watanabe. Nagsasagawa na ng auditing ang Department of Justice at Bureau of Immigration sa dayuhang nakapiit sa Bureau of Immigration Warden Facility na maaring kahalintulad din ng naging diskarte po ng mga puganteng Japanese na ginawang taguan o takbuhan ng Pilipinas para takasan ang kanilang mga kaso sa kanilang bansa. Aminado po si Remulla na masaya siya sa naging resulta ng pagkakabasura sa kaso ng mga Japanese fugitives. Samantala, nagkasundo naman ang Department of Justice at si United Nations Special Rapporteur Dr. Maurice Tidball Beans sa pagdaraos ng isang capacity building para palakasin ang sektor ng forensic pathology sa Pilipinas. Ito ang inisyal na resulta ng unang pakikipagpulong ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla kay Dr. Tidball Beans na bumisita sa tanggapan ng kalihim. Ayon pa kay Remulla, sa sentro ang capacity building sa pagpapalakas ng kakayahan nito, hindi lamang ng mga Filipino forensic pathologist, kundi maging ng mga pulis at ahente ng iba pang law enforcement agency ng bansa. Sabi pa ni Remulla, isa lamang itong usapin ng forensic pathology sa bansa ang napag-iwanan na at kailangang tutukan ng gobyerno. Una nang sinabi ng kalihim na ang pagbisita sa bansa ni Dr. Tidball Beans ay walang kinalaman sa kanyang pagiging Special Rapporteur ng United Nations. Sa pulong, hindi anya nila napag-usapan ang extrajudicial killings sa bansa. Sa Mayo pa, inaasang babalik sa bansa si Tidball Beans
para sa gagawing seminar sa mga Pinoy medical doctors. Dagdag pa ng kalihim sa ngayon, mayroong tinatayang 35 medical doctors na isasali sa naturang capacity building seminar na sasamahan din ng mga tauhan mula yan sa Philippine National Police, National Bureau of Investigation at ng ilang prosecutors sa bansa. Hindi naman humarap sa media si Tidball Beans bagamat nagpaunlak ng photo opportunity ang Department of Justice sa mga grupo ng media habang isinasagawa ang pagpupulong. Samantala ang Pangulong Marcos mayroon pa ring reaksyon dito sa naitalang inflation kahapon na inihayag ng Philippine Statistics Office at ang Blue Economy para lakasin daw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para matiyak ang supply ng isda sa Pilipinas. Nasa linya si Bombo Anali Soberano. Positibo si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na babagal rin ang inflation rate ng bansa. Kasunod ito ng pagbaba ng presyo ng langis at agricultural products sa second quarter ng 2023 sa tulong ng importasyon. Ito ang naging pahayag ng Pangulo makaraang umakyat sa 8.7% ang naitalang inflation nitong buwan ng Enero. Aminado ang Pangulong Marcos nakakalungkot ang nasabing datos. Anya, nakapagpatupad ang pamahalaan ng mga hakbang upang tugunan ang inflation. Kabilang dito ang pagpapalakas sa supply ng mga basic commodities para bumaba ang presyo sa merkado. Bukod dito, may ibang short, medium at long-term measures ang pamahalaan na inilatag para labanan ang inflation. Ayon sa Pangulo, malaki ang papel na ginagampanan ng pag-aangkat ng agricultural products sa galaw ng inflation rate. Sinabi pa ni Marcos na hindi naman agad-agad na mararamdaman ang mga hakbang na ito, ngunit unti-unti nang makikitang epekto sa mga pagtugon na ito ng gobyerno. Sinabi pa ng Pangulo, posibleng sa ikalawang quarter ng taon mararamdaman ang pagbagal ng inflation. Magugunita at batay sa International Monetary Fund's January 2023 World Economic Outlook Update, nakasaad ng inflation ay nararanasan sa buong mundo at magpapatuloy na hamong kaharapin ng iba't ibang mga bansa. Siniguro naman ng pamahalaan ang pagkontrol sa presyo ng mga bilihin. Sa kabilang dako, mas lalo pang pinaiigting din ng gobyerno ang mga hakbang upang mapabuti ang lokal na produksyon sa agrikultura, ngayong tumaas sa 8.7% ang inflation. Ayon sa Department of Finance, ito ay dahil sa supply constraint at mas mahal na utility rate. Sinabi ni Finance Secretary Benjamin Diokno, hangad ng pamahalaan na mapabuti ang productivity sa sektor ng agrikultura at matiyak ang seguridad ng enerhiya upang mapatatag ang inflation. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. It is unfortunate that we get the news today that inflation has continued to increase up to 8.7%. I suppose it can only be said that the measures that we have taken have not yet gone through the system. As I said, the importation of many of the agri-products, which have been a large part of the inflation rate, we have already taken some measures so that the supply will be greater, and so that will bring the prices down. But that will take a little time, and as my continuing estimate or forecast is that we can see the lowering of the inflation rates by the second quarter of this year. As of now, with fuel prices going down and the prices of agri-products with the importation slowly also going down, I think that we will see the effects on the inflation rate further down the road. And I sincerely believe that this is going to be as high as it's going to get. Samantala, sa ibang balita, umapela naman si House Ways and Means Chairman Joey Salceda sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na pagtuunan ng pansin ang aquaculture development upang matiyak na may sapat na supply ng isda sa bansa o ang tinatawag na blue economy. Punto ni Salceda, kapag may sapat na supply ng mga huling isda, hindi na aasa ang mga Pilipino sa mga imported na isda at maiiwasan ang smuggling. Sinabi ni Salceda, hindi mapupuksa ang illegal na pagpupuslit ng isda
isda kung hindi mareresolba ang domestic demand. At ang nakikitang solusyon ng House Tax Panel Chief ay ang pagpapaunlad ng aqua at mariculture. Sa ginawang pagdinig ng House Committee on Aquaculture and Fisheries Resources, pinasisilip naman ni Salceda ang talamak na fish importation sa bansa. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang balita, pinagplanuhan ngayon ng Government Economic Team ang isang programa na magbibigay subsidiya sa mga mahihinang sektor ngayong pumalo na sa 8.7% ang inflation nitong buwan ng Enero. Aminado si Finance Secretary Benjamin Diokno na lumagpas sa kanilang expectation ang pagtaas ng inflation rate. Hindi pa rin naman masabi ng opisyal kung ipagpatuloy ng pamahalaan ng cash transfer program na ipinatupad ng Department of Social Welfare and Development. Kung maalala, tinapos ng gobyerno noong nakaraang buwan ang 500 pesos subsidy program o ayuda para sa mga kabahayan na mababa ang kita na naapektuhan ng patuloy na pagtaas ng presyo na mabilihin. Kabuwang 18.3 billion pesos ng subsidy ang nailabas ng pamahalaan. Sinimula ng Duterte administration ang programa na nagbigay ng cash aid na nagkakahalaga ng 500 pesos kada buwan sa loob ng 6 na buwan sa mga mahihirap na kabahayan na tinutukoy naman ng Department of Social Welfare and Development. Binigyang halaga naman ni Department of Trade and Industry o DTI Secretary Alfredo Pascual ang pakikibahagi ng bansa sa Regional Comprehensive Economic Partnership o itong RCEP Agreement. Sinabi ng kalihim na mahalaga ang Regional Comprehensive Economic Partnership dahil maiko-considera ang Pilipinas bilang pangunahing investment destination sa East at Southeast Asian region. Gayaan niya ng ilang trade agreement ay makakatulong ito para mapanatiling malakas ang investments dito sa Pilipinas. Wala niyang nakikita ang kalihim na problema dahil naniniwala itong sumusunod ang kasunduan sa tamang polisiya at programa po ng gobyerno. Tuloy na raw ang pagpapatupad ng malawakang reforma ng Department of Justice sa Bureau of Immigration. Inanunsyo ni Department of Justice Secretary Boying Rimolya ang pagbuwag sa isang buong dibisyon ng Bureau of Immigration. Ayon pa kay Rimolya, maglalabas siya ng formal na kautusan ngayong hapon para yan sa deactivation ng Port Operations Division ng Immigration. Tuloy-tuloy din ngayon ang investigasyon sa posibleng pananagutan ng mga tauhan ng immigration na nalusutan ng sangkaterbang communication devices at gadget na nadiscover sa isinagawang raid ng National Capital Region Police Office. Sinabi ni Rimulya, nakikipagtulungan naman sa investigasyon ang mga opisyal ng Bureau of Immigration, pero nang matanong ang kalihim kung kasama sa investigasyon si Commissioner Norman Tansenko. Iginit ng isang municipal agriculturist naman na tumestigo laban sa Priority Development Assistance Fund o PDAF scam na hindi raw nakatanggap ang kanyang bayan sa Doña Remedios Trinidad sa Bulacan ng pondo ng anumang pondo po galing sa Priority Development Assistance Fund. Sinabi ni Leonora Bolinos na tumestigo laban kina dating Senate President at Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, kanyang dating Senate Chief of Staff na si Gigi Reyes at dating negosyanteng si Janet Lim Napoles na wala raw silang natanggap na agricultural packages mula sa Priority Development Assistance Fund ni Enrile noong 2008. Base na rin ito sa kanyang judicial affidavit. Sa isinagawang cross-examination, kwestiyon ng abogado ni Napoles kahapon si Bolinas dahil hindi naman daw ito ang Municipal Agricultural Officer noong 2008. Pero binigyang diin po ng prosecution na isa raw itong agricultural technologies noong priority kasagsagana ng Priority Development Assistance Fund scam. Sa isinagawang pagdinig, kinumpirma ng korte po na si Reyes ay physically present sa korte matapos ipag-utos ng Supreme Court na kailangan itong dumalo sa naturang hearing at sa lahat ng isasagawa pang pagdinig na may kaugnayan sa naturang issue. Ito raw ay isa sa mga kondisyon bago palayain itong si Reyes. Limang magsasaka rin itong present sa pagdiriga na tumistigo, hindi rin
nakatanggap daw ang mga ito ng agricultural packages mula sa kanilang mga lokal na pamahalaan o anumang opisina. Samantala naman, mambabatas, iginigiit na tanggalin na ang procurement service of the Department of Budget and Management dahil na rin sa overpriced at outdated na laptops na binili ng Department of Education. May detalye si Bombo J.C. Galvez. Inihayag ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III na lubos siyang sumasang-ayon sa rekomendasyon ng Blue Ribbon Committee na nag-imbestiga sa umanay overpriced at outdated na mga laptop na binili ng Department of Education o DepEd sa pamamagitan ng Procurement Service ng Department of Budget and Management o PSDBM. Natanggalin na ang Procurement Service of the Department of Budget and Management. Kinumestyon ni Pimentel ang executive branch kung bakit anya ang tagal pagkukulan ng pansin ang Procurement Service of the Department of Budget and Management na tuluyan na itong i-abolish. Git pa ng mambabatas, kinakailangan para ba lumikha anya ng isang batas upang ipawalang bisa ang panukalang ito sa pagbuo o pagtanggal ng Procurement Service of the Department of Budget and Management. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel. Of the PSDBM, which this representation agrees with fully, 100%, Mr. President. And I do not think this is the first time that we are calling for the abolition of the PSDBM, Mr. President. May I know, Mr. President, why it has taken this long, or for the executive branch to grant or pay attention to this call to abolish the PSDBM? Is the PSDBM in the first place a creation of law? Does it need a law to repeal that measure creating the PSDBM, or can the abolition of the PSDBM be done by executive action, Mr. President? At yan ang bahagi ng payag ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel. Ayon naman kay Blue Ribbon Committee Chairperson Francis Tolentino, ang Procurement Service of the Department of Budget and Management ay binuo sa pamamagitan ng batas. Anya nilikha ang Procurement Service of the Department of Budget noong panahon na pinahintulutan ng Pangulo na maglabas ng mga Presidential Decrees at Letter of Instructions. Batay sa kanyang pananaliksik, sinabi ni Pimentel ang Procurement Service of the Department of Budget and Management ay nilikha sa Letter of Instructions noon ni dating President Ferdinand Marcos Sr. Narito pakinggan pa natin ang tinig ni Blue Ribbon Committee Chairperson Francis Tolentino. PSDBM was created by virtue of law. It was during the time when the president then was allowed to issue presidential decrees, letters of instructions. So that was the time when PSDBM was created, Mr. President. As to the question why it has taken so long for the executive branch to get hold of the wrongdoings perceived, quote unquote, I cannot answer that, Mr. President. At yan ang tinig ni Blue Ribbon Committee Chairperson Francis Tolentino. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Patuloy pa rin naman binabalangkas ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board ang Memorandum Circular para sa pagpapalawig sa franchise ng traditional public utility jeepneys nationwide. Sinabi ni Land Transportation, Franchising and Regulatory Board Technical Division Chief Joel Bulano, hanggang sa ngayon ay pinag-aaralan din umano nila ang eksaktong parameters ng extension. Hihintayin na lamang daw ang final date kung kailan ang extension ng authority to operate. Ito ngayon ay magiging bahagi ng bagong Memorandum Circular na ilalabas sa lalong madaling panahon. Kung maalala, ang prangkisa ng libu-libong traditional jeepneys ay magtatapos na sa Marso at Abril bilang bahagi ng Public Utility Vehicle Modernization Program ng pamahalaan. Pero hindi mo na ito maisa sa katuparan dahil sa pinayagan ng Land Transportation Franchising Regulatory Board itong ang extension
Dahil dito todo ang panawagan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga nagmamay-ari ng traditional jeepney at itong mga drivers, mga operators na sumali na rin sa modernization program ng pamahalaan sa pamamagitan ng pagbuo ng Transport Cooperative o Corporation sa tulong na rin ng Office of Transport Cooperatives. Hindi naman umano kasama sa layunin ng naturang programa ang pag-phase out sa mga traditional jeepneys pero gagawin lamang moderno ang transportation system at ma-upgrade ang mga units para makasunod sa environmental at safety standards. Una rito, sinabi po ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chair Teofilo Guadis III na 60% ng target na bilang ng mga sasakyan na kasama sa modernization ay nakasunod na po sa requirement. Kaugnay niyan po, makakasama natin sa ngayon si Sir Joel Bolano, itong Technical Division Chief ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Magandang umaga, live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide po tayo. Yes, good morning. Good morning sa inyong dalawa at sa lahat po na nanonood tayo kinig po sa inyong programa. Maraming salamat. Una po sa lahat, daming nagsasabi, okay pa naman daw yung mga jeepney natin, tumatakbo pa naman. Bakit daw kailangang isagawa itong modernisasyon ng mga traditional jeepney? Yes, katulad po ng programa po ng ating pamahalaan sa pamamagitan po ng Department of Transportation at LTFRB, ay nilunsad po ito noong 2017 pa, Gerard. So, ang layunin po nga ho nito, hindi lang ho i-upgrade yung ating mga jeepney, kundi baguhin din po yung sistema ng ating pag-operate ng ating mga public transportation. May ika-4 na po yung extension. Kailan po ang pinal na petsa dito sa extension para sa mga traditional jeepney po, sir? Katulad na nabanggit namin ng mga nakarang araw ay paglabas po ng ating circular, doon po i-detalye yung extension po na pinayagan ng ating LTFRB board para ho doon sa kanilang operation. Ang gusto ko lang iliwanagin, Gerard, yung pong PUV modernization, marami pong component yon. Yung pinag-uusapan pa lang ho natin dito ay dalawa. Yung pong tinatawag na industry consolidation saka yung fleet modernization. But again, ang ini-extend pa lang ho natin dito is yung pang-industry consolidation. Ibig sabihin, since 2017 ay kasama na ho ito na requirement ng ating modernization na mag-industry consolidation po ang ating mga public utility vehicles, especially po yung ating mga PUJ at UVA. Kailan po may lalabas yung memorandum circular na yan? Hopefully, Gerard, within the month, before the end of the month, sana mailabas na po ng ating board para po magabayan. No? Kasi kailangan lumabas po yun bago po March 31 para kung may mga requirements po ang board ay makapaganda rin po yung ating mga stakeholders. Paano pala yung pagsali sa kooperatiba ng mga jeepney drivers na gustong makapagmaneho ng itong modernize yung mga bagong uri ng jeepney po? Meron po tayong ahensya na naka-attach din po sa Department of Transportation, ito po yung Office of the Transport Cooperative. Kasama na rin po din yung Cooperative Development Authority pagdating sa co-op at sila po yung nangasiwa kung papaano at gumabay sa ating mga operators or stakeholders kung paano po cooperative. So nandun po sa kanila lahat yung pagsiseminar, yung pagbigay ng mga requirements, sila po magagabay. Bukod po dyan, Gerard, mayroon din po kaming, doon sa programa po, mayroon pong na-create doon na tinatawag na Project Management Office. Ito po ay isang office na dedicated po doon sa modernization. Kaya kung may mga kailangan silang itanong o kung may kailangan silang mga assistance, ay pwede po silang dumulog dito sa aming mga opisina. Hindi lang sa Metro Manila, kundi sa buong Pilipinas, regional offices po ng LTFRB. Paano po yung magiging proseso sa mga driver? Paano sila kita? Since korporasyon na sila or kooperatiba, sasahod ba itong mga drivers natin? Tama, Gerard. Yung sistema po natin kasi ngayon is yung boundary po, di ba, lalo na sa mga PUJ. So dito po sa ating sistema na binabago na whether marami kang naisakay, marami kang kinita yung sasakyan na binambiyahe mo, ay sisweldo ho kayo sa isang araw. At hindi lang ho yan,
alam niyo naman po pagkasweldoan ang isang empleyado o yung isang members ay may mga benepisyo yan na nire-require ang ating DOLE pagdating sa private sector. Ano. So may mga kailangan ng bayaran o ibigay po sa kanilang mga benepisyo yung kooperatibo o kaya yung korporasyon. Okay, si Bombo Jane, itong aking partner, may katanungan din po, Sir Joel. Sir, marami ang nagtatanong kung babaguhin ba ang itsura ng mga jeep dahil nga modernized na ito. Meron bang sinundang disenyo, sir? Thank you, Jane. Actually, mayroon pong nilabas ang DTI-PNS, yung tinatawag ko namin na Philippine National Standard. Ito po ay specification, yung po mga sukat o yung laki, yung taas o yung haba ng sasakyan as a modern PUJ. Pero hindi ibig sabihin na nakatutok lang ho dyan sa ganyan disenyo. Ang sinasabi lang po ng PNS, kailangan sundin po yung specs. Whether kung ang forma niyan ay yung dati pa ring iconic jeep natin or yung mga modern jeep na nakikita ho natin ngayon sa kalsada, ay hindi naman ho yun hindi po problema ho yun. Basta masunod lang po yung Philippine National Standard na inilabas po ng DTI. Ito bang modernisasyon na Sir Joel, makakatulong ba para makabawas sa mga kolorum na sasakyan? Mas madali pong ma-identify kasi sa katulad po na banggit namin, yung pong operation nito, hindi na po siya individual o hindi siya fragmented. Kumbaga, ang kausap lang ho natin dito ay yung cooperative at alam natin kung sino yung mga members nila, kung sino yung tumatakbo doon sa route. Kumbaga, yung isang route, identified agad ng agency o ng regulatory board ang kung sino yung cooperative o corporation na tumatakbo doon sa isang ruta. Ilang unit ba ang kailangang i-modernized, sir? Well, sa ngayon sa kung PUJ, Ma'am Jana, ang pinag-uusapan natin, nationwide, ang target to natin ma-modernize is 158,000 plus. So mga ganun yun sa jeepney, ano po. Katulad, again, ulitin ko, hindi naman i-modernize agad, ano. Mayroon pong mga component nga. So, at least may industry consolidation muna tayong gagawin. Then, bago tayo mag-fleet modernization. So, yun po yung in-encourage ng gobyerno na mag-start na po sila doon sa industry consolidation. So, yun, ang 158,000 yung jeepney natin na target for consolidation at for modernization. Hanggang kailan po pwedeng gamitin itong mga traditional jeep? Well, katulad na nabanggit ko, Jared, kang nakalagay ho yun sa ilalabas na guidance doon sa memo circular. So, antayin na lang ho natin lumabas yung guidance na yun. So, may mga ilang transport group na itong nagtatanong kung ano ang requirements para makapag-avail at yung proseso po. Marami na po ba yung nagtatanong regarding po dito? Opo, actually, base nga doon sa data ho ng LTFRB, kung pag-usapan ho yung industry consolidation na component, nabanggit na rin ho ng aming chairman, si Attorney Guadis, na almost, more or less, mga 60% na po out of the 158 at least, out of the total na dapat i-consolidate, ay nakapag-avail na po ng consolidation. So, nakapagsimula na sila doon. So, hopefully maabot natin yung buong numero na tinatarget po ng LTFRB. Okay, with that, siguro mensahe nyo po sa ating mga tagapakinig, lalong-lalo yung mga commuters ang sinasabi nila mas mura pa rin yung traditional jeep at nangangamba sila na mawawala na sa kalsada itong tinaguriang hari ng kalsada itong ating mga jeepney. Go ahead po, sir. Thank you, Gerard. So, sa lahat po natin mga kababayan, yung pong PUV modernization ay hindi naman para alisin po yung ating mga jeepney. Ito po ay isang programa na ina-upgrade lang ho natin yung ating mga public utility vehicle. Hindi lang ho doon sa unit o kaya doon sa mga sasakyan, kundi yung paano ho ino-operate yung ating mga public utility vehicle sa ating bansa. So, sana po ay suportahan natin, lalo-lalo po sa ating mga stakeholders. Dahil may mga guide naman po at may mga assistance na binibigay po ng ating pamahalaan para po sila ay sumali dito sa PUV Modernization Program. Maraming salamat, Gerard and Ms. Jane. Okay, with that, maraming salamat. Magandang umaga po ulit. Ayan, si Mr. Joel Bolano, Technical Division Chief ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board.
Mamaya abangan po sapagkat makukuha po tayo ng mga update dito sa presyo po ng mga bulaklak dyan sa Dangwa sa Maynila, maging doon sa Baguio City. 8 araw na lang po bago itong Valentine's Day. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' Day Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' Day Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Valentine around the world. Valentine around the world. Bombo Radio will give you a glimpse on how Valentine is celebrated in other countries around the world. Saranghe. Eklipade. Yachibyaldubiu. Valentine around the world on Bombo Radio. Mga kabombo at Kastar Nation, usong-uso ang mariachi sa Mexico o harana ang tawag sa Pilipinas tuwing araw ng pag-ibig. At sa pamamagitan ng ating Bombo International News correspondent na si Riza Flores, atin pangalamin kung paano ipinagdiriwang ng mga Mexicans ang Valentine's Day o mas kilala rin sa tawag sa kanila na The Day of Love and Friendship. Pasampol yan sa mariachi na usong-uso sa Mexico tuwing araw ng mga puso. Inihayag ni Bombo International News correspondent Riza Flores na hinaharana ng mga Mexicans ang kanilang mga minamahal sa araw ng mga puso sa kanilang mga bahay. Ang iba naman ay hinaharana sa mga restaurant. Nag-hire umano ng mariachi band ang mga Mexicans para makapag-perform. Most of the Mexican guys here in Mexico, they also do dates and usually they are hiring a mariachi. It's a mariachi band, like they do serenata, like similar to Philippines, like traditional that we call harana. Oh yeah. Like may kakanta sa baba, then sa pupunta sa terrace yung mga babae, and then may tutugtog, may kakanta. But they call it mariachi kasi sila, para is a band that they sing traditional Mexican songs na usually they do it for proposing or like showing their love to their spouses or girlfriends, or they usually do that especially in Valentine's Day also, or some people or some Mexican or some people hire mariachi for birthdays to serenade their loved ones. Si Bombo Riza ay nakapag-asawa ng Mexican at 19 taon nang naninirahan sa nasabing bansa. Anya, very affectionate ang mga Mexican kung saan mahilig sa kissing and hugging sa mga pampublikong lugar. I mean, Mexicans are part of Latin America, no? So they are like affectionate people. Like me, I'm married to a Mexican for almost like already 15 years. So I can see na may similarity sa mga Pinoy, sa mga Filipino guys, no, na may reputation sila in romantic in terms of hugging, kissing in the cheek, even though saying hi or hello or goodbye lang sila, masyado sila affectionate. So in terms of romantic, in terms of spouses or girlfriends, they do also displaying their affection with their partners, like kissing, like as I mentioned, kissing and hugging, especially in public. I mean, it's not awkward situation. I mean, it's common that you see in the public. Idinagdag pa nito na kagaya rin sa Pilipinas, nagmamahal din ang presyo ng mga bulaklak, chocolates at mga pagkain sa restaurant kapag papalapit na ang Valentine's Day. Oh yeah, it's not only the flowers, also the restaurants. I mean, it's the same thing, no? I mean, it's a seasonal of
price increase, especially on the flowers, because it's like a peak season here, like Mother's Day, Valentine's is one of the maraming customers na bumibili ng mga bulaklak. And yes, the price increases every time there's the season of love is coming here also in Mexico. Iniulat din ni Bombo Riza na karaniwang dinudumog ng maraming tao sa Valentine's Day ay ang mga beach sa Mexico maliban sa mga restaurant at hotel. I think best romantic getaway for Valentine's Day here in Mexico is also beaches, like somewhere in Riviera Maya, Puerto Vallarta, Los Cabos. I think more of the honeymooners goes to Los Cabos, and or some central part of Mexico na yung ambience is more romantic compared to other areas in Mexico, like I think Mexico City, the central part of Mexico, Guanajuato, and also I've been in San Miguel de Allende already, and you will build different. The ambience is too romantic, for the couples. Mga kabombo at Star Nation, ang February 14 sa Mexico ay kinilala rin bilang the Day of Love and Friendship. Sa nasabing araw, ipinadaman ng mga Mexicans ang kanilang unique tradition na pagmamahal. Sa Mexico, ang araw ng mga puso ay hindi lamang isang holiday para sa mga mag-asawa upang ipagdiwang ang kanilang pagmamahalan. Ngunit, araw din para ipakita ang kanilang pagmamahal at pagpapahalaga sa mga kaibigan at sa mga mahahalagang tao sa kanilang buhay. Not only for couples, also for friends, they also celebrate that one. That's why in the school, for example, my kids, they're going to give giveaways for their friends also, because it's not only for Mexico, it's not only for couples, they also celebrating it for friends. So they call, Binabati naman ni Bombo Riza ang kanyang pamilya sa Olongapo City sa darating na Valentine's Day. To all my friends and family back in Philippines, mga taga-Olongapo, Happy Valentine's Day, sending my hugs and kisses to all of you. Y para mis amigos y familia aquí en México, feliz día de amor y amistad a todos y te quiero mucho y saludos. Ang Mexico ay tahanan ng pinakamalaking pyramid sa mundo. Pangalawang lungsod sa mundo na may pinakamalaking bilang ng mga museum. Bansang may pinakamalaking bilang ng mga taxi cabs sa mundo. Dito, na-imbento ang Color TV. Isang Mexican inventor naman ang gumawa ng first birth control sa mundo. Ang Caesar salad ay na-imbento sa Mexico. Sa colonial era, 1521 to 1821, ang Mexico ay tinatawag na New Spain. Kaya, ang official language sa Mexico ay Spanish. Valentine around the world. Valentine around the world. Keep tuning in to find out how Valentine is celebrated in other countries. Valentine around the world on Bombo Radio. Alamin natin itong presyuhan naman ng mga bulaklak doon sa sikat na bilihan ng mga bulaklak. Siyempre dito sa Metro Manila, doon po sa Dangwa sa Manila po. Ano na kaya, magkano na yung isang dosena ng bulaklak dyan? At nandyan po si Bombo Kelly Cordero. Dumoble ang presyo ng bulaklak sa Dangwa ilang araw bago ang Valentine's Day. Ayon sa mga nagtitinda, matumal-umano ang bentahan ngayong linggo. Bagamat matumal pa ang bentahan, kabilang sa mga tumaas ang presyo ay ang rosas. Nasa 1,100 pesos na ngayon ang isang bundle ng local roses na long stem mula 300 pesos, habang 80 pesos na ang kada stem mula 20 pesos. Mula 150 pesos naman, ngayon 700 pesos na ang isang bundle ng short stem roses. Umakyat naman sa 2,000 pesos ang presyo ng isang bundle ng imported roses mula 1,400 pesos, habang 100 pesos kada piraso na dating 80 pesos. Samantala, sa kabila ng pagtaas ng rosas, mayroon naman umanong bumaba ang presyo gaya ng sunflower na ngayon ay 150 pesos na kada bundle mula 350 pesos at 50 pesos na lang kada piraso. Ang carnation naman ay nasa 250 pesos na lang ngayon na dati ay nasa 270 pesos. Ayon sa mga nagtitinda, habang papalapit ang Valentine's Day ay
Dumadagdag din nila ang presyo ng mga bulaklak, dahilan kung bakit matumalo-mano ang benta. Kaugnay niya narito at pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Rafi at Janus. Yung sa pagkakalam ko kasi nga Valentine's Day kaya medyo tumataas na rin yung bulaklak. Pero yun po ay nanggaling din po yun sa China kaya medyo tumaas din po kami. Nagbibigay din pa rin ng matatas na presyo. Kasi po ma'am, kaya po nataas po siguro po ang mga bulaklak po ngayon kasi po sa araw-araw po minsan po, kukunti lang po ang kita siguro po. Ngayon lang po sila nagbabawi po ng At yan nga ang tinig ni Rafi at Janus sa panayam ng Bombo Radyo. Para naman sa mga mamimili aniya na nagtitipid, may option naman silang mamili ng dried flowers na nagkakahalaga ng 70 pesos kada piraso habang 700 pesos ang customized bouquet nito. Pwede rin naman subukan ng wooden flowers na 50 pesos kada piraso habang 500 pesos hanggang 700 pesos ang customized bouquet. Ayon pa sa mga nagtitinda, hindi natataas ang presyo ng dried flowers at wooden flowers, hindi kagaya ng mga fresh flower na posible pa umanong dumoble ang presyo habang papalapit ang Valentine's Day. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang Department of Health naman nakikipag-ugnayan sa Department of Education sa pagsulong ng mental health services sa mga paaralan. May pag-ulat si Bombo Aican Nunez. Nakikipag-ugnayan ang Department of Health sa Department of Education upang mas mapalago ang mental health services sa mga paaralan. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, nagkaroon sila ng final meeting patungkol sa package na i-offer ng PhilHealth upang mas maging accessible ito sa mga tao, lalong-lalo na sa mga mag-aaral. Matatandaan na maraming mga mambabatas ang naalarma dahil sa mga ulat patungkol sa mga estudyanteng nagpapakamatay. Nanawagan ng isang senador sa Department of Health na magkaroon ng malawakang pagsusuri sa kasalukuyang kalagayan ng mental health ng mga Pilipino. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging tinig ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere patungkol sa kanilang solusyon sa nasabing issue. Tayo rin po ay mayroong mga mental health hotlines na atin na pong itinatalaga sa bawat areas natin so that our schools also can access these. And lastly, kami po ay nagkaroon na ng final na meeting with the mental health package na i-offer ng PhilHealth para mas maging accessible para sa ating mga kababayan, even to our students, itong ating mental health services, kung saan hindi naman kailangan laging ginagamot, hindi kailangan i-discriminate. Just the counseling minsan ay nakakatulong na para sa ating mga estudyante. So we are working closely with the Department of Education on this. Nitong nakaraan lamang ay naibalita ang pagkakaroon ng banta sa seguridad ng mga mag-aaral matapos ang insidente ng 12 anyos na estudyanteng nagdala ng baril sa paaralan at aksidenteng nabaril ang kanyang sarili. Kaugnay pa nito ay ang minor de edad ring nasaksak ang kapwa niya estudyante sa Culiat High School ng Quezon City. Sinasabing ito ay may kaugnayan sa mental health status ng mga estudyante. Una na ritong mayroong 404 na mag-aaral ang namatay dahil sa pagpapatiwakal noong academic year 2021 hanggang 2022 habang nasa 2,147 naman ang nagtangkang magpakamatay. Para sa Bombo Network News, Bombo Aican Nunez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Police Report. May mga minor de edad na magulang nahuli, sinampa na raw ng kaso dahil sa pagtatapon ng kanilang anak sa damuhan sa isang subdivision doon po sa South Cotabato. May update ang Bombo Radio Coronadal. Sabay na iniharal sa piskalya sa bayan ng Pulumulok ang magsingirog na pawang minor de edad na nag-iwan sa bangkay ng sanggol sa damuhang bahagi ng isang subdivision sa Upper Clinan sa nasabing bayan. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Joseph Foro, ang hepe ng Pulumulok Municipal Police Station na sabay presenta sa Prosecutor's Office ang 16 years old na babae at 17 years old na lalaki na kinasuhan ng infanticide. Ayon kay Foro, na pinangaralan pa ng piskal ang dalawang sospek
matapos inanganak at itinapon ng walang buhay ang sanggol. Nagsimula umano ang relasyon ng dalawang minor de edad matapos ito magkasama sa inuman. Nalaman din na nag-aaral pa ang dalawa sa isang paaralan sa Pulumulok, South Cotabato. Matatandaan, pasado alas 4 ng madaling araw noong linggo na pumarada ang motor na sinasakyan ng mga suspek sa harapan ng bahay ni Nelson Villaferte sa Upper Clinan. Dali-dali umanong bumaba ang mga sakay at bit-bit ang isang bag at iniwan sa damuhang bahagi. Pagkatapos umanong nakaalis sa lugar, dali namang tiningnan ni Villaferte ang bag at tumambad ang patay na sanggol na babae kaya tumawag ito sa pulisya. Dagdag pa nito, pasado alas 8 ng umaga, bumalik ang lalaking suspek kasama ang isa pang babae, bit-bit ang isang pala para ilibing umano ang sanggol kaya kinuha ang susi ng motor at tumawag ng bipat at hinuli ang mga ito. Na-turnover naman kaagad ang bangkay sa mga otoridad habang pinagkanulo naman ng 17 years old na karelasyon na 16 years old na nagluwal ang sanggol at hinuli din sa ginawang krimen. Hawak na ngayon ng Municipal Social Welfare and Development Office ang dalawang suspek para isailalim sa counseling. Sama-sama tayo, magtutulungan tayo para lalo natin mapaunlad ang bayan ito. So mahalin natin ang bayan ito. Although na mayroong mga krimen na nangyayari dito, yan po ay kibat o part yan, kasama yan habang nagpo-progreso ang isang lugar. Because the crime is, hindi natin maiwasan yan, that is a social phenomenon. Pag umasinso ang isang lugar, kasama yung kriminalidad. Si Police Lieutenant Colonel Joseph Foro, ang hepe ng Pulumulok Municipal Police Station sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Ito si Bombo Mahal Cabayo nag-uulat para sa #1 na most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 55 pesos at 8 centavos. Para naman sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 6 pesos 91 centavos, Singaporean dollar 40 pesos at 88 centavos, Saudi Arabian rial 14 pesos at 46 centavos, sabang ang euro 58 pesos at 26 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, narito po ang litany of gratitude matapos po ang COVID-19 pandemic. Let us approach the Lord who makes all things new, for all the blessings and graces we received during the COVID pandemic. After every petition, let us say together, Thanks be to God. for reminding us the fragility of life, shielding us when no one else dared to shelter us, and opening our minds to what is really essential. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For allowing us to connect with one another with faith and love, despite the isolation that sickness had imposed on us. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For the heroic kindness of those who provided us with scientific, social, and spiritual help, when doing so was both risky and life-threatening for them. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For the gift of the newly discovered medicines and vaccines to combat the virus and the wonder of natural immunity. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For the gift of assuring presence when we were anxious and distressed, depressed and lonely, and impatient during the pandemic. Let us thank the Lord. Thanks be to God. Let us pray. Loving God, no thought of ours is unknown to you. No tear we shed is unimportant to you. No joy we celebrate is alien to you. You entered our world of sickness, suffering, and death, and you know the fears we face. Accept our thanksgiving for your provident love during the COVID-19 pandemic. As you wept at the death of Lazarus, breathe the breath of life everlasting on all those who died from the coronavirus. You have turned our fears into joy, and for this we thank and praise you. To you be glory now and forever. Mary, help of Christians. Pray for us. Saint Michael, the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us.
Yan po ang litany of gratitude after the COVID-19 pandemic na inilabas ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Kapalit po yan ng Oratio Imperata. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Valentine's Day countdown, 6 na araw na lang bago ang araw ng mga puso. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo ay nakabuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagapangalagad sang palatuntunan Bombohanay Big Time adlaw sang Miyerkules petsa 8 sa bulan sang Pebrero sa mga tig 2023. Ikaduhang adlaw sang Miyerkules sa ikaduhang bulan sa mga year 2023. Sa mga aga maginakaupod niyo walagad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Ug tani kita top de balasan 9:30 nga takna sa mga aga sa pagdulong sa inyo sang dalagko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas nga pungsod sa bangman, mga balita sa bataga sa ginampang kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman, mga tubiko nga maging sentro sa ngaton nga talakayan diri sa aton nga palatuntunan sa mga balita lokal. Tanada nga mga miyembro sa nga New People's Army nga napatay sa engkwentro batok sa mga miyembro sa nga 94th Infantry Battalion sa Barangay Uringao, Siyudad sa Kabangkalan sang Domingo, dakilala na. Ibalo nato na karon nga background sa mga nagakalamatay kay sa diri taga Negros Oriental, samtang duha naman sa ila ang taga Province of Negros Occidental. Karon sa report ni Bombo Cherry Grace Antilian. Ato na ba na ibalon na data coming from Bacolod City Health Office ang kaso sa hand, foot, and mouth disease diri sa syudad kay nagligad atong mga binulan amo gimaning mga nagauso sa mga kabataan, although nga hindi man siya makamamatay pero tinagahatag sa worry sa mga ginikanan, especially kung may pila ka mga lapsag bala or mayara naman sa pila na katuig ang ilang edad banawa, pero nagabatyag o natapikan nagyapon sang hand, foot, and mouth disease. At sa time, pila karon ka mga barangay ang nakarecord na sang kaso, ang mayara na sang fatality sa dengue, ang ato nagkuha na sang pahayag with Bombo Grace Lynn Lobaton. Sa iba na pang mga balita lokal, ang data sang Philippine Statistics Authority nagapakita banwa nga nagsaka pagid sang dako aga presyo sang mga nagapangunang mga balaklon sa pungsod Pilipinas. Ini ang pinakamataas sa sulod sang 14 ka tuig o kon nahalin sang Nobyembre 2008. Kaya nagligad ang bulan sa Enero, nagadangat sa 8.7% ang ato ng inflation rate. Isa sa mga rason na sinadara banwa pagamahala sa presyo sang Bombay, pagamahala sa presyo sang isda, ang pagmahal man sa presyo sang fuel, at the same time ang ginabayaran naton renta sa balay, kuryente, kag subong man tubig. Istoryahan na nato na karon with Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sang General Association of Workers Association, our General Alliance of Workers Association diri sa aton sa Maya Negros Occidental. Kaya doon ni pa man sila maka-file sang petition para sa saka sa minimum wage. Samtang numero sa mga Pilipino nga nagparehistro agad nga makaboto sa barangayan sa Gwanang Kabataan Elections sa Oktubre 30 nagadangat sa masobra 1.6 million suno sa Commission on Elections. Sa mga balita nasyonal,
President Bongbong Marcos sa magbiyahe na subong adlaw padulong sa Tokyo, Japan para sa iyang working visit. Nagalikan ng adlaw again na kumpirmar ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga siya ang manginkabahin sa delegasyon sa ato ng presidente. Mga local farmers na nagpaabotan na sa kapierdihan na kadungan sining gina-expectar kapag abot sa dugang imported onions nga mayara sa suggested retail price nga 125 pesos kada kilo. Kaya siling driganis ang iba ng mga mangunguma, kami ang lubong sa kautangan, agod lang makatanom sa Bombay. Tiambot ko na sa bata drasang Department of Agriculture kaya igo maghatag sang go signal para sa importasyon ng harvest season mandre sa aton. Sa iba na pang mga balita national, Department of National Defense nagdepensa sa sining pagdugang sang EDCA site sang Estados Unidos diri sa Pilipinas. Pero ang balikatan na exercise sa tropa sang Pilipinas kag sang Amerika dayon na sa bulan na sang Abril. Sa mga balita international, numero sa mga nagkalamatay kasunod sang magnitude 7.8 kag magnitude 7.5 nga linog sa Turkey kag Syria nagadangatan na sa masobra 7,800 ang mga rescuers at yamuning ginabatuan nila ang tuman katugnaw ang panahon. In fact, siling sa mga Pilipino nga dito sa maya Turkey nagakangawa silang magabalik sa ilang mga puloy-an kasunod sining mabasko ang linog. Kalaki pa diri sa mga ginapanawagan nila banawa ang mga kinahanglanon including habol, heater, may tent, syempre tubig kag pagkaon. Makapadala man na dito sang bulig ang ato na sining pungsod. Kaya kahapon na gina-confirm ni President Bongbong Marcos nga kita ang magapadala sang 85-person na team nga makabulig man sa pangita sa mga missing dito sa maya Turkey kag Syria. Kaya sa tiyempo sa kalamidad, balos-balos man lang ni siya mo. Wala kita ginabuligan na santo, ti subong mayroon kita kasarang magbulig, nag-udlo po kay ang mga world leaders. Una na nga nag-pledge sang bulig para sa Turkey nga mas mapadasig ang ining pagpangita sang mga natampukan sang mga debris. Sa giban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time at 10 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Habang gini ang ginayamon naton sinuman lang BYY budget gina sa gusto sa bonga sa gato na sining sweldo banwa ilabi na sa pagmahal sang presyo sa mga nagapangunang mga balaklon. Sa data nga ginapagwa kahapon sang Philippine Statistics Authority ang aton inflation o ng kada sigon sang pagmahal sang presyo sa mga nagapangunang mga balaklon kag serbisyo nga aton nga gina-avail banwa ang nagadangat sa 8.7% o kon labing nga nagasaka ang presyo sang bulan sang Enero. Ini ang pinakamataas sa sulod sang 14 ka tuig. Ini again ang pinakamataas ang 8.5% nga inflation sang bulan sang Enero, ang pinakamataas sa sulod sang 14 ka tuig o kon halin sang Nobyembre tuig 2008. Halin sang Nobyembre tuig 2008 ang aton inflation rate sa do was 9.1%. And mas mataas sa gyapon sa na-record sang December 2022 nga yara sa 8.1% banwa. Suno sa National Economic and Development Authority ang mga factors kung nga ang nagsaka pagid ang aton inflation rate amo man ni ang gina-eksperyensya naton
pagabot kata sa merkado, pwerte lang gid ka kulaw sa aton nga kwarta. Ang isa mo kalibo, kamaggan lang sang plastic nga imo ginabitbit. Ang mga rason sila dira ang pagsaka sang rate sang electricity, subong man ang presyo sang utanon o kon vegetables. Ilabin na ang Bombay, nagligad na to sang tapos sa pagsugata naton sang tuig 2023 ang presyo sa merkado bisan dira sa Libertad Market sobra gyapon sa 400 ang kada kilo. And then mga restaurant services nagmahal man ang presyo sang pagkaon nagmahal banwa ang serving naggamay pero amo man gyapon ang presyo or amo man gyapon ang kanamuon sang serving nila sang nagligad to nga mga tinuig pero nagmahal lang siya. Subong ang imo isa ka gatos so isa lang ka sudano tagaduha ka kan-o na maiguan niya. Nagamahal man ang renta sa balay and nagsaka ang pamasahe banwa sa may public transport. Iban pa nga mga key agricultural commodities suno sa NEDA nga nagasaka ang presyo, ang karne, kag subong man ang isda. While ang processed food commodities kaangay sang kalamay, and then tinapay, kagiban pang mga cereals nagasaka man ang presyo. Isa sa main drivers sang pagsaka sang inflation sang Enero, suno sa Philippine Statistics Authority, ang pagsaka sang renta sa balay, ang ginabayaran nato ng bill sa kuryente, kay nagasaka man ang minimum o kaga per cubic meter. At the same time, ang rate sa kuryente nagmahal man ang presyo sa fuel and ilabi na sa diesel kag gasolina. Ginasundan ini siya sang pagkaon and non-alcoholic beverages. Also contributing to the increase in inflation ang mga accommodation services kag subong man ang mga restaurants. Mayroon gani diri sang data ang presyo sang itlog amo man isa sa mga nag-contribute sa pagsaka sang inflation rate. Bisan tag sa lapila na yaw ko na piso pero mahal na para sa itlog. However, sunod sa economic managers ni President Marcos, sila ang optimistic gyapon that inflation ang nagwana. Nakalabot na naton ang pinakatuktok, pinakamataas sa pagtakop sa tuig 2022 kag makuha na kitang decelerate to 5.5% this year. However, ang aton subong nga inflation rate suno sa PSA 8.7%. Yara sa piyakalinyang Secretary General sang General Alliance of Workers Association, Mr. Winnie Sancho. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Yes, salamat din sa tiyempo, no? May aga sa atong mga tagdamati. Labi na gid mga consumidors at mga household members ng mga apektado sa mataas na inflation subong nga nagaluntad sa aton banwa. Grabe ni sir ang inflation rate nato na sang last month 8.7%. This is the highest sa sulod sang 14 years. At the same time base magasaka pagid kuno suno kay Philippine Statistics Authority Chief Dennis Mapa magwadaman sa pila ka mga factors. Sila binasang Pebrero 1 nagasaka sang masobra 11 pesos ang kada kilo sang liquefied petroleum gas. Well, in the first place mo nang ginato nga cost inflation, no. Kaya man sa ako na daluan may ang talaksan sinisang NEDA, DTI, kung ano pang government agency, labi na din ang Philippine Statistics Authority. There are about 12 to 30 items, no, na goods and services. Amo ni ang ginakuha nila sang sabi, no, na ang kung nagataas ang bilisin amo na ang kada sigon, no, sa pag-ano sa inflation, something like subong 8.7 na naghalin sa una sa 7%, no. Ang good life na kung man natawag natong lama double digit, no.
mga 11, 12, 13. So, siyado siya ka-delikado. Well, in the first place, sa bahay naman sa atong gobyerno, ti ginapasakaan man sang Bangko Sentral ng Pilipinas ang interest rate, no? Isa pa na ka nagdugang na faktor, no? Ikadua, ini ba lang atong binabasihan subong ang mga products sa kuan lang ni bala Bonggoling local. Kung basihan nato ng mga imported, di kuan pa din matingbo pag ang inflation, no? So, ang apektado sini simple ang consumers kag workers, kaya man kung gataas ang inflation o gataas ang consumer price index, ang purchasing power sang peso nagasarurot, no? So kung ang real wage mo abis sa let's say na lang sa Region 6 is 495, hindi na siya 495, basi mga 395 something na lang na siya because of the the erosion of the workers' purchasing power. Nagsilingo do ka po sa gobyerno, magsiling sila nga panubuo nila ang inflation, but it is not as simple as that, no? Sunod nga, ang gobyerno mismo, ang atong dala ginatawag nga import liberalization na scheme, amo ang ginasunod nila, tanuwag lang, si Boss Bombay. Karon na rin ang si Boss Bombay, nagamatabak na siya barato, pero on the other hand, hindi ang aton yung mga local planters, local union growers, di ba? Kaya nga, nagbarato mo, ang ilay ang kuan, ang ilang produkto, kundi kuan, ining pigaw, amo man sa kuan, sa bugas, import ng kabugas. Kaya mo pa ni ginakasawan ta early ng kalamay, kaya may 450,000 metric tons na ginaplano ang gobyerno nga import. Wala ka nagpabalabag, dira, pero aton lang tani nga, saktuhan na pala, ilang buffer stock ta, sila bala ang shortage, kaya man di karon kung magbaha naman di ang kalamay, di ba sarurot ang presyo, sinong mapiktuan, kundi ang mga gagmay nga plantador, kaglabi na gid ang mga mamumugon. So overall, Bonggoling, it's not good looking, no? Dahil di mayo ang atong economic situation, no? Labi na gid ang mga economic indicators na pareho abis ang inflation, consumer price index. Di ang gobyerno dapat may mga mechanisms or measures how to mitigate these economic indicators which are inimical, no, to the interest of the Filipino workers and the population in general. Ironic lang na galing nga diri sir, kaya man ang isa sa tama gid ka mahal subong ang vegetables at the same time isda, karne nga ari man lang na diri sa aton. So dapat That's siguro tutukan sa ato na gobyerno ang pagpanubo gid sa nga presyo sang agricultural commodities paagi sa plant more siguro ni sir? That's right, no kay man nga, because it is because of the failure of the government to capacitate the failure of the government to capacitate the agricultural sector. Amo na nga nang malakal ina. Pero kung pambalon mo, the Philippines is an agricultural economy. Paano ito agricultural economy? Lugbate ng isa ka bugkos, mahal eh. Sir, ang alugbate. Speaking sa alugbate, yes. Sir, 3 ka stems ang alugbate, pulo, subong. Okay. Pulo, 3 ka tangkay sa alugbate, kapon nagbakal ko. 3 ka bilog, pulo. Laso nang paitan ni bala, 2-5 subong. Ako yung Bonggoling. Huwag na kuya kalantaw sa statistics, pamangkutom niya mga asawa nga nagapanindahan. Amo na sila they are more in the position to say kung sila ang di adlaw-adlaw sila mo. Ang statistics niya, mas limang mahal. Mas limang statistics na sa balokal niya, supply and demand. Kasi amo lang na yan kuming ilarason. So I think Bonggoling, there has to be a drastic measures that must be taken. Labi na dapat kinanglan Bonggoling na Secretary of Agriculture. Ang Secretary subong is the President. Paano yan na mapan man, malakat naman siya sa ibang nga lugar, matravel naman siya. Dapat may designate na siyang Secretary of Agriculture, hindi lang kay kinanglan makapacitate ang atong sugar industry, o ang agricultural sector, kundi ang pinaka-importante, ini mga basic items na hindi na dapat i-import. Na nag-import kita kay tiyang kamatis, sige nang sinulubra naman lang, do sala bala
there is no ang priority. Oo. Ang priority dapat walon sa gobyerno sa basic services and basic goods. Labi na gid ang mga utang, ang mga Correct. isda nga Oo. mo ang kinanglano na tun sa adlaw-adlaw nga tanan nga mo ang nagapikto sa aton nga income. Sa subong siguro mo Berlin, matyago ang pagsalurot sa purchasing power sa workers sa dako na gid no. Dako na gid sir, subong halos 80% sang sweldo sa mga mamumugon gakadto lang gid yan sa pagkaon. Pero abi karon nabilin sa imo pila 20%. Ano mo na pag-divide may kila ka sa balay. Oo. O may tubig ka pa, may kuryente ka pa. So I think it's difficult to imagine habang Berlin, no, how to make both ends meet and how could the workers keep their heads above water with the present economic condition. Yan ibang ginagwantan lang na ang mga pigado. Tiway na may mahimo mo. You have to bite the bullet. But in the final analysis, ang gobyerno sina ang dapat mangita sang paagi agud to makagulugin hawa man dawa ang aton mga pamilya kag mamumugon. Mas mayo guro sir kung maisla na pagbayar gid katabala separado sir no nga tigli ko sa Department of Agriculture. Although amo lang nagaling masubo kay bisan sino magpungko dira ga prioritize man gyapon sang importasyon sang magbulig diri sa aton nga mga lokal nga mga mangunguma. Kaya mo nga ang magaguba sa aton ang import liberalization scheme. Imagine from rice to sugar to salt, asin. Di amak mo na yan. Di kung mag-amo na lang na, maguba ang aton local industry. No? Ang asin, lugas, kalamay, labi na gid ang mga kararuton o kung mga vegetables. Kaya dapat may kuhan ini Berlin. May ginatawag na ng rehas o kung review, no? Total review of all these things para wake up call na nita sa aton mga mga political leaders and including our economists, no? Ang mga economists naton. Hindi kay masiling lang sila nga the economy is on the road to recovery. Tapos masiling sila the inflation is manageable. But they fail to why sila bumili nakapanaog sa ground zero eh. Dito nila tayo makita sa tindahan, sa mga sa mga squatter area. Dira nimo makita kung ano ang pangabuhi ng tao sa adlaw-adlaw nga tanan rather than explaining the economy in its economic jargons which the people cannot understand. Hindi gani sila gid bala sir maninda bala sa merkado gid ya. Oo. Sila magkatuto para nga mabalaan nila. Sakay man sila sa jeep para magaluan na kung anong problema sa transport sector. Inanglan niya, inerasyon mo. No? Hindi kay sila nga iambal lang, speculation. Naman ang data, ang data can be deflated mo. Data can be inflated para nga ma-serve ang purpose kung anong goals ang gobyerno. Kaya ang gobyerno sa totoo lang hindi man maghabal sang mga figures na alarming sa tao mo. Ang ilan niya to appease the sentiment of the people. Pero kinanglan, there are times when you have to face the reality. Ang imo subong bumbilin may sa kalibong mabayluhan mo, away na. Sa isa lang kadlaw. Ang sa gatos mo daw may 20 pesos kay. Pero lamang nagapakita kung paano ang natuwa nga purchasing power ng workers which could no longer cope up with the daily cost of the high cost of living at this point in time. Sir, alang-alang pasubong for the petition sang saka sa minimum wage, sir, no? Sa Western Visayas. Pwede naman kung ilang kung i-perceive ang labor sector, no? Pwede there are the supervening conditions are existing. Magsilig na supervening conditions is not only the increase in the prices of petroleum, but an extraordinary increases in the prices of basic goods and services. Di ko na nag-constitute din isang inatuwag ng supervening conditions, may ground na, no? Na maghulag ang labor sector. At dapat sino may initiate yung grupo, no? Pagkasabi sang pasiwo, may initiate sang move to file a petition for wage increase para tisingan ta po ng reaction sa regional wage board. Kay ano nga ito, sir? Nag-take effect, sir, July or June last year?
Ang bago nga wage June, order, I think, June 5. Oo. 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 O galing ko na mo ni Gapon ang presyohan ay nga kamahal. Do kulang pa ganin siya nga saka sa sweldo bala. Sang sa balaklo naton sa merkado. Ay natubong-buhin ang saka ito nga 45 pesos. It was already negated by the increases in prices of goods and services. Uy na to saya. Ang kinanglan, subong ko na ko lang ya, ang kinanglan naton is 15,000 ang bulan. Minimum. Na sweldo. In order to keep up lang na, hindi pa nakalsiling sufficient na siya. Oo. Kinanglan may 15,000 in month ikaw nga minimum wage para makapian-pian. Kasi kinanglan sa isa kapamilya, duwang gaobra. Correct. So, kung isa lang ang gaobra, ay gyapon. Kulang gyapon ang income mo because of this kaya ang inflation hindi ko magtaas pag ganyan mo ni kakulubaan kaya base wala kung mag-abot sa pinakamataas hindi makulaps ang purchasing power ng workers hindi ko mag-collapse ang purchasing power ng workers hindi guaya recession no ang imo sa kalibo biliyas na guro mga 200 na lang amo gani man sir ang guwa sang modo Japanese money ba nung kadamo-damo sa inyong kwarta, pero due tayo lang ang the goods and services that could be bought by that amount of money is less. With this, Sir Winnie Sancho, salamat gid sir sa time ni mo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod. Sa liwat mayong aga. Thank you. Good morning. Maraming salamat kay Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association na Banwa. Sunod sa NEDA, iga-prioritize sa ito na gobyerno ang higher agricultural productivity. Kabay pang matuman, no? Food supply augmentation and energy security para nga mapaganagan ang ining pagasaka sang presyo. Karon, isa na diri sa pahayag sang NEDA ang pag-prioritize ang higher agricultural productivity, pero ang masubo ang gina-eksperyensya sa mga kotoran naton ng mga farmers. Jutay lagi ng ayuda nga ginatag sa naton sa gobyerno. Sila ang sila ang apektado pa sa ning policy sa naton ng gobyerno nga kung mayara sang kulang kita ang mag-import. Kangay sining mag-import na naman kita sang onions. In fact, nagabot na ning pila ka tonelada sang imported nga pula nga Bombay ka nagabot na sa merkado dito sa Luzon. Iba natin, diwa pag-iman niya nakaabot dali sa aton sa may Bacolod and then province of Negros Occidental kaysa kabukusan nga kadamuon or volume sang sining iga-import naton nga pula nga Bombay pila man lang ya katonelada ang para sa aton sa Bacolod and other parts of Visayas. However, wrong timing lang ning nangin desisyon sa aton na gobyerno kaysa ang una to nga daan nga bulan sang Nobyembre nagamat-amat na saka ang presyo hasta nga nagabot bulan sang Disyembre nga giban nga parte sang Luzon nag-antos sila sa 700 pesos nga kada kilo sang Bombay. Dari sa aton 500. Why pa to yung nag-import ang aton na gobyerno? Why nag-import, why naghatag rather sang import clearance sa mga importer? No, pwede ka mo kabakal to pila lang ka to nilada mo ning inyo sino yung baklon sa kundi naman kamo ya gusto magbakal. Igo sila maghatag sang import clearance bulan na sang Enero. Ang pag-abot sa ng imported nga Bombay, himugasa man sang harvest season sa mga kotoran naton nga mga local onion farmers dito sa Nueva Ecija, Cagayan, Mindoro, and other parts of Luzon. Sa baylo nga i-motivate sa kato na gobyerno, hatagan sila sang kapasidad pagidugang ang mga local farmers nga makaproduce more. Sila kumbaga ang ili-ilihon tagid anay. Naga-ili-ili gani kita sa mga rebelde nga nagbalik sa sabak sang gobyerno. Nagatag gani ayuda ang gobyerno sa ila no pagadayan niya sa mga mangungumba nga sila nagatanom sang nagaabot sa mga tagsa ka mga kusina ta. Food supply augmentation. Amot ko na nun base importasyon naman Why nila yan nakita
kung ano ang disbentaha sina sa aton nga mga local farmers nga makapanubo man tod sang presyo pero sila naman lumpiga naman sila. Sa baylot tani nga hatagan sang gobyerno sang dugang paganya kasarang nga mga mangunguma to produce more para nga magbarato ang ginabakal naton sa merkado. I just don't know kung anong nadumduman sang Department of Agriculture. Subong do init na may baluan kung ano nagyaman ang estado sa ngaton agriculture sector. Pero ang presyohan na sa merkado tama ka at kaklaro banwa nga proof kung ano okay bagiman bala nga ton agriculture sector o kung hindi gini. Then kana imoya ka sa lapo yung 3 ka stems ang alugbate na bala pulo. Wala ka na subong gawin mabakal nga tangko nga pulo 15 na get bombuarod gapanindahan ka. Kuning paitan. So, siguro, ang paitan daw, kabalingking ta, 2.5. Okra, 2.5. Ano pa, gid? Kalabasa ni nga, daw sa katilod, banwa, pulo, ini gani, way ka na gani mabakal, pulo, 20. Kapon ba na, makakukalabasa, bla mo buwaron. Imutang ko sa lugbate. Dahil sa nagabaligya ba, manay mo, 20, o kung buhay na galing mamang bapulo, subong 20. So, pagkakita ya sa akong isang 20, perte kanipis sa klase karabasa, to 20, ged. Nagyom na lang, kumukha sige, 2. Amo na ka subong nga aton, nga kaimtangan. Ang mga kulitis, nga, kulitis nga 20, na sang kaumok. Amo na nakamahal subong ang presyo. Ang makakasubong sang isda nga 200, dapat 3 lang kang kakaon mamuarod. 200 ang isda na bla. O isa kon manog gabi na dira sa may gadalan katuslaw, sa gwa sang Central Market, makabakal ka na sang shin nga isda, pero namin na yung 3 lang kamo kakaon. Kung family of 5 kamo, kung family of 5 kamo, siguro nga sa nga may ulo na lang. Ulo na lang ang iya. Kaya pila man na nakabilog ang pulo. Ang 100 pesos. 5, 4. Nga, galunggong or marot. Ayo. As part of the 8-point agenda of the administration, sinukay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, ang Philippine Development Plan 2023 to 2028, mag-implementar ang gobyerno sa mga measures para mapanubo ang presyo. Kag makusyon ang impact sa inflation, ilabin na sa basic commodities. Yun naman sa aton ng mga kauturan, ilabin na sa mga nagpaninda, jazz. Kung hindi masalbar sa aton ng gobyerno ang sektor sa agrikultura, hindi lamang kita ang mag-eksperyensya sining siguro malnutrition, siguro mag-eksperyensyahan, no? Ang isa mo kalibo, subong, magpangumpra ka, tama lang naman ang kamagaan. Makabakal ka 2 ka klase sang isda. Sa may mga inuglamhay ka na abe, mga lamas, isa na nakalibo mamuarod. Which is so ironic, banwa, because ang aton nga pungsod is an agricultural country, pero ang presyo sang mga utanon nga mabuhi man ini tanan sila diri sa aton, maglaw sang ahos nga gina-import tagiman siya halin sad to. Atin sang ahos siya okay gawa yang presyo. Ano pagidayhanda didto ya sa ginhalinanta. Siling sang dadaabe, ang resilient agriculture is vital to ensuring that we have enough supply of food and to keep food prices stable. Especially as we continue to face global recession and are exposed to natural hazards. Okay, wala na yung magambala. No? Why man nila ya kawa man sa paninda? Sila tumla pakatwa sa merkado to kag hatagan isa kalibo kung pila gid kada ano gid kada mo ang ila mabakal. So sa una isa mo kalibo
Do bugat na gawa po no, do yawan ka na gawa ka bitbit. Subong mabaka, sila ni kalibo, hindi na to isa ko kalibo man. Mabuhinan mo 50, subong magadto ka na sa may Burgos. Ili gani sa may libisan sa Libertad ka na gina, mahal man gyapon ang presyo. Oh. Pilang balatong subong? 2.5 no, Bumbarold. Hindi, 30 na gigani. Kung sa Burgos ka, 30 na ng balatong. May baligot sa liog mong balatong, doon ka gana ya makabatya, gano may ginakuga ka. Ayo. Ambot ko nandun na lang ng aton nga sistema, ganyan ano na lang ng aton nga plastada ni. Oh. Kamahal na gid sang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Hindi ta maintindihan si President Bongbong Marcos ko na nga at hindi man siya makabutang sang tiglekom mismo. Kasi para dogo dyan balabang nga tiglekom sa Department of Agriculture, parang at least makatutok siya dira. Amin na do kitang kaperte ka sako ang ato sa nga presidente. Anytime mayroon siya sa nga travel sa luwasang pungsod, ka-hectic sa nga schedule sa nga ato sa nga presidente. Ida yan na matatapan ng Department of Agriculture. Galing ka hindi man siya magpasugot, kamayara sa lain gidya. Nga tiglekom nga magapungko dira. However, the president is confident that the inflation rate will go down with the drop in the prices of fuel and its byproducts and imported agricultural products. Imported lang niya galing. Yan na naman ay ang aton yung mga lokal nga mga mangunguma na dring aton local production yan ano? Prices of fuel naganubo. Nagnubo isa ka semana, pero pagkasunod ng mga semana, saka na naman mas dako pang price hike sang sa pila ka semana nga rollback, timano kada. Epektibo, Pebrero 1, nagsaka naman ang presyo sang liquefied petroleum gas. Sa mga budget officer, buta daw magapalang gato lang ulo mo, no? Ayo. May guro sa mga nanong-tanaw, magkikita sa mga pots lang, no? May okra kada, may kamote kada, may kamatis kada, kung mga nano lang Basta nga pwede tama pangutan bala sa aton na ogsaran. Nagaydo kay ang aton purchasing power, tama na gida ka nubo. Ang aton isa kalibo, ginislan man sang gobyerno sang Polimber nga nibla. Sa kalibo na Bumbarold. Sorry lang gina sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Pero na ginalikawan gina sa buong sang aton yung mga kotoran ni sa kalibo nga bangko. Kano ka na? Sa ATM? Hindi na sa dalo mo, pag-uon na da. Mga malipatan mo or inang imo bala wallet, especially sa mga lalaki, di ba kina fold ng inyong wallet? Doon na tak-ada sila yung magdadala. Namin dito yung abaka gidya no? Kung kita nagagamit sa abaka nga kwarta, mabuligan pa nato ng mga abaka farmers. Ang paggamit ng isang polymer, dugay-dugay kung tanan nga inang bills, mga peso bills sa aton sa polymer na banwa. Magluwas nga naman kitagana magamit o do kwarta ba na no? Ginapatay pagida sa nga gobyerno tang palangaboy, ano sa mga nagatanom sa nga baka? Mga kauturan tanga mga nagatanom sa nga baka blan sa Aklan. Sa isa ka banwa sa Aklan. Ang ilang nga ginaproduce is man ginagamit na ton na ginahimo or material sa pag-produce sa nga ton peso bills. Pero kasubuan na sila ya kwarta. Sa income nila, ginatos-gatos lang. Sa do amo ng income nila. Subong nabuhinan, ang kinangladon naton nga abaka, kaya ang isa kalibo, polymer na. Magluwas nga daw, tamaran kaya nga may padugayon mo na sa imo, apektado pa ang palangabuhian sang mga kauturan naton nga mga abaka farmers. Ambot kung ano ng katuyuan sa ato ng gobyerno, no? Para kay sinuman gid bala nga ato ng gobyerno. Ang aton nga mga gin-elect sa pwesto, ang mga ginpili
sa tong mga elected officials nga mo ni magpamuno sa mga ahensya ka mga departamento sa aton sining pungso ni ta maintindihan. Presentara na rin ati. Okay okay ko naman sa Pilipinas, naka-recover kami sa COVID-19 pandemic. Okay gid man bala kita? Okay gid man bala kita? Bulan sang Enero, this was the highest inflation rate sa sulod sang 14 katuig. Siguro ko mas manubo pag diri nga data gin presentar sang Philippine Statistics Authority. Makasiling kita nga ambot ko mapatihan pag man mga ahensya sang gobyerno. Pero mayo lang man ka at least itong kamaturan man yung subong ang gin presentaro. Kaya ay sang isa nga maka-testify nga ang presyo sa mga nagapanguna nga malaklon nga mabakal naton sa merkado nagsaka. Magsaka minimum wage 50 kada adlaw. Ang ginsaka sang imo nga ginabakal sa amo sa isa ka adlaw 150. 200. Ti paano namin magigong imo 50? Kung magsaka naman ang sweldo, masaka naman ang gasto sa mga employers, pasakaan naman nila ang presyo sa ilang nga ginaproduce o kung sang serbisyo nga ilang nga ginahatag. Amo man gyapon waay pulos. Okay lang nga daw gustuhan ng ang sweldo sang kalabanan nga mga mamumugon because pila man lang kaporsyento sang working population sang Pilipinas ang nagabaton sang above minimum. Siguro 80% ang minimum wage earners. Tiwisan sa una to tani ay di kita muna kataas, minsan 400 sa na yung minimum wage. Kung ang 400 mo nga na mapaigo mo sa isa kadlaw sa inyo yung budget, why gidya problema. Pero subong, 450 ang imo sweldo, ang kinanglandon mo sa isa kadlaw, 750. O, risto ka pa sang 300. Ayo, 43 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Pagbalik naton, report na na Bombo Grace din na baton kag Bombo Chare Grace Antelian. Dirigid lamang sa Bombo Hanay Big Time. Ang hair fall o kung pagkaunod sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimos ini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw.
Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga magdevelop sang bakuna agod matap na ang HIV. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yara sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sa pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive kangay sang paggamit sang cellphone agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam lang sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang Pinas Standard Time, 2 minutos sa nabilin, antes ang alas 9 aga. Pabalik na sa aton sa nga pagpangalaga da diri sa palatunturan na Bombo Hanay Big Time. Ang aton na sa niya Banwang Philippine Army nag-konfirmar ang ang aton Philippine Army nag-konfirmar Banwang nakilala na gid man after more than 2 days. Ang ining tanan nga mga miyembro sang rebelde nga grupo ang nagkalamatay kasunod sang enkwentro kadra sa may barangay Oringawa, syudad sang Kabangkalan sang Domingo. Sang Lunes, meron nato sa isang nakilala taga-deraman sa may barangay Oringawa, syudad sang Kabangkalan. Although ang claim sang iyang asawa is hindi man siya konoya rebelde. Si Joe Marie. Ining taga Barangay Oringaw, syudad sang Kabangkalan, Banwa. And then, sinati hindi man na miyembro sang rebelde nga grupo. Ang ako na siniyang bana. Si Joe Marie Calumba. Joe Marie Calumba, 47 anyos, sang sitio Mugni, Barangay Oringaw, Kabangkalan City. And then, kahapon or sang Lunes sang gabi, nagkadto sa punerarya ang isa ka pamilya from
Tayasan, Negros Oriental. And then positibo nila nga ginakilala ang ining isa sa napatay bata ni Bebita Caliete. Si Bebita Caliete nagkadto dira sa punerarya upod ang punong barangay sang Barangay Tanlad, Tayasan, Negros Oriental. Ang biktima si Junjun Caliete, 42 anyos, single, kagresidente sang sitio Suhi, Barangay Tanlad sa Negros Oriental o sa Banwa sang Tayasan. And ang latest, kundi kahapon, isa na lang tubilin nga wala sang identity sa confirmation diri sang commander sang 303rd Infantry Brigade na kilala na ining nabilin nga kahapon wala pa ya sang pamilya nga nagkadto dira sa punerarya parang tumuron abe nga ila ni siya nga utod o kon bata niya ini pero subong kompleto na. Tatlo na sila ang mayara sang identity sa pag-check dara sa ilang pamilya. Kaya man isa to sa ginaplano sa Philippine Army nga ipatawag ang mga former rebels bala. At syempre kung naupod nila na yan sa grupo, makilala ganyan nila, madumdumanan nila ang ining napatay nga ni o kung ining tawo is amuning iyaya nga ngalan bisan alias na lang. I-check natin latest update from 303rd Infantry Brigade. Bombo Cherry Grace Santillan. Kamin. Bumurlin at 3 ka mga NPA nga nagkalamatay matapos ang engkwentro nga nagluntad sa maya Barangay Uringao sa siyudad sang Kabankalan na kilalaan nati madumduman nato na Bumurlin sang Lunes nga adlaw na una ni nakilala nga si Jo Marie Calumba alias Bambam. Ini siya ang squad member sa Central Negros 2 nga committee nga Rehiyon Negros. Amo na siya Bomborlin, 40 anyos. Ini siya kag-residente sang sitio Bugni, Barangay Karulan sa siyudad sang Kabankalan. Samtang kahapon naman nga adlaw Bomborlin, nakilalaan naman si Junjun Caliet alias Mark Ocon Ruben, 42 anyos. Kag ini siya squad leader sang Centro de Gravidad SDG Platoon nga nabilong Bomber Arlene. Pardon abe, anong ngalan? Junjun Caliet, Bomber Arlene. Junjun Caliet? Tindo siya maning napatay nagligad. Nga taga-Tayasan. Yes, Bomber Arlene. Amo ni siya ang ginpagwa nga pangalan sa nga 303rd Infantry Brigade, Bomber Arlene. Okay. So Bomber Arlene, no? Si Junjun basi Caliet, negoro? Hindi. So, Caliet Bomborlin confirm ni Colonel Edralin nga ini siya si Junjun Caliet. So lain man ni siya kay Junjun Caliete. So Bomborlin amo na siya ang base nga ang Caliete base na siya kaya Police Captain Judices Catalogo. Okay. Pero ang ginpagwa naman nga apelyido ni Colonel Edralin is Caliet lang siya Bomborlin. Oo. Di siya ning second nga na-identify Yes, Bomborlin. Siya ni sa ang second nga na-identify. Okay. Sino ang third? So, ang third nga na-identify Bomborlin, siya ni si Jomedis Lasida. Jomedis Lasida alias John Ray. Ini naman siya ang vice squad leader sa Squad 1 SDG Platoon. So, 47 anyos, kag-residente sa Sitio Montilo, Barangay Pingot, Banwasang Ilog, Negros Occidental. So bali sa 3 sa ila, 2 ang residente sang Negros Occidental, kag isa sa Negros Oriental. So bali do nag-merge ang residente sang Negros Oriental kag Negros Occidental. Kung sa diin suno kay Colonel Edralien nga mayara na sang merging sang Oriental kag Occidental bangod nga gusto pagid ipakita sa Central Negros communist terrorist group nga ara sa gihapon ang ilang presensya kag mabaskog sila sa gihapon Bomborlin. Pero ti syempre mayara na sa merging nga ginatawag ti madumduman nato na Bomborlin nga gina-claim
sa nga pamilya si Jo Marie Calumba nga hindi ini siya isa ka miyembro sa nga New People's Army o kon NPA apang gin-verify gid niya ni sa nga 303rd Infantry Brigade sa mga na NPA nga surrendery kung sa DNT didto ya gina-confirm ka gina-verify sa mga surrendery nga nang ngin kaupod ininila si Calumba bilang isa ka katapo sang New People's Army Bomberlin. Kaya aside nga gina-identify hindi ka rebelde, ato ka to sa encounter site. Ining encounter site, maligwin man di ba? Hindi ba ni pamalay sa mga civilian? Yes, tsaka gid Bomberlin na bukid na ini siya nga bahin. Oo, ti ina, do ka layo ginan siguro lutsa, no? Galing ka ti ginarespeto, taman amo na yung panindugan na sang pamilya. Mayaran sila sang, kumbaga may punto man sila, magambal nga ti basi ko na nadalahig lang to yung bana, kung ang inkwentro nagluntad raya sa mga pamalay. Nga bahimo, may mga naipit, may mga nasa labat balaya sang bala. So, sano na lang siguro ang pagprotesta nila kung may mga sibilyan, darang inosente, nga mga nagkalamatay, hindi man niya mga rebelde. Yes, tsaka gid Bomberlin kagad ako gid kuntani sa nga posibilidad kung sa mga residensya gid bila natabo ang enkwentro tani wala na nakahingagaw ya ang kadto sa evacuation center ang mga pumuluyo didto Bomberlin o kon residente sa maya barangay Uringaw. Ti nabukid na ini siya nga bahin ti amo kagin verify gid siya sa nga mga surrendery nga kilala gid ini nila si Calumba Bomberlin nga bilang katapo man sa central o kanang communist terrorist group o kana yara sa CNT group man Bomberlin. Oo. Anyway, tiyan naman ang sang pamilya kung siyempre kung interviewon mo, sino man lang gabi miyembro sang pamilya nga kung mayara kabaladra sang himata, utod mo abi, amay mo, bata mo, bana mo, para sa rebelde nga grupo, hindi bala dapat ipabugal. Yes, tsakto gid Bomberlin amo gini ang bagay nga hindi ako na hindi pwede nga ipabugal gid Bomberlin bangod nga syempre ang mga New People's Army ginapangita man nga sang mga katapo sang militar para nga mag-surrender na sila kun tani o kon magbalik na sila sa katapo sang gobyerno man Bomberlin. Okay, sige. So Bomberlin ang mga tanan nga nakumpiskar sa encounter site is ang isa ka KJ9, isa man ka KJ9 magazine nga mayara nga 6 ka ammunition, kag isa ka caliber 38 pistol, isa ka caliber 45 pistol nga mayara nga magazine, kag isa ka M14 na rifle, isa ka M16 long magazine, duwa ka M16 short magazine, kag isa ka solar panel, kag 6 ka backpacks, kag 5 ka mga butas, kag iban pa o kon assorted nga mga medical paraphernalia, mga personal belongings, kag iban pa nga mga subversive documents kag ginapanag-iyahan sa nga mga katapo sa nga New People's Army Bomberlin. Okay. So Bomberlin, yari bala pamatian naton ang pahayagi kan kaya Colonel Orlando Edralin, ang 303rd Commander Infantry Brigade Bomberlin. Pinag-uutak ng Human Rights Brigade dahil yun nga, so far na-identified na ng kanilang mga relatives, yung mga namatay during the encounter. And I would like to reiterate na ito ay mga victims ng deceptive recruitment na ginawa ng mga NPA sa kanila. So yung first personality natin ay si Junjun Caliet, alias Mark or alias Samay or Ruben. Siya ay 42 years of age. Ang kanyang posisyon ay squad leader ng Centro de Gravidad ng SBG Platoon ng Central Negros 2, Seon 2 ng Tumiting Rehiyon, Negros. Siya ay residente ng Sitio Suhi, Barangay Tanlad, Tayasan, Negros Oriental. Yung pangalawa naman ay si Jo Marie Calumba, Kabambam. Siya ay squad member ng CN2. 40 years old at residente ng Sitio Bugne, Barangay Carolan, Kabangkalan City, Negros Occidental.
At yung huli naman ay si Jumedes Lasida or Aka John Ray. Siya ay Vice Squad Leader ng Squad 1 ng SDG Platoon, 47 years old. At siya ay residente ng Sitio Montelo, Barangay Pingot, Ilog, Negros Occidental. Yung mga tao na to ay binalidate ng mga dati nilang mga kasamahan, dati nilang mga kasamahan sa armado. Kaya certain tayo na yung identities nila ay tama at masasabi ko nga na ang mga tao na to ay in-identify din ng kanilang mga relatives. So, sir, ang masasabi po ba natin na itong si Kalet o si Junjun Kalete o Kalet at si John Ray o si Jumedes is merong posisyon talaga sa Central Negros 2, sir? Yes. Pareho silang may posisyon sa Central Negros 2. At masasabi natin na hindi tayo nagkamali sa pag-identify sa kanila kasi yun nga, yung mga kasamahan nila mismo dati sa Armadong Pakikibaka ang nag-identify sa kanila. Yes po, sir, kasi kiniklaim po ng asawa ni Jo Marie na meron daw o na hindi raw NPA ang kanyang asawa kundi ito lang po ay isang farmer. Understandably, sabi ko nga medyo napakalungkot nito nangyari na ito. But the question is, bakit kasama siya ng mga armado nung naka-enkwentro, remember, meron mga armas at saka subversive documents, personal belongings na pare-pareho sila ng ibang mga kasamahan niya. Na kung titingnan natin, yun nga, malaking question kung i-claim nila na ito ay plain civilian lamang. But meron naman tayong mga proseso dito, kung talagang yan ang claims nila. But we will certainly say na yung pag-identify ng mga dating kasamahan ang isa sa mga basis natin para sabihin na siya ay kasama sa kanilang armadong pakikibaka at hindi tayo nagkamali sa pag-identify dito. So, sa ngayon, sir, nasaan na po yung bangkay ng 3 NPA, sir? Yung bangkay ng 3 NPA ay una muna ay dumaan sila sa proseso. Sabi ko nga before na sila ay dumaan sa process ng ating SOCO, ng ating PNP. At after na ma-identify sila at maisaayos, sila ay dinala sa Sola Gracia Funeral Home sa Kabangkalan City. So wala po pong nakiklaim o wala pa pong hindi pa po sila kiniklaim ng kanilang mga pamilya, sir? So far kahapon, yung bangkay ni Jo Marie, Junjun Kalye, ay na-claim na ng kanyang mga relatives. At yung pag-claim dito, sila ay inalalayan at inasisa ng barangay captain si Nelson Pacheco ng Tayasan, Negros Oriental. So, sir, ano po ang lahat ng mga na-recover sa encounter site, sir? Sa encounter site, may na-recover tayo na 4 na baril. Yung isa ay KG-9, tapos may kasama siyang magazine na may mga bala. Meron din tayo na-recover na isang caliber 38 pistol, isang caliber 45 pistol, isang M14, mga magazines ng mga baril na ito. Meron din tayo nakuhang solar panel, may combat pack, may mga pairs ng combat boots. Meron din mga medical paraphernalia at saka mga personal belongings at importante dito yung mga subversive documents na ginagamit nila sa kabundukan sa pagre-recruit at saka yung mga iba pang impormasyon na makakatulong sa ating pagkuha ng mga impormasyon tungkol sa kanilang mga isinasagawang aktibidades sa area. So, base po sa mga address ng mga NPA, sir, nagsama-sama na yung Negros Occidental ng mga NPA at Negros Oriental, sir? Nangyayari talaga yan. Nangyayari talaga yan kasi sabi ko nga before na kaunti na lang sila. Kaya anong dapat nilang gawin para medyo maipakita na may lakas sila? Yung mga kasamahan nila sa iba-ibang lugar ay nagsasama-sama. At ito nga, dito sa may CM2, nandyan din yung tinatawag natin na SDG katong nila. Kaya nadadagdagan sila, iba-iba ang pinanggagalingan ito. So, masasabi pa rin po ba natin, sir, na
na malakas pa rin po ba yung forces ng NPA, sir? Yung ipinapakita nila, kaya nga sila nananakot, kaya sila pumapatay, ay ito ay isang propaganda para maipakita na sila ay nandiyan pa rin, malakas pa rin sila, no? Pero yung pagpapatunay ng kanilang mga kasamahan na nag-surrender na, sila mismo ang nagsasabi na sila ay patuloy na nababawasan ng kanilang mga kasamahan. Ito na rin ay gawa ng mga successful operations na ginagawa natin at saka yung patuloy na pag-surrender ng kanilang mga hanay, both regular at saka yung mga supporters nila. So, sir, mensahe niyo po sa mga NPA na willing pa mag-surrender sa gobyerno, sir? Para sa ating mga kasamahan na nasa taas, mga NPA, ating mga kapatid, mga kaibigan, ang masasabi ko lang ay samantalahin natin yung mga tulong na ibinibigay ng ating national government agencies at local government units at ang open na pagtanggap ng mga miyembro ng Philippine Army at ng Philippine National Police para tangkilikin nila yung programa natin, yung local peace engagement. Ito ay isang pinakamagandang paraan para makapagbagong buhay sila at sa gayon makasama na nila yung kanilang mga pamilya. No? Kalimutan na nila yung kanilang galit dahil alam naman natin na sila ay nalinlang lang nung sila ay na-recruit. At alam naman natin na marami sa kanila ay talaga namang nagnanais na manibagong buhay at ang ating gobyerno, ang ating army, ay nakahanda na tulungan sila sa kahit na anong paraan para sila ay makapamuhay na normal, bumalik sa kanilang mga pamilya at sa gayon ay matulungan sila ng ating gobyerno sa lahat ng paraan na pwede na iting maitulong sa kanila. By the way, sir, ang lately na nasagupan ng 94th IB, sir, meron po ba ring mga kabataan na nandyan sa hanay ng NPA, sir? So far, wala naman na-identify itong ating mga kasundaluhan but umaasa tayo na patuloy na pagbibigay natin ng karampatang impormasyon para magkaroon ng tunay na kaalaman ang ating mga kabataan sa bundok. Yung mga dating mga na-recruit nila ay umaasa kami na bababa sila. At kung mayroon man mga kabataan dito, alam naman natin na sila ay nalinlang lang para sumama. But we are praying na sana wala tayong makita na kabataan na kasama sa mga namamatay dahil napakasakit para sa ating lahat, lalo na sa amin na patuloy na ginagawa lang namin at trabaho namin na makakita ng mga ganitong magiging biktima pagdating ng panahon at sana wag nang mangyari ito. Okay. So, Bomborlino, padayon sa gihapon ng encouragement sa mga katapos ng militar nga pwede gid makapanaog diri ang mga New People's Army kag makasurrender sa mga local government unit nila Bomborlin bangod kaya mayara man diri nga nagahulat sa ilang mga financial support kag gaan gid sila Bomborlin sa housing para nga makapangubuhi sila sa nga matawhay kag mahilway Bomborlin. Duwa lang nabi ka butang nga mahimo nga matabo sa imo kung ikaw nagsulod sa rebelde nga grupo. It's either sila makapuntos sa mga soldado or kalabanan, sila gid dyan nagkakalamatay. Yes, tsakto gid Bomborlin, kakakit-a na lang gid sila sa encounter site nga wala na sa nga kabuhi kag puno na gid sa nga dugo ti ang mga nagahulat diri sa idalom sa ilang mga pamilya ti masakit gid katama sa ilang mga partman Bomborlin. Sige, Bomboche, thank you gid. Bomborlin, a report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Nalawaton at kay Bombo Cherry Grace Santillan. Sunod na ma-report si Bombo Grace. Siya na isa pinsar ko. Mumuharot. Sige, salamat gid Bombo Cherry Grace Santillan.
Tiway nag-unta tagato sa ning gobyerno sa pagpanawagan sa mga miyembro sang rebelde nga grupo ang magbalik ka sa sabak sang gobyerno. Kamana sa nasiling tara nagrebelde ka na gani pero ganaili ka man gyapon sa gobyerno kung mag-surrender ka no. Mayara sang livelihood assistance sa ginahatag at the same time mayara sang kantidad nga ginahatag. May corresponding amount nga ginahatag kung may bit-bit nga armas sa ilang pag-surrender kay amo ning masubo no ang bala nga ginabakal sa ato na gobyerno ginapatay o kamo man ni ginagamit sa mga soldado magpatay sang pareho man naton nga Pilipino ti way ka man sang basulon kung ikaw ang nagsulod sa hublag because duwa lang ginayang posibleng matabo. It's either sila makapuntos or kalabanan, sila gidya nagakapatay. Because naman lang nga, bayang ibo yung ibato gidya sa asset sang militar. Kagay sila mga nagkalamatay dira sa Maya, Barangay Uringaw, Syudad sang Kabangkalan. Iba na diri ti mga haligi pa sang ilang pamilya. Although siguro sa sulod sang pila ka tuig, gara sila sa hublag, kaluoy lang gid sang asawa. Ikaw ang nagaserbe nga amay kag iloy sang puloyan, kinaglan mo nga sakdagon ng imbuya nga mga kabataan kati way ka naman sang liwan pa nga saligan kay imo bana ato sa bukid. That is why nga way nagakulang nga ato ng gobyerno sa pagpanawagan. Kung pwede maggasungka na kay way man sang maayo nga padulungan ang inyong kausa. Ang inyong founder nagpahuway na. Nagtaliwan na sang Disyembre ang founding chairman sang Communist Party of the Philippines in exile. So, I just don't know kung ano pagidabingin nyo sa naginapakigbato because hindi kamo mentras tanto sa sulod sang pila na 54 years na ning si PNP NDF Tiway man niya siling nga napukan ninyo nga gobyerno kaga kamo ang nagdumala. 23 minutos na nakaligad sa taknang galas sa 9 sa aga. Nagligad to amo gining isaman sa mga gina-worry, no? Especially kung yung kabe na first time mom or ikapila mo naman nga bata pero subang mo to abe, waya na ka-eksperyensya sang hand, foot, and mouth disease. Isang damlag lang, amo naman ng isa sa mga daw nag-uso. Pila ka mga kabataan ang nagabatyag. Daw mayroon sa mga nagapulula-pula bala. Daw makatol sa ilang tiil, sa ilang bibig. Iba na drastagid sa dila nila. At sa time sa ilang mga kamot. The hand, foot, and mouth disease. Sa national data sang Department of Health, ang kalabanan gidyang mga kaso ara sa mga kabataan gadaga-edad sang 11 panubo. Mayara gid man sila sang nakita nga pagsaka sang numero sang kaso halin pa sang nagligad nga bulan sang Disyembre hasta bulan na sang Enero. Pero wala po tayong trigger or wala po tayong enough basis para sa mga LGU to declare outbreaks in their areas. Because these are manageable and preventable suno sa officer in charge sa Department of Health nga si Yusek Maria Rosario Vergire. Kumusta ang data dari sa aton sa Maya Syudad sa Bacolod? Bombo Grace Lynn Lobaton. Come in. Yes, Bombo Erlin. May ara sa reported suspects total sini 20 diri sa syudad sang Bacolod, and this total reported suspects Bombo Erlin alive ni sila tanan, no? Suspected case law. Yes, sang suspected. HFMD. Yes, sang hand foot mouth disease kay wala pa Bombo Erlin ma-confirm, no? May gisasa ko sila sa laboratory dito sa Manila, sa Bombo Erlin to confirm kung ini kaso gid man sang hand, foot, mouth disease. Kag ang ila sining mga attending physicians sa sining 20 ka mga
nagpa-check up abi kasi wala man sang mina-admit tong Berlin mo. Bali, nakahambal nga atong mga nag-check up, HFMD man gid ko, no? Pero kinahanglan pa na sa confirmation through laboratory test. Ang sa 20 ni, ang age range of infected from 1 to 10 years old, 19. Sa 11 to 20 years old naman, isa lang ang kaso. So, i-breakdown ta sa mga barangay. Ang nagapanguna na madamo sa kaso, diri sa Bacolod, amo ang barangay Estefania. Okay. Ginasundan ina sa barangay Handumanan nga 3 ka kaso. Ang barangay Estefania, Ma'am Berlin, 5 ka kaso. Ang kasunod sa Estefania, Handumanan, kag Villamonte, may arasan tag 3 ka kaso. Kason ang Banago kag Takuling, may arasan tig 2. Kag the rest ng mga barangay nga may arasang kaso, barangay 13, barangay Bata, barangay Takuling, barangay Singkang Airport, Tangob, kag Vista Alegre, may tag 1 ka kaso sang hand, foot, and mouth disease. According sa kay Dr. Grace Tan of Berlin, ang head din na sa aton sining sanitation division, nga isa tanan, hindi man gid sila nga malala, but kinahanglan nga ma-prevent at hindi man tamo ang kaso dito sa siyudad sa Bacolod. Kay this disease is passable, no? Easily Contagious. Oo, yes, contagious siya. Kay take kung mera ka lang sang sore throat, fever, kag makuha mo through contact pala, no? Personal contact, hugging, kissing, abi, dasig makalaton. But this Ilabi na sa mga kabataan na balabang mo, Grace, sa daycare or kindergarten na. Di syempre, nagahilinampang na sila dira mo. So, kung ni karon ma-detect sang parents nga may HFMD na to abing bata niya, dason nag-eskwela pa, so may mataas nga tendency nga makalapta siya sa iban. Especially, kung mayara doon nagtapikanay, nagduot bala niya panit sa iya nga classmate. Yes, plastic lang gid sa bombarin makalatong, especially kung ang immune system sang imo bigang katupad very low gid or mahina gid, no? Kag ini nga disease sa nambal mo, common siya sa mga bata, kag pwede man malatnan ang mga adults, no? Parihas sa aton. Kay nita malikawan nga ining mga kabatsyag mga bata, kita gid na yang sila mo, makahambal bala ng kita ang alaga sa Tagalog pa guys. Kaya no, kita ang masikaso sa ila kung nagabatsyag sila. So amo na kahit nga makalaton. So makita ta pang Berlin, most commonly sa mga bata may ara sang blisters, no? Sa ilang kamot kag tiil, api, mga bilog na bala nga gahiway, wala rashes, tsura. No, amo na siya ang permita nga makita kung may ara ka na isang hand, foot, mouth disease. Kag sa direct contact, kung nag-aupo ikaw, nag-sit on ikaw, no? Ka lang dati, palapit ka lang dati, kasi kagin malatnan. Ang prevention din iti wala sang lala nga kasi din sa syudad sa Bacolod, ang prevention is manginaw ka sang maayo, no? Especially kung after na bala nimo hiccup sa infected person, no? Tapos drink ka more fluids kid. Amo na ang hambal ni Doktora Grace Tan. Kay madamo pa nga mga pamaagi, no, para malikawan mo ang hand, foot, mouth disease. Okay. Yes, so Marlene, kamatian. So, dapat sa mga ginikanan, no, ilabi na sa mga iloy, kay mas upod man ganyang iloy, magluwas na yan sa pila ka mga circumstansya, Mombo Grace, panilagan lang ganyan nila. Kay dumakatol na siya mo. Yes. Dason makita mo ganyan kay nagapula-pula mga rashes. Oo, correct. So, Berlin, ari pamatian ta bala ang pahayag ni Dr. Grace Tan, ang Environmental Sanitation Division Head
diri sa syudad sa Bacolod. Ang na-report na gid is 20. 20 lang ang gin-report sa amon. But these are suspects kay wala kita ma-confirm by laboratory. So, if gin validate na sa nila, attending physician and declare na HSNB na, so that would be considered and managed as HSNB, but clinically we may need some confirmation through laboratory ang na-send natin sa Manila. But nevertheless, i-treat din sa gihapon as HSNB. So 20 ang reported po. Sige, Banago, we have 2, Barangay 13, 1, Bata 1, Estefania 5, Handumanan 3, Singkang 1, Takuling 2, Tangob 1, Villamonte 3, Vista Alegre 1. So, sining mga cases, doktora, wala disang lala. May pasyente nga gabatsyag sa among klaseng disease. So far, ma'am, wala kami may na-receive na report na lala as you have said is lala. So, magsiling ka lala, ano na siya, inang din-admit siya. Now, din-admit, again, the critical, so far, wala. Sige, ang hand-foot-mouth disease is a common na childhood illness and it's caused by viruses. Nadamon siya do 3 or 4 siya ka-viruses ang gakos na. So, pwede in 1 year or in a few years, pwede infect ang isa ka-patient 3 or 4 times dito sa virus na na-infect niya. Ang signs and symptoms would present with sore throat, fever, may mga rashes, initially sa kamot, sa teeth, sa mouth, and it may appear sa body, and ang mga rashes can would present or later develop into disperse, and iba, doon nag-hilas din siya. So it spreads directly, na-spread siya through direct contact with droplets, from coughing, mag-ubo, mag-sneeze, magtandog ang infected person sa mga surfaces, pag matandog man sa iba ng mga kabataan or mga tao, and also it can be shared through sharing some utensils and being infected with body fluids, other body fluids like urine, feces. So, ano na siya. So, how do we prevent? Hand washing. Nandit naman kinanglan pa. Hand washing. Before and after eating. So, after touching sa mga body fluids or surfaces. And if ever may patient kita or sa isa ka community, sa school, or isa ka gathering, may suspected person or bata, importante gid i-isolate siya doon, disinfect ang bilog ng area para hindi siya mag-spread. So, using bleach or soap and water can be okay na siya for disinfection. Okay. So, supportive management para sa kamol, kung dahilanat, anti-allergy, and your fruits and veggies to improve your immune system, drink plenty of fluids, avoid dehydration. Okay, Momo Grace. Yes, Mama Arlene. So, amo to ang aton sini nga mga reminders no sa kauturan ta. Kay di uso man subong. Kung sa bagay, kung maara na mga kabataan na hindi na sila magkaon, bala, Momo Grace, nga wise lang na yan naka-wash. Wise lang naka-wash hands. Di ba la? Kung matrain mong bata, sa nga gamay, nga manghugas, gidanay, sang kamot, don't touch, sang food, kung wala nakapanghinaw, wala nakapanghugas.
Kag pagkatapos kaon manghugas sagid hindi na mabudlayan bala mag-remind. Yes, kag hindi lang siya basta-basta nga panghugas or makapugas ka lang, Ma'am Berlin. May proper gid nga Habon. hand washing. Yes. Oo. Happy birthday pa na gani. Correct. Tudlot sulahan. Basta ng mga pangilid sa mga tudlo ta balaho matinluan tagid. Kag nami ko mga tudlo ta mga kuko ta bala nang nakat gid bala pirmi. Hindi Yes. malagba. Oo. So, dapat ang mga bata nga example, mga ano pa lang gani, Ma'am Berlin, ang iban nga ni toddlers pa lang na Oo. ginatudloan na sila. Correct. Panghugas ang kamot, no? Kay para kung sila lang, kapalo sila. Kag sa eskwelahan ti ginatudloan pagid. Meron sang do pag-reinforce bala sa mga manunodlo sang reminder sa mga bata. Anyway, kung maanad naman na kita, bisan ni kita makadto, among kita na ya. Hindi ka tagasaho nga mag-alkohol, wala kang kapilit. Oo, sakto na. Tapos, ano Wala? sila? Balalhason man na sila mga bata. Hindi ba, Berlin? Oo. So, makita sila din ang mga rush, gagmay. So, kuan lang nila. Yun ang panilagan. Anyway, hindi man na siya amo ginaya kadelikado. Like sa mga tipdas, bala, mo Grace. Pero, mas mayo ka mapakonsulta nila dayon. Oo. Kamusta Yes. da? Kung person ari, ma-istorya kita. May interview kita live kay punong barangay Romel Flores, ang barangay Villamonte. Magatawag kita sa isa pa gitnatan sa linya. Dengue naman na siya ya. Yes, dengue naman siya yang sakit, no? Kay Tini Ira diri. 39 ka mga kaso, kag isa ang patay. 9-year-old girl, taga Barangay Villamonte, ang ara sa data sa aton sining Protection Division. Okay. So, ari, kita subong sa Barangay Hall, diri sa Barangay Villamonte. Kapag natin si Barangay Captain Romel Flores. Cap, good morning. Kapunta sa piyak nga ninya si Pombo Arlene Bayonita, no? Kagati, ang ining kaso nga isa ka patay diri sa inyo nga barangay sa dengue. Ano ni Kap ang mahambal mo nga statement man? So insofar no, ginapalinton tagid ginakasubo ta ina na balita na minagtaliwan no base sa reports ang kaso sa dengue no. So ginapangabay tagid ang pumuluyo sang barangay Villamonte na magpaninlo sa palibot no kamaghalong gid kag likawan gid ang mga suspected na ginapugaran sang lamok labi ng kabataan naton na maghampang bala kag emphasize gid ang 4 o'clock na habit naton sa hapon no na mag-iwas lamok kita ka magpaninlo. So kapasalamat mo ko sa Bumbo through man kay Bumbo Arlene Bayonita sa pagpahatag sa tiyempo para mapalintot ini sa pumuluyo sa barangay Villamonte kag sa syudad sa Bacolod. Sa record, Kap, may ara sang duha ka mga kaso kamo diri. Kamusta niya ang isa? Yes, actually no, naka-istorya ko ari titupad ko si Gawad Jimboy Baluyo ang aton Committee on Health no, chairman. So insofar base sa report amo nang isa nagtaliwan kag isa which is still no on the process pa man sang pagpatigayon sa aton mga medical practitioners no. Well, in fact, nag-coordinate man ko sa ato na Barangay Health Center nurse. Kag as of this date, no, nakakandak man kita sang fogging, no, sa duwa ka respective na area sa Purok Sabis kag Purok Bangga Sungi, no. Kag ang atong prevention gadiklaging man kita sa area, no, kag ginapalinton tagid ang pumuloyo na magpaninlo gid sa palibot nila sa usaran nila kag panimalay. Sa diin ni Kap nga purok ang ining 9-year-old nga napatay. Insofar ginahulat ko pang validation kay sa tuod lang gid no to date ginahulat ko gid ang information coming from the City Health Office kay aging konsulta ko man ang ato na head nurse diri sa Barangay Villamonte kagapon ato man sila to kag it happen base na miss out lang gid sa pagpabalo sa ila kun din gina specific na area no ang ina naluntad ang nagtaliwan nga kaso sa dengue. Ang naligad nyo, Kap, nga database ang last year, damo tong kaso. Insofar may mga cases man kita no, but ang ginobrata dito tayo nagmassive kita wagwag sa mga tiki-tiki no.
At the same time, kung ga-request ina ng mga lugar sa paging, ga-request kita sa City Health Office na magkandak sang paging, kag ga-clean up drive kita, no? Upod siyang empleyado ta diri sa barangay nato. Wala tuyak sang nagtaliwan kap sa negatuig. Ginapasalamatan ko gid kay so far as of this date wala iko to record no na may nagtaliwan, no? So we look forward tani na ini kung nagtabo man gid na hindi na gid madugangan, no? Kay kabalo makita kung ano ka importante ang kabuhi sa isa ka tawo. So ang inyo diri nga supply ano ganing ginagamit nyo kap? Actually, pangayo kita sang nang tiki-tiki na panawag nila na ginawagwag sa mga the powder. Then kung ay nagkisa ga-produce mo ta asin, no? Then muna ang importante gid pa lintong is pumuluyo na maninlo gid, no? Kag ang utob sa ginastakan sa ubit da, mga guma or any empty bottles da na mapugaran sang lamok, dapat gubuon niya sa no kag i-dispose gid ayon. Mama Arlene? Wala may ginahatag ang City Health Office nga daw, ano na siya, daw larvicide bala para sa mga kitikite. Wala may ginatag ang City Health Office nga larving site para sa mga itik-itik. In so far, to date, wala pa, no? Wala pa kita sang identified sina, no? But we look forward na matagaan kita kay para at least mamasig naman kita sang pagpalibot para kontra dengue. Oo. Bala mo kan estudyante ni siya ang napatay, Bombo Grace. Hindi mo ba naman siguro kung di niya to yan nakuha mo, it's either sa balay nila or may possibility man sa school? Ining 9-year-old ni tiga-eskwela na gindi. Possible nga hindi tuod sa ila puloy-an pero sa ila eskwelahan. Kay ti damo mandaan schools ligad sa record, Ma'am Arlene, nga may ara gidya sang gitanhan sa mga lamok nga nagadala sang dengue. Sa panimalay nila pero tiya katinlo pero sagwa gali hindi. Correct. Sige. Panawagan na lang kami ni Cap Flores sa mga pumuluyo dira sa Barangay Villamonte. Yes. Kap, ang imo nga panawagan sa mga pumuluyo diri sa Barangay Villamonte para man nga mahapos ang pag-disseminate sang information batok sa sining dengue. Yes, Bumbo Arlene, no, kag Bumbo Grace, gapasalamat kita sa inyo, no, kag gahinyo gid ang punong barangay Kapitan Romel Flores, upod sang council Arimis Tupad Sigawa Jimboy na mag-upod kita sa pagbinuligay sa kontra against dengue. So number one gid tinuan tang palibot kag encourage sa gid no with this information na nalabot sa aton, encourage sa ning different schools no kag different facilities man naga-cater sa tawo na sa ila na pamaagi matinuan man ang palibot para at least malikawan ta ini ang kaso sang dengue. Okay, sige. Kap, madamo salamat sa inyong oras. Kagawad. Thank you. Salamat man sa inyo tanan. Salamat sa pumulong sa Barangay Villamonte. Yes, Ma'am Arlene. Oo. Kaya katinlo lang ginadira. Nagaulan man na yaw ko nagainit. Balan mo tiway man na yan sang pili nga season ang breeding sang labo kag ilay nga pagpangagat. Correct. Ang ila sining nga gina-campaign no against dengue sa una 4S lang, subong 5S na. Correct. Ma'am Arlene. According kay Doktora Grace Tan. Ang mga lago bala sa balay kung duway patay mang laba, piuron na lang gid hindi nga nagahinalay lang kundiin, Bomo Grace. Yes, kay kung dulong pagida ang area sa inyo balay kung diin nagatid ang mga lago, dira man nagapalapit ang mga lamok. Oo. Marine. Mo gid mapalit lang sila kung matandugan mo bala. Oo. Bomo Grace, thank you gid. Yes, Marlene, naman ang balita nga nangikan sa Bacolod City Government Center ini si Bombo Grace in Lobaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn de Lobaton with po ng Barangay Romel Flores ang Barangay Villamonte. Kaya dahil na-record din nga unang napatay sa mga tuwig bangod sa dengue, isa ka 9 years old ang bata nga babayin. So, manang appeal sa nga ng mga barangay officials, kita man mismo maging na responsable sa paglimpyo sa nga na sining palibot kay hindi pwede nga isaligla nato na sa mga barangay officials sa maglimpyo kita, pagod nga kita ang remind, pwede nga ikabuhi tagid ugaliun tagid bala kita nagapanglimpyo
sa aga kag sa hapon. Para balikawan nato ng ining dengue, ipang ula ninyo dira, ang mga tubig ba mga nagatener sa inang lata, sa mga paya sa nga lubi, mayara sa flower vase, mayara sa mga flower pots ta, or sa inang kuha na ba lang, ginkihad nga roida sang salakyan. 46 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 9 sa aga. Kulabos ang aton nga tiyampo diri sa paratuntunan Bombo Haray Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Haray sa Udok. Nalikid lamang sa matudod nga numero 1. Ug nanikatabwa sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyo walagad si Bombo Erdin Bayonita Arroyo. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas.
Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkarong sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Kalain siyang pamatyag ko. Hindi na akong nagapalakat sang balisong, kundi siya na mismo. Ay, hala! Nga nga nagsigang suga! Kaginali man lang nga napatay! Doon nga namon nga ginkuha nga mon mga tudlo.
Siling ko na sa inyo eh. Nga delikado ini. Wala man kami makaibalo nga magmatuod eh. Ang matuod, Jim. Gusto ka ng kuntani na mga tipingan. Ihimo-ihimo na namon nga ginabangungot kami. Ano? Oo, Jim. Kag wala kami maglaom nga. Makatawag alis ang espiritu, ang spirit of the knife nga ini. Hala! Uy! Ang balisong naglubad pa kadto sa unhano? Kagala! Huh? Nagliso siya! Pakadto na sa ato, no? Sala mo gini-decline mo! Kung wala mo kuntani kami kinahagad nga pahugo nato si Jimmy, wala kuntani sa nagkakatabo nga mo sinisubong. Ano? Clyde, sige na, Clyde. Istorya ng espiritu ngayon na. Sige na. Hala! Mga tol, tulukan ninyo. Ang balisong nagdulog sa tubang sa Ouija board. Nagpanaog siya sa drawing board. Wala. Nagahulag siya, oh. Nagahulag siya nga wala sa may nagatulod sa iya. Ha? Nagapagkanto siya sa mga litra, oh. Ang napurma niya nga litra, amo ang P-L-E-Y play? Nagapadayon siya sa paglakato? Ara. Nagdulog na siya. Ang litrang napurma niya mong K-I-T-A? Kita? Hindi mo kami pagsakiton? Ara, nagpadayo naman siya sa paglakat. Ara na. Hulaton-laton sa nga magpundo. Kag makapurma naman sa nainaman nga tinaga. Ara. I-N-D-I. Hala, hindi. Ara pagid. P-R-O-M I is kag promise? Kung hindi, promise? Amo nang nasulat niya? Kung amo, dali ka mo, Mig. Padayon nun nato ng paggampang. Mabalik kita sa Ouija board. Ibutang ko nga kung tudlo sa ibabaw sang balisong. Meg! Shh! Uy! Ano pang inaulat ninyo? Ibutang na ninyong inyong mga tudlo sa Ouija board. Karon, mamangkot na ako. Spirit of the knife, sino ngalan mo? Ara na. Naghulag na siya. Pagkanto sa mga litra. N T nagbalik siya sa O. Kag wala. Y Untoy? Si Untoy ang ngalan mo? Ano ka? Bata? Ara naman. Naghulag naman siya. Y A S. Yes ko no? Bata? Espiritu sang batang natawag naton? Clyde, sige na. Padayon ang papamangkot sa iya.
Mga tol, anay kabla. Daw nagalibog sining ulo ko mo. Hindi bala amo man kamo? Galibog ang ulo naton sini, no? Kaya man, daw kalayo man sang sabat niya sa mga ginapamangkot naton. Oh, hindi bala? Sa ano, layo gid ya. Pero ako ya, daw nag-injure na bala ko mo. Ha? Daw nadula ng kakulba ko. Daw nalingaw na ako sa pagkigambal sa iya. Anay ka bala, Mig, anay ka bala. Anay bala mga tol. Daw wala pa siya makahibalo. Nga patay na siya. Kay madugay na siya kuno nga nagaisanon sa kwarto nga ini. Kay ginbayaan siya. Kay ginpriso sang iya ginikanan. Kung mag-ubra sila. Kagari pagido. Suno pagid sa iya. Nalipay sa kuno kay manti nag-abot kita mo. Kay siling niya may kahampang na siya. Pero bisan ginasugilanon kuno niya kita, wala man naton siya ginasapak. Gani amo na lang to eh. Amo na lang kunong kalipay niya. Sang gintawag naton siya. Ako naman makigambal sa iya bala. Miguntoy, hindi ka lang maakig ha. Pero gusto ko lang ipahibalo sa imo. Nga wala ka na nagakabuhi diri sa kalibutan. Tungod madugay ka na nga nagbiya diri. Gani dapat bayaan mo ng mga bagay kag mga hilikoton nga ginabuhat mo sadto sa kalibutan nga ini. Tungod ara ka na sa piyak nga kinabuhi. Wala na siya. Wala na nagulag ang balisong. Ang mayo pa, Mig. Mamangkot kita sa mga borders nga madugay na nga nag-star diri. Mamangkot kita sang bahin sa kay Untoy. Ate, sige. Mag-asawa ina sila. Kagkaupod nila ang isa kabilog nila nga anak. Kag amo na ang naga-estar dira sa kwarto nga ina sang una. Kaupod yaman ang yaya sini. Nagatrabaho sila sa isa ka pabrika diri lang sa syudad. Apang lain-lain ang ginaobrahan sang mag-asawa nga ina. Tubtub sang ulihi. Hinali lang nga naglayas ang yaya. Gani nagproblema ang mag-asawa. Tungod wala sila dayon sang makita nga ibulos sa amo nga yaya. Ilabi na kay hindi gid man amo sinakadako ang ginahatag nila nga sweldo. Ano oras nagaobra mag-asawa, manang? Kun aga, nagaobra ang amay. Kag sa gabi naman, ang iloy naman ang nagaobra. Kag pareho nga 12 oras ang ila obra. Kag ang ginahimo sang iloy ni Ontoy, antes siya magkadto sa trabaho, kag wala pa ang bana sini, ginalak lang niya ang pertahan, samtang nagakatulog. Kag bahala na ang bata kung anong buhato niya sa sulod sang kwarto. Apang sang nag-abot ang amay, dabta na lang niya nga nagahapao na si Untoy sa salog, kag puno sang dugo. Kag may nagatibsok na nga kutsilyo sa iya tiyan. Ano? My God! Siguro, nadasma si Untoy samtang nagauyat sang kutsilyo. Ay, kura mo, makaluluoy magali si Untoy? Pangamig,
ang mayo naton nga buhaton, ang mga pangadian siya, para nga maglinong na siya, kung diin man siya nahamtang subong. Abi mo, Jimmy, hindi madula sa pinsar ko si Untoy. Ako man. Bisan pa nga wala niya kita ginhalitan. Dapat. Hindi na naton pagsulito ng ginbuhat naton, ha? Hindi na naton paglahugan ang mga bagay nga may kilabtanan sa mga katanhagaan. Ibasi sa dason, makaistorbo kita sang laing nga espiritu. Nga mo pang makapahamak sa aton. Magabiyak, dili natapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sa Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love
May adlaw naman mga palangga na mga tagparamati. Sa subong isa naman kasulat ang ating basahon, kag naghalin sa isa manaton kasuki sa kahanginan, nga nagapatawag lang sa ngalan Jenny. Ang kasaysayan niya sa paghigugma, amo ang gusto niya nga handurawon, paagi sining panatuntunan. May nobyo siya sa tugatawgon lang naton kay Rudy. Mabuot ini kag mapisan, kag maayo ang nangin pondasyon sa inarelasyon nga duha. Tub-tub, isa ka adlaw, may nagapot nga pagtilaw sa ila nga duha. Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Jenny, nga iyaman ginpasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kapalaran. As my life goes on, I know I will love someone new. Rolando, hindi ka na naman makita sa mga anak mo. Tito, paano na lang kami sa mga anak mo? Kaya wala ka na. Gusto na naman. Wala na si Papa sa duta. Rolando! Mahal ako! Kung tali, kinupon mo na lang ako! Tita, gusto na ina. Jen, buligay ako kay Mama. Ipalayawalay natin siya diri. Subong nga wala na si Papa. Makauntad gid ako sa akong pag-eskwela. Rudy? Mangita na ako sa trabaho. Agod nga makabulig ako kay Mama. Pag sa akon pa duha ka mga mangod. Kung may mabulig na ako nga financial sa imo, buligan ko gid ikaw. Apang wala man ako sa ikasarangi. Ang pan ko, Jenny. Hindi ka magpalibog. Tungod libog namon ini. Rudy, makaluluoy man ka mo. Mangin makaluluoy kami kung magpabaya ko. Kaya hindi magpangitas ang trabaho, Jenny. Gani bisan anong obra, sudlan ko. Jen, nabaton ako bilang bagger sa isa ka department store. Bay, matuod? Salamat naman kung amo sinha. Masugon na ako sa madason nga adlaw. Ay, Rudy, malipay gid sini si mama mo. Nga daan nga nagasalig na lang sila sa imo. Nakaibalo ako nga wala gid kita ginapabayaan sang Dios. Ma, aring sweldo ko. Bay, anak, kulang man ini eh. Damo ta subong sang balayran. May suga, kag tubig pa. Ma, ikaw na lang bahala nga magpaigo-igo sina. Gamay man ang sweldo ko eh. Uy, kulang pa gani ini sa aton pagkaon.
Paano ko ini mapaigo? Babae lang, ma. Mangita ako sa mahulaman. Nagadimanda pagid si mama sang dako-dako nga sweldo. Ano? Paano ko makasweldo sang dako sina? Kay bager ka lang. Mangita pagid ako sang sideline eh. Para nga may extra income pagid ako. Amo gali sina ka budlay. Kung breadwinner ka sang inyo pamilya. Amo gali sini kabudlay magpangita sang kwarta. Abi mo, Jin? Bag-o ko lang ini mabatyagan. Rudy? Kasako subong kay Rudy ba? Haluso na kami makakita ay nga duha. Ano ayan ang sideline niya subong man? Talagsa na lang kami makakita ay. Kag nahidlaw na gid ako sa iya. Jen, para sa imo. Ba? Bracelet? Ano okasyon, haw? Nalipat ka na galing nga anniversary naton subong? Ha? Anniversary naton subong? Ako pang nalipat ba? Sorry, gid Rodi, ah. Happy anniversary sa imo. Sintoyo. Isuksok ko sa kamot mo ang bracelet ngayon ha. Bagay gid ini sa imo eh. Jesus, Nga nagbakal ka pa sinihaw. Ginakulang ka na gani sa kwarta, ah. Nagbakal ka pa sang subong sini. Sa din ka nagkuha sang kwarta, ha Rudy? Hindi ka na pala magpamangkot pa. Okay? Basta gamita lang ini. Kay para gid ini sa imo. Nga pala nga nagabatsyag ako sang kakulpa. Ano ayan ang sideline ni Rudy? Nga wala na siya nagkapalibog sang kwarta. Ano? Hindi ko mahangpan ang kaugalingon ko. Kung nga nga nagabatsyag ako sang kakulpa. Ang maayo pa. Usisaon ko si Rudy. Apang, wala man siya nagkapanugid sa akon. Husto, panilagan ko siya. Kung maglakad siya sa obra niya, sundon ko siya.
Rudy. Ato siya. Nagalakat. May ginabit-bit siyang regalo. Para kay sino ang regalo nga inaman? Sundot ko siya kung diin siya mapatulong. Diyos ko. Kalain sa pagkubas-kubas ang dukan ko. May ginabuhat bala nga hindi amo ang nobyo ko? May ara pala? Dili siya nagkadto sa isa ka malinungong subdivision. Ato siya. Nagatindog sa gate sa isa kadako nga balay. Ay, wala gyud siya makabatsyag nga ginasunod ko siya. Ba? May nagbukas ang gate. May nagwa. Isa ka lalaki. Kagato. Ginhatag ni Rudy siyang regalo. Dason, may gindaho man sa iyang among lalaki. Ba? Nagsulod tayo ng among lalaki. Ay, si Rudy, nagayuhom-yuhom gid siya. Walipayon gid siya. Ato, gintanaw niyang unod sang sobre. Kwarta? Nagaisip si Rudy sang kwarta? Ano pala nga klase sang trabaho ang trabaho ni Rudy? Ano? May kwarta ka pa, daday? Ari mo, imo lang niyo. Batunon ko lang ang kwarta nga ina. Kung isugid mo sa akon, kung sa diin ina naghalin. Damo ka pabla pamangkot tao. Ginatagan ka na gani. Batunan ng bala. Rudy? Amo ka na sinakon maghambal sa akon subong? Damo ka pa pamangkot mo. Nagambal na gid ka sa imo nga hindi ko manugid. Pila man ko batakan sa imo man. Rudy? Kabalo na ko sang ubra ni Rudy. Siya ang nagadulong sa ginadilian nga droga. Halin sa source pa kadto sa mga user. Ano? Oo. Delikado gani siya subong eh. May nagapanilag sang hulag niya, Jenny. Gani, sawaya siya ah. Samtang nga wala pa siya madakpan. Diyos ko. Amo gali sinang obra ni Rudy. Nga nagaganar siya sang dako nga kwarta. Ano nga droga nga napangambal mo man? Rudy, instrumento ka sa mga drug pusher.
Hindi ka na magbalibad pa. Nakita ko gid ikaw. Amo ining nagabuhi sa pamilya ko, Jenny. Nakaibalo ako nga delikadong ginabuhat ko ngayon. Apang amo ining ginasiling nga kapit sa patalim. Uy, Rudy? Malain na ginabuhat mo. 3 ka tawo matuod na ginabuhi mo. Apang pila kalibo naman nga kabataan ang ginahalitan ninyo sang droga nga ginapalaptan ninyo. Kung hindi ka mag-untat, makigbulag ako sa imo. Jenny? Wala gid siya nag-untat. Naga-deliver gihapon siya sang droga. Kabaylo sang pila kalibo nga kwarta. Diyos ko. Nga nagasubong sini si Rudy. Pasanagi man ang pensar niya, Diyos ko. Maluoy ka. Jenny, nagapalangharok naman ang imo mga mata. Ano naman ang problema mo man? Si Rudy. Kinaproblemahan pa siya? Nga break na ka mga duha? Para ano pa nga hibian mo siya? Wala ka lang makahangop sa ginabatsyag ko, day. Siguro, hindi man ka mo para sa isa kag isa. Kanihim usa na lang ang pensar mo. Jen, nakabati ka sa balita. Si Rudy nadakpan sa mga pulis. Ato siya subong sa presinto. Oh, Diyos ko. Nadakpan si Rudy? May nakaakto gid sang pag-deliver niya sang bato sa isa ka insect. Diyos ko. Rudy, kinahambalan ko gid ikaw nga mag-untat ka na. Apang wala ka ginagapamati sa akon. Wala ka ginagapamati. Jenny, paano na ko ng pamilya ko? Wala ka ginabi nagpamati sa akon, Rudy. Kinpaylo mo pa ako sa bato nga ginabaligya mo. Ginahinulsulan ko na ginbuhat ko. Patawara ako, Jen. Paano na inakaroon, Rudy? Kasuhan ka gid sa ginbuhat mo. Kung ano gid man ang matabo sa akon. Uligi sila ni Mama kag sangutot ko, ha? Please lang, Jen. Rudy? Sugod sa ginsulod si Rudy sa prisuhan. Wala na gyud siya nakagwa pa. Tumalupok ang dughan ko sa kaluoy sa iya. Tungod ginahigugma ko gihapon siya. Apong wala man ako sa mahimo. Agod nga mapagwa siya.
kundi ang magpangamuyo na lang. Nga kabay, makagwa na siya. Kagbatunon ang amon kapalaran. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Kag diri natapos ang kasaysay ni Jenny, gayaman ginpasakop kagaton man kinatagan sang kabuhi diri sa atong palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kapalaran. Direksyon Marnie Mungkal. Love someone new someday. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang manunuplit. It's true what they say about losing someone, yet deep in your heart she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Kagkaron sa pagsugod sang aton bag-o nga sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunuplit. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why until now this heart could never say goodbye.
2 ka bulan ang ubo ni nanay. Kaghasta subong. Nagapamalan siya gihapon. Bisan to nga gabi na. Ani ka bala? Kadtuan ko siya. Nay, gabi na ini kaayo. 11:00 na oh. Abi magtulog ka na. Buwas ka naman liwat magpamalansya. Kinahanglan nga madulong ko na ini kay Mrs. Andres adak. May balayran pa nga tuition fee mo sa madason nga bulan. Pero nay, kinaubo ka na ho. Madugang pa ina kung magpadayon ka pa sa pagpulaw. May bulong pa man ako tira usog subo ang trangkaso mo. Makusog pa man ako makasarang pa ako. Makasarang pa ako magtrabaho. Ikaw na lang dito ang magtulog. Kay may klase ka pa, buwas. Nagapulaw ka pa gali. May exam ako, buwas, nay. Ara man lang gali, ida. Abi, magtulog ka na lang. Para nga priska ang imo pamatsyag, buwas. Sige na, anak. Kay tapusod ko lang, ini. Matulog ba dayon ako, sige na. Maglakat ka na. Ate, sige na lang gani. Tapuson ko lang ang akon ginabasa o galing magtulog. Ay, makaluluoy man si nanay. Ginapong ganiyang iya ubo. Para nga hindi ako makabati. Kag hindi man ako makatulog sa pagpamati. Hindi hamak ang iya pagpangabudlay. Para lang nga makatapos ako sa akon pagtuon. Apang madugay pa ako nga makatapos. 2 ka tuig pa lang ako sa kolehiyo. Kag madamo pa nga kabudlay kag pag-antos ang iya agumon. Anhon ko pang diploma ko. Kung mapatay man siya sa pagpangabudlay. Ay, kinahanglan nga mangita ako sang paagi. Agod nga mahatag ko ang masulhay nga kabuhi kay nanay. Kinahanglan, kid. Ikaw gali, Eda? Ang laom ko kung sinong nag-uyat sa akon abaga. Hey! Ano natabo sa imo? Nakita ko nga nagalakat ka. Pero nagalakat ka nga wala sa imo ka o galingon. Do may problema ka. May problema matuod ako, Eda. Si Nanay Abi, nagamasakit. Apang hindi gihapon siya maguntat sa pagpanglabada. Kaya wala pa kuno ako makatapos sa akon pag-eskwela. Amo gali? Kundi pa untaton mo siya Kag magpangita ka sa trabaho. Amo man gani inang nagasulod sa akon pinsar, Eda Pero hindi gin magpasugot si nanay. Kundi hambalon mo siya sang maayo sige Diri ka lang, anay. Basta malate ako sa akong trabaho. Ato na siya. Mapauli naman ako, Abalaga hindi makuha ang ubo ko man. Samtang nga nagainuman ako sang bulong ko. Hindi. Ano ini
Ining sa palad ko. Dugo man ini. Diyos ko, nagadupla ako sang dugo. Malala na ba't balang balatian ko nga ini? Diyos ko, maluoy ka man ay. Paayuha man ang balatian ko nga ini. Kinahanglan nga makatapos pa si Pandora sa iya pagtuod. Kinahanglan, kid. Nay? Anak, ari ka na gali. Nay, anong gintago mo sa kamot mo sang mag-abot ako? Wala. Wala, anak. May ginbilin gali ako nga pamahaw para sa imo. Ato. Binirito ato nga saging. Sige na. Anong gintago mo sa kamot mo? Abi, patanawa Wala. ako sina. Wala, anak. Patanawa ako, Nay. Abing kamot mo. Hindi. Ang imo kamot, may dugo. Napila siguro ang ako tutudlad. Makuha ba lang iti, Nay, abi hindi ka na magpangabudlay pa. Kinahanglan nga magpahuway ka. Kinahanglan nga husto ang imo pahuway. Kag husto ang imo nga pagkaon. Amoy na kun nga ang may sakit ka sa baga. Kag hindi ka gid mag-ayo. Tubtub nga hindi ka mag-untad sa pagpanglaba. Anak, hindi ako makauntat. Ibaylo mo gid bala ina sa akon pagtuon, Nay. Anhon ko pang diploma ko kung patay ka na sa pagpangabudlay. Adak, hindi matabuin na. Nay, nakapamatod na ako. Mauntat na ako sa akon pagtuon. Ado? Hindi mahimo. Madali ka talaga makatapos. Madugay pa ako nga makatapos, Nay. Kag ikaw, mapatay ka sa hindi pa ako makatapos. Bangod nagadupla ka na sang dugo, ho. Buot silingon, malala na ginang balatian mo sa baga, Nay. Dapat ka magpahuway ka na. Kag magkaon ka sang maayo. Hindi makapaayos sa imo ang pagkaon sang uga permi eh. Kani magpahuway ka na, Nay. Hindi ako magpasugot, anak. Nakapamatod na gani ako, Nay. Ako ang mapalakat sang aton pangabuhi. 18 na ako. Ara na ako sa husto nga edad. Makahibalo na ako magpamatod kung ano ang malain kag indi. Pandora, anak. Magpamati ka sa akon. Ako ang pamati subong, Nay. Hindi ako makatulog sa pagpamati sang imo ubo kada gabi. Samtang nagaubo ka, sa mahunos man ang akon paginhawa. Kung makabati ako nga ginalaghap mo na lang ang imo paginhawa. Kag nagakadulaan na ako sang gana magtuon, Nay. Anak. Ang gusto ko, diri ka na lang sa balay, ha? Magpahuway ka. Kag ako nang bahala sa imo. Apag ano ang buhaton mo, anak? Mangita ako sang obra, Nay. Nakahibalo ako nga makakita gid ako sang obra. Mabakal kung gusto mo. Kag mabaklan ko ikaw sang husto nga bulong kag pagkaon. Gani sugod karon, Nay. Ako na ang mapalakat sang aton pangabuhi. Pandora? Ari ka man? Ay, Eda, mangayo kung tani ako sang bulig mo. Bulig? Ano nga bulig? May bakante bala sa ginaobrahan mo nga resto bar? Nga aman. Nagapangitabi ako sang obra eh. Mauntat na ako sa akon pagtuon. Amo gali? Oo, Eda. Nagalala ng gidabing balatian ni nanay eh. Kung magpadayon siya sa pag-obra, nakahibalo ako nga temprano pa akong madulaan sang iloy. Kag hindi ako luyag nga matabuin ha.
Siya na lang gid ang bugtong nga nabilin sa akon. Bangod na kamuklat ako, nga wala na ako sang amay. Napatay siya nga wala ko gani makita eh. May bakante matuod ang resto bar. Nagapangita sang dugang nga waitress ang akon boss. Kag sa porma mo nga ina, madali ka nga mabaton. Lista ka, kag matahom, kag sinaw makapakot. Base masiplatan ka sa mga big time. Kag, kundi, tiba-tiba ka. Eda, mas-serve lang ako sang ilim nun kag pagkaon. Hindi ako mag-table sa mga customer. Sang una, amo man ako sina. Pero, ano ang malain kung makigampang ka sa mga customers mo? Utok lang ang gamiton mo. Kun amo, ipatigayon mo ako? Oo sige, mag-upod ka sa akon, boss. Kaya ipakilala ko ikaw sa iya. Nay, may obra na ako. Oh, anong hambal mo, anak? May trabaho ka na? Oo, Nay. Nagsulod ako bilang waitress sa isa ka disco bar. Ano? Waitress ka? Nay, hinalit man lang ina. Mangita man ako sang iban nga obra. Ang malahalon subong, may kwarta na kita para nga ibakal sang bulong mo. Kag may gamito naman ako, Nay. Agud nga makapangita ako sang lain nga obra. Kalamisa nga ina. Kung mag-order ang imo nga customer, serbihan mo sila. Amo lang inang buhaton mo. May porsyento ka sa tagsan lang mainom. May sweldo ka man nga kuhaon sa aton nga boss. Da sa okay man ina nga plastada sa akon Kung may maimbitar sa imo nga table, depende ina sa imo kung magpasugot ka o kung hindi. Kag siguro, makibalo ka man magkilata sa mga manyak o kung hindi manyak. Amo matuod, makahibalo ako magkilatis, Eda. Hindi ka na magpalibog sa akon. Diyos ko, hindi ba ako makatulog samtang hindi pa makaabot ang akod, anak? Hindi na siya mag-eskwela. Siya na ang gapangita sang obra. Agud mapabulong niya ako. Hindi man pag itugot nga mapahama kag akod, anak. Hindi ba't? Nay! Ari na ako! Siya na ida. Si Pandora na ida. Ay, salamat. Ari naman gid siya. Anak. Ara na. Bukas na ang perta. Magsulod ka na. Nay, may dala akong nga pagkaon. Ibutang ko ini sa lamesa, ha? Uy. Ano ba lang mga dala mo nga ina, anak? Mga pagkaon ini, Nay. Ginbakal ko ini antes ako magpauli. Ay, sa diin ka magkuha sang kwarta. Kadamo sina, ho? Naghulam ako sang advance, Nay,
Naghulam ako sa boss namon nga si Mr. Bantog. Ibuwi lang ko niya ini sa akong sweldo. Ara na yun. May mga pagkaon na kita. May mga dilatas, may mga noodles. Ang buhaton mo na lang, magkaon ka, kag magpahuway, para nga madali ka mag-ayo. Pandora, anak. Naluoy ako sa imo. Akon katungdanan ang maghimo sang amusin na para sa imo. Nahimo mo na inanay. Namuklatan ko nga ikaw ang nagabaka-baka sa pagtrabaho para nga mahatag mong tanan nga kinahanglanon ko. Kag karon, katungdanan ko naman nga balusan ang tanan nga kaayo nga ginhimo mo. Kag kabudlay mo. Sa nasiling ko na sa imo, nay. Ako nang bahala sa aton kabuhi. Gani relax ka lang, nay, ha? Akong mahibalo sang tanan, ah. Ay, oo, gali. Ibutang ko ni anay ang pagkaon sa pinggan. Kag para nga makakaon na kita nga duha. Kag, nay, sa ulugo nato ng una ko nga adlaw sa akong pagtrabaho sa bar ni Mr. Bantog. It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Ang manunupli. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Until now, this heart could never say goodbye. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo!